Mo'y buhay, lupang hinirang, tuya ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit rumagaw. May nilang ang tulan, awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng marami pagsinta, buhay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamating, at namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morato Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make
We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bomboradio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bomboradio, Bomboradio. Ito ang Bomboradio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bomboradio Philippines. Bomboradio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga, mga kaabyanan na kauturan ko kay Kristo. Pasalamatan nato na aton mahal na Diyos sa sining bago nga adlaw nga iya naman ginahatag sa aton. Ilabi na gid sa mga grasyang ginahanda niya para sa aton sa sining adlaw kag sa bugos naton nga kabuhi. Sa ngalan sa mga Mothers and Daughters of St. Paul, inigihapon ninyo abyan sa kanginan Sister Mercy Rosano nga nagaagda naman sa inyo tanan sa pagsugod sa sining adlaw, paagi sa pagpamati kag pagpamalandong sang pulong sang Dios. Subong adlaw petsa 9 sa bulan sang Setyembre, kapistahan ni San Pedro Claver, isa ka pari. Kay siya nangin maalwan sa mga imol, ang iya maayo nga buhat magapadayon sa walay katubtuban, kag pagabayawon siya sa pagkahalangdon. Mga muyo kita. O Diyos, ginhimo mo si San Pedro Claver nga ulipon sa mga ulipon. Kaginpabakod mo siya paagi sa makatilingala kag mapinasensyahon ni gugma sa iya pag-alagad. Itugot nga paagi sa iya mga pag-ampo. Amon pangitaon ang mga butang nga iya ni Kristo. Kay gugmaon ang amon isig katawo sa buhat kag sa kamatuoran. Ginapangayo namon ini sa imo. Paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo. Nga nagakabuhi ka naghari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 1, tubtob 5. Sang isa ka adlaw, sa pahuway si Jesus nag-agi sa kaumhan sang trigo, kag ang iya mga gintuton-an, nagpangutol sa mga uhay. Ginkisikisi nila ini sa ila mga kamot, kag ginkukot ini. Nagpamangkot ang pila ka mga Pariseyo. Nga ginahimo ninyo ang ginadumili sa adlaw sang pahuway. Nagsabat si Jesus, wala bala ninyo mabasahi ang ginhimo ni David sang siya, kag ang iya mga kaupdanan gingutom. Nagsulod siya sa balay sang Dios. Ginkuha niya ang tinapay nga nahalad sa Dios.
Ginkaon niya ini, kaginhatagan man ang iya mga kaupdanan, bisan ginadumili ini nga kanon sa bisan sino luwas sa mga pari. Dayon si Jesus nagsiling sa ila, ang anak sang tawo Ginoo sang adlaw sang pahuway. Kag sa aton pagpamalandong, kinakalipay man naton nga makaupod liwat diri sa aton programa sa kanginan, ang aton utod nga pari halin sa Archdiocese sang Capiz, sa Reverend Father Chris de Asis. Mayong aga, Father Chris. Maayo nga aga sa imo Sister Mercy, kasi tanan nga malabutan sa sining aton nga programa, isagid ka maayad-ayad nga adlaw sa inyo nga tanan. Isa ka bes, nagkadto ako sa isa ka baryo sa pagmisa. Aga pagid ako nga nag-abot sa akon nga milisahan. Kag sa pag-abot ko, wala pa masyado sang tawo. Nauna pa ako gani sa ilang nga chapel leader nga nag-abot. Sa pag-abot niya, kay dali na lang ang oras sang misa, tapos wala pa mahimos ang simbahan, naglasa-lasa siya. Tapos ginatagan niya ako sang silhig, kag hambal niya. To, hindi lang ko pagtulok-tuloka, abi panilhig ka danay, kay maabot na angan-angan si Pader. Ginkuha ko man ang silhig kag nagpalilhig. Sa nagapanilhig na ako, sige na siya, nagumpisa na siya wakal, nga nano man ining aton nga pari, ano na oras ho, late na tana siya. Gani, gindali-dali ko tapos ang akon pagpanilhig, naghimos ako sang altar, kag nag-ilis ako sang akon bayo, kag nagsugod sang santos nga misa. Ang chapel leader daw sa makupos gid sa kahuya, samtang ako nagamisa. Mangutod ko kay Kristo, ang mensahe sang aton mga balasahon subong nga adlaw, kaangay sang leksyon sa aton nga istorya. Bawal ang maging judgmental. Do not judge the book by its cover. Ang paganing ginahambal sang kadaman. Bawal maging judgmental. And do not judge the book by its cover. Sa aton nga ebanghelyo karon, ginasaysay kun ano ang paghusga sa mga Pariseyo sa kay Jesus. Ginsaway nila sa Jesus kay tungod siya kag ang iya magintutunan nagpanguha sang palay sa adlaw sang inog pahuway. Feeling nila, mayad-mayad na gid sila pag-abot sa layi. Wala sila nakahibalo nga ang ilang nga ginsaway, nga ang ilang ginhusgaran, amo na ang Ginoo, ang Dios sang adlaw sang inog pahuway. Sa aton man, nauna nga balasahon, ginsugiran kita, nga man bawal maging judgmental. Para kay San Pablo, bawal kita maging judgmental. Kay tungod ang bal niya, panunumdumon ta dapat permi kung ano ang aton nga ginhalinan. Panumdumon kay glantawon ta permi ang aton nga kaugalingon antes kita maghusgar sang iban. Kay hambal niya, wala reho malang kita nga may kakulangan. Para reho malang kita nga may kasalanan. Kaman gid abi kahilig gid sa aton nga magtamay kag maghusgar sang iban. Ilabi na gid kung hindi sila makapasar sa aton nga mga palananawan. Aton gid dapat nga panumdumon ang ginahambal sang aton mga katigulangan. Nga antes ka maghambal sang malain sa iban, pagpangispiho mandanay. No? Antes kita maghambal sang malain sa iban, magpangispiho man kita danay. Subong adlaw aton man gina sa ulog ang handumanan ni Saint Peter Claver. Si Saint Peter Claver, isa gid ka maayo nga ehemplo para sa aton tanan-tanan. Iya gid ginakabuhi ang mensahe sang mahal nga Dios. Sa baylo nga maghusga sang iban nga tawo tungod sang ila kolor kag rasa, si Saint Peter Claver ginantenderan ang tanan sang alalangay. Ilabi na gid sa mga ulipon nga mga Afrikanhon. Sa baylo nga iya sila nga husgaran, iya pa sila gani nga ginbuligan. Iya sila nga ginhatagan sang pagkaon, mga bulong kag iban pa nila nga mga kinahanglanon.
Wala gid ni Saint Peter Claver ginusgaran ang mga ulipon nga mga Afrikanhon nga sila wala maupod sa mga pinalangga nga tawo sa mahal nga Dios. Hindi ka pareho sa aton nga makakita gani kitait mga Afrikano kag mga Muslim daw sa ginahadlukan na kita kag madamo sa mga malain nga mga butang ang gadalagan sa aton mga panumduman. Mga utodyo kay Kristo, kabay nga aton ikabuhi ang mensahe sang pulong sang Dios sa aton sa subong nga adlaw. Kabay nga likawan tagid ang paghusga sa aton nga isig ka tawo. Hindi gigita makasiling nga ang isa ka tawo nga makawat, hindi makasulod sa langit. Kay aton gid na baluan ang nauna nga tawo nga nakasulod sa langit, isa ka mahinulsulon nga makawat. Gani likawan tagid ang paghusgar base sa itsura. Base amo na ina ang Ginoo. Sa baylo, kaangay kay Saint Peter Claver, tratahon tagid sang alalangay ang tanan. Bendisyonan kita sang mahal nga Dios. Amen. Madamo gid nga salamat sa imo pagpaambit, Father Chris. Kag opdanay naman kita liwat sa masunod nga Sabado. Kabay nga ini imo sharing, maghatag inspirasyon kagiya sa aton tanan kung paano naton mapangabuhi ang pulong sang Dios subong nga adlaw. Gani mga kauturan, tandaan naton, ginapanumdum naman kita sa aton ebanghelyo subong nga adlaw nga bawal mangin judgmental. Gani likawan naton ang magpanghusga sang aton isig katawo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampan sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan.
Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ang dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi, Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 9 sa bulan sang Setyembre sining tuig 2023. Kag para sa aton nga Christmas countdown, There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. mayroon na lamang kita sang 107 days to go before Christmas. Inyo mga kaupod sa mga aga, si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, tag 2 ka kilo nga bugas para sa mga residente sang Bacolod nga nagaedad sang 18 anyos pasaka iga panagtag na subong nga adlaw. Ini matapos nga ginpaidalom sa state of calamity ang syudad sang Bacolod sang damlaglang bangod sa halit ni Typhoon Goring.
Di baloon naton dugay-dugay ang dugang nga detalye na tuhoy dere sa report ni Bombo Cherry Grace Santillana. Very crucial nga daano sa karon ang bugas mga kabombo kay ti kun may commodity bala nga igahatag ang gobyerno sa mga pumuluyo, bugas gid ang best nga opsyon kay bangod sa asod-asod nga pagsaka sang presyo sini sa merkado. Although mayara sang price ceiling but do wala pa man gini siya maplastar sang maayo kay ti ginatagan man sang pagtamod ang aton nga mga rice retailers and mga farmers, and although may intervention naman ang syudad sa Bacolod agod may mabaligya ang mga retailers bala sa merkado sa presyo nga 41 pesos and 45 pesos sa regular kag well-milled local rice, but limited pa lang ang stocks kay ti trial pa lang. So dako na nga butang no ining libre o kon ayuda nga bugas para sa mga Bacolodnon bangod sa state of calamity. Kahapon nagpanagtag naman sang 25 kilos o kon tunga sa sako sang bugas si Senator Amy Marcos sa mga manunudlo ang nagtambong sa launching sang World Teachers Month celebration dito sa may Palaad Park and Stadium. And speaking of Teachers Month celebration kahapon, ginanunsyar no ni DepEd Secretary and Vice President Sara Duterte ang 30 days o 30 straight days break sa mga manunudlo kag iban pagid nga mga benepisyo sang mga teachers. Una naman inino ang ginpahayag ni VP Sara sang Martes sa kick-off sang National Teachers Month dito sa Maya Tagbilaran City. So same lang to gihapon ang iyang anunsyo sa iya man nga gin-announce no kahapon sa Palaad Park and Stadium sa atubang sang 3,400 ka mga manunudlo no. Ginalakipan ini sang 30 straight days nga break for teachers effective na sa mga school year, bulig sa ilang loan contract sa pag-hire sang 3,500 para sa administrative officers posisyon kag 1,500 nga planning development officers. At the same time, ang paghukas sang padrino system o kon ining palakasan sa pag-hire sa mga public teachers kag promotion sang mga manunudlo. Nakuhaan naman sa reaksyon ang Bacolod City Public School Teachers Federation last time sa DepEd Division of Negros Occidental naman ti ginapasalamatan Manila ini. Magluwas sa mga ginpatpat nga benepisyo sang Vice Presidente nagpasalig man ini sa paghahatag sang tag 1,000 pesos sa tanan nga mga teachers no nga nagtambong sa activity. So kaupod ni Vice President Sara Duterte sa pagtambong sa aktibidad sandaya Senators Amy Marcos and Senator Francis Tolentino. And ining activity no kahapon launching pa lang ni siya gintambungan sang 3,400 ka mga teachers, pila ka mga officials sang DepEd Division of Negros Occidental kag mga government officials sang probinsya. Tumato kahapon si Mayor Alfredo Benitez and si Governor Bong Lacson. So launching pa lang to no ang activity kahapon bangod nga ang National Teachers Month nagsugod sang Setyembre 5 and ang World Teachers Day amo naman ang katapusan nga selebrasyon nga patigayunon sa October 5 which will be the highlight. Dugay mga kuha makita sa report ni Bombo Cherry Grace Santillana natuhoy sa natabo no nga insidente sang pagpanglabo sa banwa sang Murcia. Manghod pilason matapos ginlabo sang iya magulang. Sa balita national, ang Commission on Audit gin-call out ang Department of Health bangod sa 7 billion pesos nga balor sa mga bulong kag inventory items nga nadiskubrihan expired kag wala na panagtag. Sa 2022 audit report, annual audit report no ginapayag sang COA nga ang mga drugs no mga bulong kag iban pagid nga sahi sang inventories nagabalor sang kapin 7.4 billion pesos. Ang expired no lapit na lang mag-expire, naguba, overstock, understock, delayed kag wala na panagtag. Patpatonta 2.3 million pesos ang expired inventories, 203.6 million pesos ang overstock, 5 billion pesos ang delayed, no, kag 1.5 billion pesos ang wala na panagtag. Sinagsabat man ang Department of Health
Suno sa ila, normal lamang kuno ang madulaan sa nga bulong, drugs, kag iban pagid nga mga supply bangod sa shelf life. Kaya nagakatabo ini kuno kada man na tuig, no? Kada tuig suno kay Health Secretary Ted Herbosa mayara sang nagakauyang nga bulong. Di kada tuig binilyon gali ang nagakausik. Amo ginaya normal na may gakausik gina kada tuig, ti sigihon ta na lang. 7.4 billion pesos, no? Last year, nga kwarta sang tao, kwarta sang gobyerno, makadto lang sa wala, kay hindi na magamit ining mga bulong, kay inughaboy na. Kulang tawon, taga-kalubong na tagani sa utang, no? 14.24 trillion pesos ang utang sa Pilipinas as of July. Dayon ang binilyon nga ginallocate nga pondo ipanghaboy lang. Pero kung magkadto bala kisa sa mga sentro, no, ang mga pumuluyo, magpangayo sang bulong, wala kuno sang stock nga ahaw. So dapat i-review, no, sa Department of Health ang ilang planning, ang ilang distribution, no, ang ilang monitoring, no, ang ilang mga guidelines sa tuhoy dere agon nga malikawan, no, ining mga pagkauyang bala sa bulong. Pag nga ginatago nyo lang dayang nga aralan daraya sa inyo nga mga inventories. Samtang sa dugang panaton nga balita nasyonal ang mga barko sang China aliwat na naman nga nagtuyo nga punggan ang resupply mission sa mga barko sang Pilipinas sa Ayungin Shoal. Liwat na naman, no, nga nagpatigayon sang resupply mission kahit inconsistent ini siya ang resupply mission nga ginapatigayon, no, sa Philippine Coast Guard sa mga barko sa Pilipinas dito sa Ayungin Shoal. And although nagapahayag ang mga Chinese Coast Guard or ang bahin sang China last time nga wala man sila kuno sa mga ginobra nga mga interventions or wala man sila kuno nagapugong, pero makit-an gid yan, no, nga ginasundan nila, no, ginapamatukan nila mayara sang harassment, mayara sang dangerous maneuvers kag agresibo nga mga tikang nga ginahimo ining Chinese Coast Guard kag Chinese Maritime Militia agud mapunggan or makatugas ang pagpamahog sa mga barko sa Pilipinas nga magadulong sa supply didto sa may Ayungin Shoal. Di amo na lang gid ni perme ng sitwasyon kada may madulong to sa sa stocks or sa mga supplies bala dito sa Ayungin Shoal, perme na lang gid do mayara sa nagakabutang na lang gid perme sa ital-ital ining mga nagadulong dito sa may Ayungin Shoal, mga barko sa Pilipinas. Yung hugot na naman ini, no, mga kababaging kondenar sa National Task Force West Philippine Sea ang ini nga tikang sa China. Sa balita international, si King Charles nagpasalamat sa publiko sa paghatag sang suporta sa iyang first year bilang pinuno, no, o na bilang monarch. At the same time, pagmarka man sinis ang kamatayon sang iyang iloy nga si Queen Elizabeth. At kahapon ang first death anniversary ni Queen Elizabeth, no, September 8, kung sa diin nadulaan o nagtaliwan ini siya at the age of 96 last year. Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Sang damlag lang, ginpaidalom ang syudad sang Bacolod sa state of calamity bangod sa epekto ni Typhoon Goring. So madamo to ang ginbaha, kay may pila ka mga pamalay ang nagkalaguba. Ang totally damaged nga balay makabaton sang 15,000 pesos. Samtang ang partially damaged makabato naman sang 10,000 pesos. Nagikan ina siya, no, sa Bacolod City Government pagkatapos ang deklarasyon sining state of calamity. Magluwas sa assistance nga igahatag sang syudad sa mga napektuhan sang malain nga tiyempo, magapanagtagman ang Bacolod City Government paagi sa Department of Social Services and Development sang bugas. Tagduha ka kilo nga bugas ang igahatag sa mga residente nga nagaedad sang 18 anyos pasaka. Nagpanglibot na, no, ang DSSD sa mga kabaranggayan, and today, subong adlaw, Sabado, natala na ini nga iga panagtag. Ang venue sa distribution, ang venue sang pag-release sa tagduha ka kilo nga bugas is sa mga public schools diri sa syudad
sang Bacolod. So aton hibaloon ang dugang nga detalye no natuhoy sa distribution sang bugas sa mga Bacolod non today sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan. So aton hibaloon no ang mga guidelines, although may ara man sang information na ginapayag nga 18 years old pasaka ang makabaton sining tag 2 ka kilo nga bugas. 18 years old pasaka nga residente sang syudad sang Bacolod. So ang ilang nga pagabasihan no mga kabombo is ang listahan bala or ang lista sa Commission on Elections kung registered voter ang isa ka Bacolod nun. But no kung wala ka pa abi ka parehistro pero 18 anyos ka na no hibaloon naton kay Bombo Cherry Grace Santillan kung ano ang tikang diri sang syudad sang Bacolod. Subong nga daan nakasugod na no ang election period, naka-file na sang Certificate of Candidacy ang mga luyag bala magpapili sa barangay ang sangguniang kabataan elections and diri sa syudad sang Bacolod no magapanagtag kita subong sang bugas. So ginadumilian man ang mga kandidato sa barangay ang sangguniang kabataan elections nga palapit no sa distribution sites kay ti makabig na sila nga kandidato. No, so hindi sila pwede kapalapit sa mga distribution sites no sa paghatag sang tag 2 ka kilo nga bugas nga magasugod subong adlaw September 9 and mayara pag-schedule tomorrow September 10. So ini nga panagtaganay patigayunon ini sa 70 no stenta ka mga public schools diri sa syudad sang Bacolod. So aton manahibaloon karon ang listahan sining mga eskwelahan with the corresponding barangays kung ano nga mga barangay bala diin sila pwede makakuha or diin ang releasing naman niya sang bugas sa amo sining nga barangay, ano ang ilang requirements, ano ang ilang dapat nga dalon. Sa syudad no sang Bacolod amo ang magapanguna sa pagpanagtag sining bugas paagi sa Department of Social Services and Development. So may may pahayag man to karon, may interview man si Bombo Cherry Grace Santillan rather no sa officer in charge sa DSSD Bacolod nga si Mama Sale Abelarde. Di ko lang taon tadako gid ini nga bulig no mga kabombo maski na kati per person ni siya mo. Di ko 5 ka mo dirabi ka persona sa isa ka balay, 5 ka mo, lunsay ka mo nag-edad sang 18 anyos pasaka, lunsay ka mo registered voters, lunsay ka mo mga residente sang syudad sang Bacolod, timiyara ka mo no sang napulo ka kilo sang bugas kay ti per person no ining panagtaganay sang tag 2 ka kilo sang bugas kay ti halos tanan man no diri sa syudad sang Bacolod naapektuhan gid sang malain nga tiyempo sa nagliligan nga mga simana tuga ni Typhoon Goreng. Madumduman ta grabe man to ang pagbaha and ang iban gani no nagsaka gid ang tubig sa ilang mga pamalay. So mayara no sang pondo ang gobyerno ang Bacolod City Government 40 million pesos gamit ini siya sa Calamity Fund sang Bacolod City matapos ang deklarasyon sang State of Calamity. Sige, checkero naton mga kabombo no, ang dugang nga detalye na tuhoy diri ang pahayag sang Department of Social Services and Development na tuhoy sining pag-release sang ayuda nga bugas sa mga Bacolodnon sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cheng, good morning, please come in. Mga kabombo, Bombo Jai, good morning. Maayong aga sa tanan nga taga Palamati, Bombo Jai, sining Sabado sang kaagahon. So sa karon ang sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Jai is naga-amat-amat no sako o kunti nagasako-sako man ang dalanon diri sa syudad ilabi na gid sa downtown area kag sa dalan Lacson, Bombo Jai bangod gati Sabado kagabi Friday night, Bombo Jai no may pila ka
kauturan naton nga patigayon o kundi nagpatigayon man sa ilang party kaupo sa ilang pamilya o kun abyan Bombo Jay kung sa diin makita nato na mga ilabi na gid bala sa dalan Lacson Bombo Jay. Madamo sang mga magbarkadahay nga nagatilipon agod nga magpauli pa lang sa ilang tagsa ka mga panimalay. Apang Bombo Jay. Bombo Cheng, no? Mostly mga pamatanon. Yes. Correct, gid Bombo Jay. Mostly gid mga pamatanon. Bauti kung iban Bombo Jay daw yara nagid sa kung may yara sang impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Kung sa diin may nasugatan man kita nga nagasakay sa motorsiklo, no? Nga wala sing helmet kag ti daw kadako gid sang posibilidad nga yara ini sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon bangod nga nagaangkas ini sa motorsiklo kag wala ya sang ibabaw nga panapton o kundi wala sang t-shirt Bombo Jay boti amo na bala Bombo Jay aton ginahingyo man sa aton nga mga kauturan dira nga pauli sila tagsa ka mga panimalay nga magduble halong Bombo Jay kag hindi na pagpiliton kaginot nga daan ka pa nga daan sa panahon taso na may alcohol pa nagpalang init gurong ialawas. Yes, correct kid Bombo Jay, no? Tidira-dira gid. Kay tinagahublas saya tapos sa perte pang hakos niya sa iyaman nga ginaangkasan o ang driver sa motorsiklo Bombo Jay. So amo na bala once nga may ara na sang impluwensya sang makahulubog nga ilimnon pati mag-duble gid halong kag ti syempre Bombo Jay hindi na pagpiliton pa nga makapauli sa ilang panimalay agud nga ti malikawan man bala ang mga aksidente o kunti mga untoward incident nga posible nga magaluntad sa dalanon kay ti syempre Bombo Jay wala pa daan sang helmet. Tanga kaagahon na Bombo Jay, no? Ti ang iban na mga perteman magpadalagan sa ilang motorsiklo o kung ano pa dira nga ginamaneho nila nga mga vehicle o kung salakyan Bombo Jay. So, amo na nga magduble halong gid kita kay timera man kita sa mga ginikanan, mga guardian kag mga kauturan naton nga nagaulat man sa aton tagsa ka mga panimalay nga makit-an nga safe kitaya Bombo Jay. Although nga ang iban ginalingaw-lingaw, ang iban pag-ula kapoy ang makaulubog na ilimnon apang Bombo Jay. Ang pinaka-priority dira yang ang safe bala kita pauli sa aton nga tagsa ka mga panimalay Bombo Jay kay ti budlay na kanti hindi naton bala mapakpan ang posible nga magaluntad sa dalan Bombo Jay. Apang ti aside sa mga pauli sa ilang tagsa ka mga panimalay, ang pila naman niya ka mga kauturan nato ni padulong na sa ilang tagsa ka mga ulubrahan aga paya Bombo Jay bangod nga iban temprano pa kaagahon ang ilang mga tagsa ka mga duty. Although nga ti Sabado nga adlaw wala sa nga trabaho o kung opisina sa mga government offices kag ti ang pila ka mga estudyante is wala sang klase apang si ang mga kolehiyo ya Bombo Jay o kung mga college students is mayara gina sila sa ilaman nga mga padulungan pa o kung mayara pa sa ilang mga klase man Bombo Jay kada Sabado sang aga o kundi subong nga adlaw Bombo Jay. So far panahon nato niya ti maka-experience pakita sa nga kabulubugnaw nga uyop sang hangin apang ti gina-expectar man na Bombo Jay. So far no ang matapos ang pagbubo sa mabasko nga ulan sa karon Bombo Jay ang pila sa mga syudad o kon banwa sang probinsya sa Negros Occidental is makabulubat siya man o kung maka-experience man sang manipis kag paglapta-lapta nga pag-ulan Bombo Jay apang diriya sa syudad sang Bacolod is maka-experience kita sang tumal man o ka-init although nga kahapon naka-experience makita sang pag-ulo panaliti o kung manipis nga pag-ulan Bombo Jay. So madamo na sang mga nagabiyahe nga mga public utility jeepney mapatradisyonal man o kung may pilaman ka mga modernized jeepney nga nagabiyahe na sa mga tagsa nila ka mga ruta. Kasi ka namin, Bombo Jay, bangod nga kaagahon pala, kalimpyo na
sa nga palibot sa syudad sa Bacolod o ilabi na gid sa mga main road o kung sa downtown area kag temprano pa nagabulugtaw ang mga street cleaners agud nga maglimpyo sa nga mga dalanon ilabi na gid sa ilang mantagsa ka mga area of responsibility Bombo Jai. Sampang ang malipayon gid no pag subong man nga adlaw natalana Bombo Jai nga magasugod panagtag ang syudad sa Bacolod o ang local government unit sa tiga 2 ka kilong nga bugas para sa mga residente sa syudad sa Bacolod ilabi na gid sa mga nagaedad 18 anyos pasaka Bombo Jai bangod nga sa madumduman naton o kung sa karon yara kita napaidalom kita sa state of calamity Bombo Jai bangod nga sa dalaman no sa niya bagyong Guring nga ginpabaskog pagid niya hangin habagat Bombo Jai kung sa diin sa tinalikdan nga semana is madamo gid sa nahalitan sa mabaskog nga pagulan kaga pagsaka sa level sa tubig Bombo Jai. So subong adlaw natala na nga magapanagtag no sa mga kada barangay diri sa syudad sang Bacolod. So tanan dinhi nga mga barangay Bombo Jai is providean kag magapanagtag sa nga tiga 2 ka kilo nga bugas Bombo Jai. So last time Bombo Jai ang ako natigin pahayag nga 70 ka mga bulutuan ako 70 schools ang mangin distribution area sa mga ipanagtag nga mga bugas nga ginapanangunahan man o kung pagpangunahan man sa Department of Social Services and Development of mga officer o kung mga employees Bombo Jai apang sa ginapagwa sa Bacolod PIO Bombo Jai is mayara sila nga gin-identify nga 43 ka mga bulutuan Bombo Jai. So amo ni ang mga schools man no nga magapatigayon sa distribution. So Andres Bonifacio Elementary School 1 and 2, Rizal Elementary School, Apolinario Mabini Elementary School, Lopez Haina Elementary School, Negros Occidental High School, ETCS 2, ETCS 1 and 3, R. Alunan sang school, then E. Garcia Elementary School, Estefania Elementary School, Training Center School, Felisa Elementary School, Patricia Holmes Elementary School, A. Lizares Elementary School, Handumanan Elementary School, Handumanan National High School, Mandalagan Elementary School, Abcasa Elementary School, J. Gonzaga Elementary School, Antonio L. Jaime Elementary School, Banago Elementary School, Domingo Lacson National High School, Paglaom Village Elementary School, Monte Vista Elementary School, Bacolod City National High School, Luis Midal National High School, C.V. Ramos Elementary School, Bata Elementary School, Ainesha Elementary School, Flores Elementary School, Sumag Elementary School, Armidel Elementary School, Villa Esperanza Elementary School, CL Montelabano Elementary School, Don Alfredo Montelabano Elementary School, L. Herbias National High School, Vista Alegre Elementary School, Fernando F. Gonzaga Elementary School, Medalya Integrated School, Panokoy Baybay Elementary School, kag J.R. Torres Elementary School Bombo Jai. So amo na ang tandaan man no sa mga magakuha. Bombo Cheng no kay ti at least wala mga public schools diri ang gini mga venue kay ti Sabado man nga daan kag Domingo so wala man sang klase kaga para lapit na malambala sa tagsa-tagsa ka mga barangay no hindi na sila magkadto sa kung diin padaabi nga venue kag para mapatpahat man Bombo Cheng no ang hindi bala malikawan bala ining malaba gid nga pila nga mahapunan gid bala although madamo man sa mga
residente sa isa ka barangay, pero at least bala Bombocheng do organize siya bala no kung tanan nga bulutuan dire nga mapampubliko ma-utilize gid no. Kinanglan lang gid sa mga personnel pero wala man dira guro sa problema ang DSSD sa mga distribution personnel, especially nga ang mga barangay officials bala no nga na magapapili pa bala Bombocheng gihapon sa candidates sa barangay Sangguniang Kabataan Elections, hindi sila pwede makapalapit no sa venue. Yes, exactly, Bombojay. Ginadumilian ina sila nga magpalapit sa mga distribution areas nga magpanagtag sang 2 ka kilo sa bugas. Bangod nga ti agud nga malikawan ang komplikado man. Bombojay, agud nga ti mangin fair ang pagtagtaganay. Bangod nga ini nga pag-distribute sa nga bugas is ini ang tikang o kon ang pagaymoon o kanang ginhimo sang LGU agud nga matatapan kag mahatagan gid sang bugas ang tanan nga mga apektado sang pagbaha Bombojay. Subali maga-deploy ang ilang dalon nga requirements. Sabi may dalalon sila nga mga requirements kung magpangalit sila sa bugas. Yes, Bombojay, no. Sa pagpatigayon, subong nga Sabado kag sa Domingo nga adlaw nga magasugod alas 9 tubtob alas 3 sa hapon Bombojay is magadala ini sila sa ID o kunti ang ID nila kag di syempre Bombojay kung mapa-authorize ka lang bala o kung mapalihog ka dira kay nanay o kung kay tatay o kung sa abyan mo kung utod mo magaupara ka o kung magadala ka o kung magasulat ka dira sa authorization letter kag ipadala mo man ang imo nga ID. Hindi siya photocopy nga ID Bombojay kundi ID mo gid mismo, original copy sang imo nga ID, then ipadala mo sa palihugan mo nga magakuha sang 2 ka kilo nga bugas, then ang gin-authorize mo Bombojay nga makuha sang imo nga bugas is magadala man sang iya nga personal nga identification card o kon ID Bombojay agud nga nagapatimaan nga ikaw ang nagpalihog kay nanay o kunti sa gin-authorize mo nga magakuha sang ID. Kag ang authorization letter is mayara gid sang imo nga perma Bombojay. Pwede so, lang example, apat kamo sa pamalay, isa lang ang inyong representative, padala nyo lang ang ID nyo nga 3, okay lang na siya no? Yes, okay, Bombojay. Wala gid siya sa limitation no kung pila ka bilog ang nagpa-authorize dira sa imo. Basta may ara lang sang authorization letter kag ID nila. Pila miskan pila pa na Bombojay. Pwede gid kag ma-release gid sa imo ang 2 ka kilo nga bugas. Basta na verify ina sang mga staff sang DSSD nga ina nga kuan mo sang bugas is yara man sa listahan. Bangod Bombojay, ang LGU is magabase man sa pangalan o kunti sa listahan sa COMELEC Bombojay o Commission on Election. Bangod nga isunugan sa pahayag sa tinalikdan di Bacolod City Mayor Albi Benitez nga ang COMELEC list isa mo na siya ang pinakalimpyo nga listahan Bombojay kag nagapatimaan gid ina nga residente sila sang syudad sa Bacolod. Kag ang ilang nga ID gali Bombojay nga i-present is dapat residente o kung naga-reside ini sila sa syudad sang Bacolod Bombojay. Kag di ang mga naman bala Bombojay nagapamangkot. Ako 18 anyos nako pero wala nakaparegister sa COMELEC. Do ka mo na bala Bombojay nga mga palamangkotanon. So magadala lang ini sila sang 2 ka valid ID Bombojay agud nga ma-check kag ma-verify nga ina sila ang residente gid sang syudad sang Bacolod kag nagaedad 18 pasaka o 18 anyos pasaka ang edad Bombojay. So 9 AM to 3 PM ini patigayunon ang distribution sang 2 ka kada kilo sang bugas Bombojay.
So, mas maayo gid Butcheng no nga initiative man ini, although mambalta hindi siya related sa price ceiling ya kay ti may tikang mandira ang Bacolod City Government nagtrial man to sila Butcheng nga magpanagtag bala sang 150 ka sako to no sang correct me if I'm wrong, Butcheng, no, 150 ka sako gid man sang bugas or 150 kilos sang bugas sa tatlo ka mga merkado diri sa syudad agod nga maka ano bala mga retailers no sa makasunod sa 41 pesos and 45 pesos nga baligyanay sining bugas. But aside dira Butcheng, ini ang pagpanagtag no inline ini siya sa state of calamity pero tinahatagan man guro bala sang pagtamod no sang syudad nga tiyang bugas isa gid sa pinaka do problema gid bala sa karon no hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod kundi sa bilog man nga pungsod. Yes, correct kay Bombojay no. Ang pagperma ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Executive Order number 39 na nungod sa price ceiling nga 41 pesos para sa regular milled rice, then 45 pesos para sa wheel milled rice is naghimo man sang tika nga ang local government unit agud nga may ara sa mga merkado o kundi sa mga retailers nga nagabaliga sa nagasunod man nga presyo sa price cap o kundi price ceiling Bombojay. So nag-provide sa nga to gali Butcheng no may mga naghambal di gani nga tani ko no sa ila man LGU sundon mambala ang ginimo di sa Bacolod para magdubo man ang presyo to sa ila. Yes, Bombojay, no? Kanami gininidaan nga tikang man sang LGU bangod nga nag-provide sila Bombojay sang 50 ka sako sa kada merkado, no? Ilabi na gid sa dalagkuan nga merkado diri sa syudad sa Libertad 50, Central Market kag Burgos Public Market kung sa diin 150 tanan kasako sang bugas sa Bombojay. Agud nga may ara man sang pilian ang mga consumers o mga konsumidor sang bugas kung anong yagdira nila kung nakadepende man sa ilang mga tagsa ka budget a Bombojay. So ang ano ni no sining sining 2 ka kilo hopefully wala lang gid sang may magluntad nga mga untoward incidents bala no kabay pa nga ma-manage gid sang maayo kay ti makabaton man ina ang tanan no Butcheng wala lang gid sa mga problema bala nga magaluntad. Yes, correct kay Bombojay no. Tingwaan gid na kay bangod nga posible o kuti kada ko gid Bombojay nga may ara gid sila nga i-deploy man nga mga kapulisan sa mga distribution area agud nga ma-secure ang seguridad. So Bombojay, baligali 2 ka ID ang dalon gid sang mga mag-claim sang bugas sa mga distribution areas agud gati mapatimaan kag ti mapasiguro gid nga ini sila ang residente sang syudad sang Bacolod Bombojay. So Bombojay, para sa dugang nga detalye yari bala pamatian naton ang pahayag gikan sa officer in charge sa Department of Social Services and Development nga si Sale Abelarde. We have nagintap namon ang aton bala nga mga job orders, workers, mga magbuli kumutos. Initial packing namon, we have 140 packers. Then gindugangan until such nga nag 230 na sila. Depende sa pagkuha Manila no sa aton mga beneficiaries. Once nga maubos na nila kuha, so ti Edna B sa Sunday pero for those nga wala nakakuha i-cater gid na iya sila with the further instruction. We are expecting or targeting more or less 1,050 staff. So we have 70 schools. ID nila ang taga Bacolod gid sila, may address gid nga sa pagkamatuod Bacolod nun sila dason kundi may ara man niya nga ng resident sang Bacolod nga inang gamasakit bedridden no kag hindi sila available pwede man nila ang isa nila ka membro sang ila panimalay pwede sila ka issue authorization nga ang membro Manila sang ila pa ni Manlay among makuha ipadala lang ni ila provided nga ang mapadala ID
authorized kag ang gin-authorized may ID man. May verification kay sa aton nga may ara tada balang reception desk, no? So i-verify gina ang IDs kag ang listings. Ipabunggo sa listings. Sumayo man ba no? Kay at least kung may isa na lang ka-representative for family para hindi man bala maglawig ang pila, no? Magkuha karon abi, no? Kung convenient man siya. Amula na galing yawan siya bitbit Bombocheng. Yes, correct yan, Bombojay, no? Kagabay pa nga mag-cooperar sila kag ti magbalon gid sa malabang pasensya kay base bala magdugok man ang mga pumuluyo, Bombojay. Ilabi na gid ti dako man ina nga bulig, no? Ang 2 ka kilo nga bugas, Bombojay, ilabi na gid nga makit-an naton kag ti may sa maobserbaran gid naton, Bombojay, nga tuman sa gyapon ang kamahal sa nga presyo sang bugas, although nga ti may ara tuod sa nga price ceiling, pero ang pila naton ka mga kauturan niya, Bombojay, ginapili gid sa gyapon ang dekalidad o kuti ang quality bala ang quality sa bugas, Bombojay. Bombojay, ano ni kuno nga bugas? So, Bombojay, wala pa kita sa gid, no, kung ano ni siya ang klase sa bugas, pero do ka madamo kita sa feedback nga daw nami ini kuno nga klase man nga bugas, Bombojay, the well-milled rice ini siya, Bombojay. Kaga so far mga madamo-damo man nga daan ng tao, no, nga nag-edad sa 18 anyos pasaka. If I'm not mistaken, Bombocheng, mga masobra 300,000. Yes, Bombojay, no, amo na siya ang target sa syudad nga paghatagan do yara sa 344,000 ang target nga matagan sa food assistance o kon rice subsidy sining weekend, Bombojay. Apang ti ang ila dito na pack is 172,000 pero tinagapadayon man Japon ang pagpacking sa 2 ka kilo nga bugas sa Bombojay para sa mga residente diri sa syudad sang Bacolod. So maghatag sa update, Bombocheng, kung kamusta karon ang panagtaganay from 9 a.m. to 3 p.m. So kamusta sa karon so far, Bombocheng, ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod, ara kadira sa Bacolod Public Plaza? Yes, Bombojay, no, madamo gid sa aton nga mga kauturan, no, nga nagaaga paya nagabulubog taw o nagabulog taw diri sa Bacolod City Public Plaza o sa downtown area, bangod nga may pila diri ka mga pwesto nga nagabalikya man sa mga kape o kon mga instant noodles, Bombojay. Agod nga ti ang pila ka mga drivers is mag-agi diri sila nagabakal man, Bombojay, painit man sa ilang kaagahon subong nga Sabado, Bombojay. Kag ti makita naton sa pila ka mga public utility jeepney is madamo na gid sila sang mga pasahero, Bombojay, padulong sa norte kag sur sa syudad sang Bacolod. Ang iba nagapadulong sa mga merkado, ay labi na gid sa Libertad Public Market. Then ang pila naton ka mga kauturan is padulong man sa mga terminals diri sa syudad, padulong man sa pila ka banwa o kon syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, Bombojay. So far manami gid ang panahon o kon tempo kay visible gid katama siyang bulan kag ang mga bituon sa kalangitan, Bombojay. Sige, Bombojay, madamo gid nga salamat. Bombojay, ina ang report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan live dito no sa Bacolod Public Plaza kag sa yaman nga report na tuhoy sa pagpanagtag sang tag 2 ka kilo nga bugas subong adlaw mga kabombo, no, para sa mga residente sang syudad sa Bacolod nga nagaedad sang 18 anyos pasaka. So 9 a.m. to 3 p.m. no ang panagtaganay sa mga public schools diri sa syudad sang Bacolod, and for sure na nakapag-angot naman ng mga residente sa ilang respective nga mga barangay officials bala for information kung diin sila magakuha sang bugas. Magdala lang gid no sang identification card 2 ka bilog, no, agod nga ma-checkyar or ma-confirm nga residente kagid sang syudad kag mayara man sang lista sila, no, ang mga personnel didto kay ginabase man na nila
sa listahan sa mga nakaparehistro sa Commission on Elections diri sa syudad sa Bacolod. But if may ara sang 18 anyos nga hindi pa registered voter, di pwede lang magdala sang duhaman ka valid IDs. And pwede ka proxy no mga kabombo, pwede ka kapadala. For example, bilima ka mo dira sa inyo sulod balay, dayon ang mama nyo lang or ang imo lang binga amay, amo lang na magakuha ang representative, ipadala nyo lang ang inyong mga IDs and authorization letter with pirma no sa representative nga inyo panugyanan nga magkuha sang inyong ayuda nga bugas. Philippine Standard Time 10 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sang aton palatuntunan, may pila pagid kita ka mga topiko nga pagadiskusyonan. Standby. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kontyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may Standard time 15 minutos nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Balik kita diri sa aton palatuntunan Bombo Reports First Edition. Mayong aga dira no sa aton mga kabombo nga naga-monitor sa aton nga Facebook Live. Yes, sakto gid Sir Eric no kanugon gid sa mga bulong nga nag-expire mas maayo gid kung gin-distribute bala nila sa maayo no samtang early pa miyara gid sa kakulang sila nga planning kag monitoring kag distribution. Imagine sa masobra 7 billion pesos nga balor no sa bulong ipanghaboy lang. So nang pila ka mga universities diri sa pungsod for 2024 miya sang budget cut kay ti ginaano ba lang pondo sa gobyerno pero 7 billion pesos nga balor sa bulong na uyang lang and hindi lang na siya subong or sang 2022 natabo no so every year santo mangani sa Department of Health mayara gid nga nagakauyang pero diri kita anay no mga kabombo kay ti lapit na lang gid ang finals sang 2023 FIBA Basketball World Cup. Para sa aton nga 2023 FIBA Basketball World Cup update, Serbia kag Germany ang magakontrahanay para sa finals sang FIBA World Cup sa Domingo. Kaghabi no ginpatigayon kahapon ginpatigayon ang semifinals kung sa diin nalutos sang Serbia. Rank 6 no ang Serbia, nalutos siya ang Canada which is rank 15 and nalutos man sang Germany ang Estados Unidos. So ang winners sa hampang kahapon amo ang Serbia kag Germany. Nakibot kita gani no kay ang Estados Unidos nag-expect kita lang makasulod sila sa finals kasi sila ang silang highest subong no sa groupings bala or sa apat no kay rank 2 sila kay una na nga na taktak o wala nakasulod sa semifinals ang Spain which is ranked number 1 but then nataktak naman ang Estados Unidos. So maghahampang sa finals agud makuha ang kampeonato is ang Serbia kag ang Germany. Para sa dugang update, yari ang report ni Bombo Zalde Foro II. Bombo Zalde, please come in. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Yes, Bombo Jaire mga kabombo no, sa aton nga FIBA World Cup 2023 updates. Nahisayran na Bombo Jaire kung sino ang mga teams nga magasambuwa para sa aton nga FIBA Basketball World Cup 2023 finals. Iniyang hampang sa tunga sang Serbia kag sang Germany patigayuno ni siya Bombo Jaire sa Domingo sang gabi. Ini mga kahapon sa semifinals naghampang ang Serbia versus sa Canada kasubong man ang USA versus sa Germany. Sa unang hampang no alas 4:45 sang hapon naghampang ang FIBA World number 6 ni siya Bombo Jaire ang Serbia batok yan nakasumpong niya ang rank number 15 niya Canada. Sa nangin hampang nila Bombo Jaire no nakahimo sang 13 points dilayon nga abanse ang Serbia sa first half pa lamang sang ilang nangin hampang pang sa second half no Bombo Jaire nahimo nga makabanse sang Canada sang isa lamang ka punto sa third quarter. Bangod sa 1 point lang ilang abansa yara lang sa 12 points kon yara gihapon sa 12 points ang lead sang Serbia. Tugtog sa nagtakop, nagsigisigi ang hampang, nagtakop sa 95-86, wala gid nakakalagas ang Canada Bombo Jaire. Santang ang team sang Serbia Bombo Jaire no sa nangin hampang nila ginpangunahan ni siya ni NBA star Bogdan Bogdanovic sang Atlanta Hawks nga nakahatag sa sang 23 ka puntos daw siya gini Bombo Jaire ang nagdala sang ilay nga team bangod yati siya lang ang nakadangat sa masobra 20 ka puntos sa ilay nga hampang sa piya ka bahin no sa bahin sang Canada ang nagpanguna naman sa ila si RJ Barrett sang New York Knicks nga ti
parehas man nga nakapuntos man isa sa 23 points pang ti aminado ini nga ginkulang sa depensa ang team sang Canada Bombo Gyre. Sa piyak nga bahin kagabi naman alas 8:40 sang gabi naghampang ang FIBA World Rank number 11 nga Germany batok sa rank number 2 nga Team USA Bombo Gyre, no? Nakita natin nga dako ang advantage sa Team USA, especially nga sila ang rank number 2. Kasunod sa Spain nga una na nga nataktak, sa karon sila ang ginakabig kuntani nga may pinakamataas nga tsansa bala Bombo Gyre nga makasulod diya sa finals o sa championship round. Apang sa nanginhampang, no, halos dikit ni siya ang ilang hampang sa duha ka team sa USA kay sa Germany kung sa din natapos sa first half 60-59. Isa lang gid sa kapuntos kung sa diyan nagapanguna pa dira sa first half ang USA. Sa third quarter na Bombo Gyre sa second half nahimo nga makaangkon sa Germany sang dako nga lead. Iniya matapos nga nakascore sila sa 35 points samtang sa piyakabay ng USA 24 points lang Bombo Gyre ang napasulod. Gintinguaan pa sang USA nga mapanubo ang 10-point lead sa Germany. Sige-sige nila nga lagas tubtob biya sa natapos ang hampang nagtakop sa 111-113 pabor sa Germany Bombo Gyre. Abot silingon isa na lang tani ka puntos ang USA, patas na sila sa 113 points apang tinalabutan na sang oras wala nakahingagaw ang bola Bombo Gyre. Bangod sini magatubangay sa championship round ang Serbia kag ang Germany alas 8:40 na sa gabi sa Gyre paapang antes pa sina alas 4:45 sang hapon magahampang danay ang Canada kag ang USA nga napierde diri sa semifinals para sa third place spot Bombo Gyre para mahibaluan kung sino ang third placer kag ang fourth placer Bombo Gyre. Sa piyang kabahin Bombo Gyre karon may arapas ang hampang, no, alas 4:45 sang hapon kag alas 8:40 sang gabi para naman niya sa dugang nga mga teams bala sa playoffs sa mga napierde dito sa quarterfinals agud nga may sayran gid kung sino sa ila ang kung paano iplastar ang ilang rankings Bombo Gyre. Sa piya kabahin kadto kita diri sa aton nga Gilas team Bombo Gyre, no, sa madumduman sang nag-anunsyar ang samahang basketball ng Pilipinas na kaligad madumduman naton nga ginpabilin gihapon nga si Coach Chot Reyes ang head coach ng Gilas Pilipinas para sa patigayonon nga Asian Games dito sa China Bombo Gyre. Apang nagabag-o ang plastada bangod yati una niya ginoferan si Coach Tim Cone. Kaya pang sa umpisa wala niya ginbato ng offer. Ang mga dumduman nato ng mutong rason nga si Coach Chot Reyes gihapon ang head coach, si Coach Tim Cone ang magaserving nga assistant coach. Pang bangod sa nagbago ang pinsar ni Coach Tim Cone ginbaton sini matapos yang tigin convince siya ni Samahang Basketball ng Pilipinas President, no, Al Panlilio nga siya ang head coach. Kag magluwas kay Panlilio tigin convincer man siya ni San Miguel Corporation boss nga si Ramon ang kay madumduman naton si Coach Tim Cone, siya ni sa ang coach sa San Miguel Beermen sa Philippine Basketball Association mga kabombo. Samtang bilang newly appointed yung Gilas Pilipinas interim head coach si Tim Cone, no, nagpahayag nga nakig-angot man ni siya. Ginistorya man sini si Coach Chot Reyes, no, agad nga ti pangayuon man ang iyang blessing sa pagpahanugot ko sa iyang pagbaton sa trabaho para sa palaabuton nga Asian Games bilang head coach sa Gilas Pilipinas o kung sang men's o kung sang Philippine Men's National Basketball Team Bombo Gyre. Sige Bombo Zalde, thank you gid. Ang FIBA News Update ang ginadulong sa inyo sang Arena Plus, ang official sponsor sa FIBA Basketball World Cup 2023, kag sang Bombo Radio Philippines. Ini si Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.
Damo gin nga salamat kay Bombo Zaldiforo II para sa aton nga 2023 FIBA Basketball World Cup update. Bantayan ta mga kabombo no, sa Domingo alas 8:40 sang gabi ang championship round sang Serbia batok sa Germany. But before that, 4:45 PM sa Sunday, magampang pa ang Canada kag Estados Unidos para sa third place spot. Kay kung sino ang maluto sa Serbia and Germany, amo na mangin na rank number 2 and ining Estados Unidos no from rank number 2 last time mag-compete siya for either rank number 3 or kung maluto siya, rank number 4 na lang siya. So ang diri sa Bombo Radio magapadayon man kita sa paghatag sa inyo sang update no sa nagapadayon nga 2023 FIBA World Cup. Philippine Standard Time 25 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. This time checkero nato no ang pila ka mga police reports nga natipon ni Bombo Cherry Gray Santillan didto sa may Banwasang Murcia, mayara sang insidente sang pagpanglabo kung sa diin napilasan ang manghod matapos ginlabo sang iya kaugalingon nga magulang. Kasubo man ni Mano sa nga amo ni bala nga mga reports ang damlag lang sa may Himamaylan City no didto sa may Barangay 3. Patay man to ang amay matapos nga ginbuno sang iya kaugalingon nga bata. Sige, aton ko haon ang dugang nga detalye na tuhoy sa stabbing incident o kon hacking rather no, insidente sang pagpanglabo didto sa may Banwa sang Murcia. Yara sa pikalinya si Bombo Cherry Gray Santillan. Bombo Cheng, please come in. Bombo Jaya pilason ang manghod matapos ini siya ginlabo sang iyang magulang sa Purok PNOC 2 Barangay Minuyan, Banwasang Murcia, probinsya sang Negros Occidental. Ang magulang o konti ang sospetsado sa pagpanglabo ang ginkilalang si Joji Ribuka, 26 anyos, isa kalalaki, kag ang biktima ang ginkilalang si Jomel Ribuka, 23 anyos, kag isa man kalalaki kag lunsay mga residente sa nasambit nga lugar. Base sa investigasyon sa Murcia Municipal Police Station, ang ining biktima o kun siya Jomel Bombojay is nagatulog ini siya sa sulod sang ilang puluyan. Samtang ang iyang magulang o kun ang sospetsado is may dala ini siya o kun bit-bit nga bolo Bombojay. So, sang hinali lang, nakita niya ning iyang manghod nga nagakatulog. Hinali niya lang Bombojay nga ginlabo ang iyang utod. So, bangod sa iyang nakaagom ang biktima o kung ang iyang manghod sang samad o kung pilas sa iyang Bombojay. So, dalang sigilayon ang iyang manghod o kanang biktima sa Murcia Rural Health Unit para sa medical treatment. So, sa karon ayara na no sa estable nga kondisyon ang biktima Bombojay. Samtang ang ining sospetsado is nag-voluntaryo man nga mag-surrender sa Murcia Municipal Police Station kay gin-turn over ang bolo o kuti ang bladed weapon nga gingamit niya sa pagpanglabo sa iya nga utod. So yung manawglaw Bombojay ang ining bolo no bangod nga ang bolo Bombojay is nagalaba sa 23 o kon 23 inches Bombojay from kalaptan no kadto sa pinakatalom o kun pinakapuntaman sang ini nga bolo Bombojay. Bombojay nga ginlabo yang iyang magulang house samtang nagakatulog. Mayara sila sa nga hindi pagintindihanay. So Bombojay no wala pa nahibalaan kung ano gid ang motibo sang iyang magulang kung naginlabo ini niya ang iya nga manghod Bombojay. Bangod gati syempre mag-utod lamang ini sila, mag-utod sila
tapos isa man sila kapuloy-an pero posible bala Bombo Jay nga basi may ara sila sa nga komosyon o kung wala sa pag-intindihanay tapos posible nga Glom ang panulukan sa iyang magulang kag ti nagkuha ini sa nga bolo kag hinali na lamang nga ginlabo Bombo Jay. So ang ini nga sospetsado Bombo Jay is yara na ini siya sa kustudiya sang Morsia Municipal Police Station para man sa proper disposition kag amo man ang bolo nga gingamit niya sa panglabo Bombo Jay. Buti kung may times bala Bombo Jay nga kusino dira ang mag-utod, mag-abyananay, sawahay o kuti mag-amay Bombo Jay, nagaunayay man lang sa muni bala nga mga kaangay nga insidente Bombo Jay nga magasakitanay pero ti dapat Bombo Jay hindi nila bala pag ipangibabaw gid ang emosyon nila o kun ang kaakig nila bangod nga at the end of the day Bombo Jay magkadugo kamo ti syempre ginikanan o kun utod mo ina Bombo Jay ti kung mapreso ka diraya kag amo na bala ang kaso na nakit ka o kung nagapamatay ka dira sang imo nga utod o kung mga ginikanan Bombo Jay do dala mo gina siya hasta nga mag So amo na nga kadako gid nga risgo kag dapat ang gina-recommend naton once nga mayara kita sa i-decision ako na ti pag-desisyonan nga kaangay sini nga mga isitabo is sa panumduman ginaton kung panumduman ginaton sang pila ka beses Bombo Jay agud nga malikawan ang kaangay sini nga insidente Bombo Jay. Exacto gid Bombo Cheng no. Bombo Cheng, by the way, today is Saturday no. Timira kita sa market draw sa Silay City kita no, public market. Ano gani no nang para lang sa ihibalo sa aton mga kabombo, week number na kita subong gani? Week number 7. Last week so, na lang, no? Kahit next week, grand draw na. Yes, Bombo Jay, no? So, magkakita karon sa Silay Public Market, Bombo Jay, sa may entrance gate sa ila tira nga building 1 sa may wet market, Bombo Jay. Buti makakita naman kita sa mga pumulujo o residente sa syudad sa Silay kag magkakaupod sa aton nga pag sinadya kahit hindi lamang nila sinadya Bombo Jay kundi maghahatag man kita sang papremyo kung sa diin pulo ang mangin maswerte karon o kung subong nga adlaw nga makabaton sa 500 pesos cash kag 800 pesos worth of gift pack. Sige Bombo Cheng, madamo gid nga salamat. Bombo Jay, report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamogin nga salamat kay Bombo Cherry Grace Antillan sa mga balitang natipon sang patrol. So kita mga kabombo sa Silay City Public Market sa aton nga ulihino nga market draw. Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Dugay-dugay, magasulod na ang aton nga mga sister station para sa aton nga regional tie-up. Ang aton nga sister station ng Bombo Radio Western Visayas. So, today, no, may market draw kita dito sa may syudad sang Silay. Kung sa diin, may yara kamo no, sang tsansa nga magdaog. Sang 500 pesos nga balor, sang 500 pesos nga cash rather, and 800 pesos nga balor sang gift packs mga kabombo. And even gani mga hindi taga syudad sang Silay no, magakadto didto agod nga magulog sang entries, agod nga mas more chance pagid of winning. May ara pagid didto sa mga sinadya, may ara dito sa mga games no, may mga video key challenge, may ara sang TikTok challenge aside sa aton nga draw, may ara pagid mga kabombo. Sige ara na ang aton nga sister station. Welcome and good morning, Bacolod.
Good morning, Bombo Rezi, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, magapanagtag subong adlaw, Bombo Rezi, Bombo Radio Western Visayas, ang Bacolod City Government sang tagduha ka kilo nga bugas para sa mga residente diri sang syudad sa Bacolod nga nagaedad sang 18 anyos pasaka. Ini matapos ang ipaidalom sa state of calamity ang Bacolod City sang tinalikdan nga semana bangod sa halit no ni Typhoon Goring. Although Bombo Rezi, Bombo Radio Western Visayas, mayari diri sang price ceiling man nga wala pagin mayo maplastar bala subong no sa national government na may intervention naman ang syudad sang Bacolod, kaangay sang pagbaligya bala sa mga retailers no paghatag sang tag 50 ka sako sang bugas sa tatlo diri namon ka mga merkado. Agod nga makasarang sila makabaligya sang 41 pesos and 45 pesos nga regular kaga well-milled nga local rice. But limited pa lang ang stocks kay trial pa lang, so dako nga butang no ining libre kagayuda nga bugas para sa mga Bacolodnon nga iga panagtag bangod or matapos nga ginpaidalom ang Bacolod City sa state of calamity bangod sa malain nga tiyempo. Ang schedule sa panagtaganay will be 9 a.m. to 3 p.m. subong nga adlaw kaga buwas Domingo. Ang venue 70 tanan ka mga bulutuan public schools diri sa syudad sang Bacolod. Kahapon nagpanagtag naman sang 25 ka kilos o kon ato nga kasako sang bugas si Senator Amy Marcos sa mga manunudlo diri sa Negros Occidental nga nagtambong sa launching sang World Teachers Month celebration didto sa may Panaad Park and Stadium. Ginapasalamatan man nino sa mga manunudlo and kahapon natigayon man nga nakuhaan didto sa nga pahayag si Senator Amy Marcos na tuhoy sa pila ka mga issues bala, particularly na sa Department of Agriculture. And ginpahayag sinino nga nagakita sini nga halos kaangay man sa natabo sa kalamay ang nagakatabo sa karon sa bugas. Nagapanawagan man ang senadora nga hatagan sang prioridad ang lokal nga mga produkto kaangay sang bugas, kalamay, sibuyas, kamatis kag iban pa kaga hindi lang bala magsalig sa importation. And nagapati man ini nga nagapangita sa karon si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang secretary sa Department of Agriculture. Kati mismo no ang magulang sang presidente nagapati nga nagakinahanglan nga magbutang sang panibag-o nga Agriculture Secretary diri sa pungsod. Suno sa senadora suportado sini sa umpisa ang lihok no sang iyang manghod nga si President Ferdinand Marcos Jr. nga uyatan ang Department of Agriculture kay ti sadto nagsulod dito no ang African swine fever. So nagakinahanglan to sang gahom sang presidente agod nga mangin mapos balang paghulag o kon pagkoordinar sa mga ahensya nga imbolbado. Apang sa karon tinakit-an sini nga madamo sa mga negosyante ang hindi bala positibo sa economic prospect sang presidente. Susuno kay Senator Amy Marcos kinahanglan nga may nakafocus gid sa ahensya kay ti hindi man mahapos no ang pagpadalagan sang Department of Agriculture. Sa bahay naman sang launching sang World Teachers Month kahapon, Bombo Rezi, Bombo Radio Western Visayas, ginanunsya ni DepEd Secretary and Vice President Sara Duterte ang 30 straight days break sa mga manunudlo kag iban pagid nga mga benepisyo sa mga teachers diri no kaangay man sa iyang ginanunsyo sa pag-kick off sa National Teachers Month dito sa Tagbilaran City sa Martes. So ginapayag sini sa kapin 3,400 ka mga teachers nga nagtambong dito sa Panaad Park nga Stadium kahapon nga aside sa 30 straight days for teachers, may araman sila sang bulig para sa loan contracts sa pag-hire sang 3,500 ka mga administrative officers, kaga 1,500 nga planning development officers kag paghukas sining padrino system o kon ang palapit-lapit bala kon palakasan sa pag-hire sa mga public school teachers kaga sa ilaman nga promotion. And amo na no ginapasalamatan man ini sa Bacolod City Public School Teachers Federation at the same time sa DepEd Division
of Negros Occidental. So magluwas sa ginpatpat sang Vice Presidente nga mga benepisyo nagpasalig man ini sa paghatag sang tag 1,000 pesos sa tanan nga mga manunudlo nga nagtambong sa aktibidad. Kaupod to kahapon Bombo Rezi, Bombo Radio Western Visayas ni Vice President Sara Duterte, sanday Senator Amy Marcos and Senator Francis Tolentino. Gintambungan ini sang 3,400 ka mga teachers, pila ka mga opisyal sa Department of Education Division of Negros Occidental and pila ka mga government officials sa probinsya, lakip na si Mayor Albi Benitez kag si Governor Bong Lacson. Amoy na so far, Bombo Rezi, Bombo Radio Western Visayas sa mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Rezi. Madamo nga salamat Bombo Jairi. Sayo naman kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Rizzi, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita manamon diri sa Roa City sa probinsya sang Capiz. Tina-konfirmar diri sang hepe sang panitan PNPO nga ining duha nga nadakpan sa checkpoint sang nagligad ni gabi diri sa Banwa sang panitan nga naglabay ni ining si Arman Jocos kag Jason Montes Imperial, partikular ining si Arman ngani madandlo gali ni dira sa may Banwa sang istansya dira sa Iloilo nga kung sa diin ginamonitor ini nila sa illegal drugs man sang nag-agi ini diri sa may Banwa sang panitan tuyo patani nga malagyo sa checkpoint kung maglikaw pero natigayon sila nga madakpan kag nakuhaan sang armas luthang kag mga bala. So ari ni sila diri subong sa may area sang panitan PNP kag sa pag background check gani sa ila pinagi sa istansya Municipal Police Station amuning natukiban nga record sining mga subject ngani nga nadakpan sa checkpoint nga involve sa illegal nga droga. Sa iban pa namon diri nga balita tibugal naman diri sa amon sa nga probinsya kay man nakasulod kag top 3 gid sa sining registered electrical engineer licensure examination ang taga-Capiz diri nganing si Christian Digala Wendak nga nakakuha sa average nga alos 90%, 90.5% sa sining natapos nga pasinawan kag ini ang naggraduar gani diri sa may Capiz State University. Now, sang nagligad to nga tuig, nangin top 3 man ini, sang siya ang nagtake sang registered master sa electrician licensure examination nga top 3 maning si Wenda tisubong sa pagkuha niya na sang electrical engineer exam ti top 3 man ining Capizenyo. Sa iban pa namon diri nga balita ati naka-house arrest karon o kung naka-hospital arrest ang ining driver nga si Rowilin Balatayo, amuning driver sang salakyan nga nakabunggo to bala sa motorsiklo nga gingkamatay sa nga duha ka mga persona dito sa may barangay Mianay sa Banwa sang Sigma matapos nga naglain ang pamatsyag niya sa pribadong ospital sa Subong kag ti bako mo nahulog man to nga daan sa sapa mo ang iya sining salakyan to tas taas man to hinulugan. So ulihin niya naging batsyag sa iya sining lawas ang ining impacto kag pagkahulog to sa salakyan niya matapos nga binungguan tong motorsiklo nga may sakay nga 3 ka mga persona nga gingkamatay sang duha nga ti manog kadto lang tani sa eskwelahan kay man may klase sang aga nga to. So ang isa subong padayon pa ginabulong dira sa Western Visayas Medical Center sa Gapon sa may Iloilo. Kaya ginahulat na ni subong sa amon diri nga mga vendors man, mga rice retailers sa amon sa ring syudad kag sa probinsya ang ining subsidiya o kung ining ayuda para sa ila ti sunog ginin sa ila do kadutay o kung kagamay pero ti pasalamatan na malang nila ginapasalamatan na malang nila man ang ining ayuda ni bisan papano kay may mabaton sila kaysa sa wala kay do alos kalabanan man diri na sa amon subong nga mga retailers nagsunod na sa sining 41 pesos to 45 pesos nga kilo sang bugas nga baligya sa merkado. Amo na so far mga balita namon diri sa Roa City kag Capiz balik dira sa imo Bombo Rizzi.
Madamo salamat Bombo Ron from Bombo Radyo Rojas. Sayro naman kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Resi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapangulang nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag pugos man nga probinsya sa Aklan, arestado diri ang duha ka mga security guards sa paglabag sa ganban nga ginapatuman sa aton nga Commission on Elections o COMELEC sandig sa palabuton no nga barangay kag sangguniang kabataan elections sa may bahin sang Tabon Port, Katiklan, Malay. Ang ini nga mga suspect, duha ka security guard kag residente sang banwasang Ibahay kag poblasyon sa banwasang Malay. Ti base sa information ni Police Lieutenant Dennis Amugis, ang officer in charge sang Malay Municipal Police Station, nga nagpanikangon ini nga duha ka security guards sa may bahin sang Tabon Port kung sa diin bitbit nila ang ilatong mga armas samtang naga-escort sa cash gikan sa isa ka bangko sa isla sang Boracay. Apang sanggin pangayuan ang ini nga duha kag ginaingganyo nga magpresentar sang Certificate of Authority gikan sa COMELEC angot sa ila nga pagbitbit sang armas. Why sang may ginpakita nga dokumento ang ini nga duha ka security guards na kumpiska sa ilang duha ka shotguns kag 9mm nga pistol nga loaded tanan sang mga bala. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, may ginpatigayon man diryo nga isa ka drug bypass operation sa may bahin sang banwasang Numancia kung sa diin nakatalana nga paidalom sa drug test ang ining subject person matapos nga aktuhan sa iya kung makuha sa iya ang pila ka mga sachet sang suspected shabu. Ang ini nga subject person ginkilala kay Aljon Talantado kag residente sang nasambitan nga lugar. Pangatubang ini siya sa kaso nga paglabag sa Section 5 kag 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Magluwas dira, nakuhaan pa siya sang isa ka sachet pagid sa dugang nga shabu sa pag-body search sang mga katapos ang otoridad sa may atubangid mismo sa amon nga Numancia Catholic Cemetery. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapangunang nga balita. Diri balik sa imo, Bombo Resi. Madamo nga salamat Bombo April from Bombo Radyo Kalibo. Mga draguan naman nga balita diri sa amon sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ginakasubo diri ni Otto ni Iloilo Vice Mayor Jose Miguel Olivares ang paggamit sa iya pangalan sa isa ka sahiya sang scam. Siro diri sa iya sa interview sang Bombo Radio nga tatlo ka mga kalanaan gid sa ilang banwa ang gitawgan sining numero nga naggamit sa iya nga pangalan agud nga mag-order sang pagkaon ti sa isa didto ka kalanaan sa may barangay Kabulungan Norte. Nakahanda na or nahanda na sang tag-iya ang pagkaon nga balor 18,000 pesos kag nagpa-load pagid ang scammer balor 1,000 pesos. Sa duha naman niya mga kalanaan sa poblasyon, tingura sila yung nagapati sa sining scammer kay hindi sila magpati nga kilala bala nila no. Si Mayor Olivares di sila magpati nga ti mag-order si Vice Mayor Olivares tayang hambal gani sa tag-iya sang mga ining kalanaan nga gin orderan sining scammer nga tikon gusto mo gid ba nag-order diri sang pagkaon ti kadto lang di sa amon. So moto nga wala naka-penetrate ang ining scammer pero ti atoya sa may sato ka kalanaan 18,000 pesos gid ang balor sang pagkaon ti wala man to ginbaydan ni Vice Mayor Olivares kundi ti tingwaan man lang sang tag-iyaman sang kalanaan nga mabaligya ining 18,000 pesos nga balor sang pagkaon niya gin prepare na ya sang ilaya nga sang ilang restaurant. Nagpanawagan man rin ang BC Alcalde nga i-verify anay ang identity sang nagatawag antes magpati sila kay tibasi nga matuntuhan sila. Tiyan mo naging katingalaman niya bago dyan mayara na sang SIM card registration act pero mayara sa gihapon sang nagapangisog nga mang scam. Samtang patay man rin ang anay FEU Lady Tamaraw Star nga si Precious Angel Arellado bangod
nga nadisgrasya ni siya sa iyang motorsiklo alin siya sa may Banwa, nakainom-inom siya, posible nga nakatulugan sa nakalabotan sa may lugar sa may Barangay San Antonio Ahoy na kabunggo sa may gutter ang iyang motorsiklo, tumabog ang iyang lawas. Ang iyang lawas nakita na sa may talamnanan, iyang talamnanan puno sang tubig. So ang iya sininga or ang rason sa iya kamatayon pagka lumos sa Bombo Radio Western Visayas. Isa ini siya ka part-time teacher man sa Banwasang Estancia, Iloilo, ti kahapon or sang gabi nga daan. Anta siya ni nga nadisgrasya, nagano pa rin siya, nakuha pa ni siya sang award man sa nasambit iya nga Banwa, bangod nga may kantanan man sa iyang hilig man nga maghampang sang basketball. So damo diri subong sa nagakasubo man sa sining dagatan sang suning isa man namon diri tiginakabig nila gani actually nga most valuable player. Samtang subok ko kagabi man lang duha diri ka mga taxi units ang ginapang hold up sang isa ka suspect, but ang ining suspect na tigayon man nga madakpan sang bahing Sangharo PNP kagabi man sa ginpatigayon Manila yang operasyon man. Duha ka mga taxi units ang hold up, plus nga sa nagligad nga mga inadlaw magin hold up man ining suspect nga isa man iya ka taxi driver sa Banwasang Oton. Ginako man sang sining suspect ang iya nga pagpang-hold up kag ginkuha para kung may dala pa ni siya nga kutsilyo, so may violation siya sa gun ban, sa Comelec gun ban, kag may nakuha pagid sa iya nga illegal nga droga. Samtang ginkumpirma man diri sang Makabayan Block nga mayara sang budget cut sa 30 ka mga pampubliko nga universidad kag kolehiyo sa pungsod para sa tuig 2024, no? Sa ginapagwa ni nga 2024 National Expenditure Program, ginapayag gid 30 gid ka mga pampubliko nga universities and colleges sa pungsod ang ginbuhinan sang budget santo ini sa proposed national budget nga ginpasa sang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. May 170 naman ka mga public universities o colleges sa pungsod nga magabaton sang combined budget nga 100.9 billion pesos sa 2024 nga mas manubo ini sa 6.2 billion pesos sa budget sa bunga tuig nga yara sa 107 billion pesos di ginapangatukan minikontani sang pinaman ka miyembro sang Makabayan Block na nagapakibato gidri sa amo niya amo si Kabataan Party List Representative Raul Daniel Manuel nga isa ka Ilonggo ti according sa iya hindi lang ang Commission on Higher Education ang may budget to di halos tanan pagidiya nga ahensya sang gobyerno. Ti ginapapati lang kuno sa mga administrator kag mga presidents sang tagsaya ka mga eskwelahan, mga universities nga wala sang budget cut apang ti mathag nga manubo ang proposal sa budget kun ipaanggid subong iya nga tuig kay may ara ganito sang pila to ka billion ka pesos nga pag-decrease sa budget ti according ri siya ginbasol pa nila sa confidential fund nga ti kun wala kun tanay isang confidential fund patod nga wala sang may matabo gid nga budget cut kag ti according ri kay Manuel nga dapat nga ti mag-demand gid ang tanan nga hindi pagdayonon ang ining budget cut nga ti according sa iya una pa ya ang mga confidential fund, no? Kag ining libre nga tertiary education niya ginpabayaan sa gobyerno agad nga i-prioritize ang ining intelligence funds, ang ining pondo sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kag iban pa nga corruption prone nga mga proyekto. Tinadugangan paningidaan kay ti ang bahin sang Department of Public Works and Highways ginmagin pa inman na 200 million pesos para sa repair sa nga mundri wala nagamit nga ungka flyover nga ting original or una siniya nga budget sang sining or ang pag-budget sa sining pagpakayo sang ungka flyover nagdangat ang daan niya sa 680 million pesos. Tapos may ginpatigayon pa nga geotechnical investigation nga tinagalabot man sa 13 million pesos. Di kung magpaintagid sang pondo
Additional naman nga 200 million pesos ti dugin palukdo lang ya sa publiko ang ining kapalpakan sang kontraktor kag sa Department of Public Works and Highways sa amon diri nga kontrobersyal nga ungka flyover. Imambal naton Bombo Jairi nga ti siguro kung wala nang mga confidential fund kag intelligence funds nga ti nagpinagusto na lang sila sa pag-allocate sini Bombo Jairi siguro ti maluwas ni ang budget para sa tertiary education, para sa education na Bombo Jairi. Insakto gid Bombo Rezi no kay ti especially bala Bombo Rezi ang pila ka mga ehensya nga hindi gid man bala kun tani kinahanglanon bala sang confidential and intelligence funds kay ti ining confidential and intelligence funds do hindi gid siya ma-scrutinize gid ka commission on audit sumambal ta gid nga subject gid siya bala no sa hindi insakto nga paggamit hindi siya bala ma-present gid nga transparent ti ang masubo kay ti ang ginahugtan bala sa karon nga budget is ang iya ka edukasyon which is importante gid kun tani nga fokusan sang aton nga gobyerno ang Department of Finance gani nagpropose man to Bombo Rezi sa nga tinalikdan nga ining free tuition bala sa mga state universities and colleges hindi na kuno pagi available sa tanan nga magapa-enroll or makapasa sa exam other pagid kuno nga screening nga paghimuon ti kumbaga do nanugunan sila bala sa bahin sang edukasyon. Pero ang mga confidential funds kay intelligence funds hindi taman gid mapatod kung diin gid bala magakadto no wala sila nanugunan Bombo Rezi. Amo gani gintawag man gani actually ni Representative Manuel nga anti-poor man ining kay Secretary Jokno ning proposal sa aga pinagusto naman lang iban man nga ahensya sa gobyerno Bombo April may ara man sang budget cut pero tido hindi pa pagakuon sang administration. Tama ka gidira Bombo Rezi no ang pagbawas nila sa pondo sang nagkalain nga hensya sang gobyerno ti ini tani maayo no kay maapektuhan diri ang syempre ang pag-operate sang mga nagkalain nga hensya especially ang benepisyo sa aton nga edukasyon importante gid tani ina pero ang iban gani nga way kapuslanan nga bagay damo-damo dira gina hatag nga budget pero way gid na nasayran sa publiko kung sa dini ni makadto gid sang gusto kag kun ano ang benepisyo sang tawo sa muna nga mga kadako nga pondo Bombo Rezi. Amo gani dito hadlokan sila kay Vice President Sara Duterte Carpio Bomboron. Ito amo gid kita mo ang iban wala nagapookoy. Ako nagapookoy na lang gali sila way na duro pamangkot pa. Kag wala magadi kita ginapabalogid kung ining budget yung ginabutang particular ining sa mga intelligence funds nga ni confidential fund ay masilingta may ara gid man bala sang may ara gid man bala sang kumbaga nangin maayo bala nga bunga kung napuslan gid man naton na Bombo Rezi. Ti according man sa Kongreso may full deliberation man kuno sa budget sang Office of the President kag Office of the Vice President pero ti lantawon tay na, bantayan tay na. Madamong nga salamat, Bombo. Madamong nga salamat sa ato Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makagin. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligid sa taknang alas 6. Aga may aga syudad sa Bacolod Probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagan sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Sabado, Petsa 9, sa bulan ng Setyembre sa nitig 2023. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Kag sa ato na Christmas countdown, 107 kadlaw na lamang nabilin ang tisang adlaw sang Pasko kag karon. Sa ilo na magta sa aton nga headline, sa aton nga balita lokal, Vice President kag Deputy Secretary Sara Duterte nag-anunsyar nga buhinan ang non-teaching function sa mga manunudlo kadungan sang iya nga pagbisita sa Bacolod. Pagbuhin sang non-teaching function sa mga manunudlo, ginakalipay sa mga maestra kag mga maestro. Mga manunudlo, may madamo pang aktibidad tubtob matapos ang World Teachers Month celebration sa balita national. Resupply mission sa mga barko sang Pilipinas sa Ayungin Show, liwat naman niya ginpunggan sa mga barko sang China. Pilipinas kag Australia nagperma na sang strategic partnership para sa seguridad kag ekonomiya. Senator Amy Marcos nagakahangawa man bangod lunsay importasyon na lamang ang nakita nga solusyon sang gobyerno sa mga problema sang pungsod. Sa balita international, US President Joe Biden kigiban pa nga mga lideres sang G20 nagtipon sa New Delhi. Una nga death anniversary ni Queen Elizabeth at sa second kahapon, gindumdum sa bilog nga United Kingdom. Sa balita sa negosyo, utang sang gobyerno sa Pilipinas nagsaka na sa 14.24 trillion pesos. Para sa balita sa hinampang at team sang Serbia kag Germany, mag-aatubang ay buwas sa gabi para sa finals ng FIBA Basketball World Cup 2023. Sa balita sa entertainment, American singer nga si Charlie Puth engaged na sa iya nga girlfriend nga iya man best friend. Oras sa Bombo Radio Bukalan Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligas sa taknang alas 6 sa aga. Kagamayan ta makabubuatan nga mga headlines sa karon. Sa ilang nakita sa detalye na sa ating kapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Kag Bombo, Zaldi Foro, the second kakaroon sa ilang nakita sa detalye na sa ating kapanguna nga balita lokal. Halos napuno ang Panad Park and Stadium kahapon sa pagpatigayon sang kick-off sa National Teachers Month kung sa diin nangin dinapit nga bisita si Vice President kay Education Secretary Sara Duterte. Kaupod ni Vice President Duterte sa pagtambong sa aktibidad, sanday Senators Amy Marcos kag Senator Francis Tolentino. Ang aktibidad ang intambungan sang 3,400 ka mga manunudlo. Pila ka mga opisyal sa Department of Education Division of Negros Occidental, kasubong man mga government official sa probinsya. Isa sa mga tuman nga ginkalipay sa mga manunudlo sa ginbuyan nga promisa sa Deputy Secretary among paghatag sang 30 straight days break. Sa speech ni Duterte ginpasalig sini nga matapos ang school year 2023-2024 may 30 kaadlaw nga pahuway kag siya nang bahala sa mga regional o kon district DepEd supervisors kag school principal sagod niya hindi na mahatagan sang dugang nga ulubraho ng mga manunudlo. Ginpasalig man sini nga panubuan sa 11 ang mga non-teaching function sa mga manunudlo gikan sa anay 56 patag ni Vice President Duterte nga sang ginpatsikyar sini wala sang basihan nga layi ang iba niya mga non-teaching functions nga ginatrabaho sa mga manunudlo kangay sang deworming, pagluto para sa feeding kag iban pa. Naghingyo naman ang DepEd sang alokasyon nagikan sa Department of Budget and Management sa pag-hire sang 3,500 para sa mga administrative officers position kag 1,500 nga planning development officers. Aminado ang DepEd Secretary nga ini ang gamay lamang apang nagalaw ini nga madugangan pa agud niya maibanan ang mga workload sa mga manunudlo. Ini bangod luyag sang Vice Presidente nga makafocus sa pagtudlo ang mga teachers kag mahatag ang dekalidad nga edukasyon sa mga kabataan. Dugang pa sang Education Secretary nga pagadulaon man sini ang padrino system o kon palakasan sa pag-hire sang public teachers bangod sa masami imbis nga makatudlo sang maayo ang hindi kwalipikado nga nakasulod amo ang nagahatag sang problema. Magluwasag yung mga ginpatpat nga benepisyo sang Vice Presidente, nagpasalig man ini sa paghatag sang tag 1,000 pesos sa tanan nga mga manunudlo nga nagtambong sa aktibidad. They have listed 56 administrative tasks that are given to teachers. Sabi ko, ma'am, sa 56 na yan, nag-expect pa kayo na magtuturo yung teacher? So sabi ko sa kanila, hanapin nyo ang merong basihan sa batas. Ilan? Sabi nila, 11 lang, ma'am, Sara, ang merong basihan sa batas. Sabi ko, 11 lang pala. I-reduce ninyo yan. Magdawa kayo ng interim guidelines para hindi napipilitan yung teacher galing sa division, galing sa region, ano-ano yung pinapagawa. Ang kabayan sa pagpahayag ni Vice President and Education Secretary Sara Duterte.
Pinakamaayo nga balita para sa mga manunodlo sa Department of Education Division of Negros Occidental ang ginpahayag ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte Carpio sa ginpatigayon nga World Teachers Month celebration sa Panaad Park and Stadium kahapon nga buhinan ang ilang mga non-teaching functions. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Ayan Arnold Arnaez, Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental, ang World Teachers Month celebration ang gintuguluhan o kung gintigulahan nila nga teacher, ikaw na. Ginakalipay sini ang mga nangin madinalagon nga selebrasyon nga gintambungan sa DepEd Secretary kasubong man sa Senator Amy Marcos kag Senator Francis Tolentino. Suno kay Arnaiz, ini ang una nga kagayunan nga naimbitar sa pagpatigayon sa Teachers Month celebration sa DepEd Negros Occidental ang mismo nga Education Secretary. Dugang pa sini nga gina-finalize na lamang sa karon ang interim guidelines para sa workload sa mga manunudlo. Ini kabahin sa promisa ni Duterte nga buhinan ang mga non-teaching related nga mga trabaho nga ginhatag o kung ginahatag sa mga manunodlo, agud nga sila ang makafocus sa pagtudlo sa mga kabataan. Ini agud matagan man sa nga mas dekalidad nga edukasyon o kung mapaalam pa ang mga estudyante. Magluwas diri ginaulat na lamang nila kung saan mag-aabot ang 5,000 ka mga non-teaching personnel nga ginpropose sa Department of Budget and Management. Aminado ni Arnaez o kung aminado si Arnaez nga apisar limitado pa lamang ang numero, mahimo naman ini madagdag sa nagkalain-lain nga division kag makatrabaho sa mga administrative kag iban pa nga non-teaching functions sa tagsa ka mga division. This is the first time nga invite ang DepEd Secretary para magtambong. Good thing nga baton niya ang inyong imbitasyon. While labot sila nagdala pagid siya sang duha pagid kakaupdanan ang duha ka senador, si Senator Amy kag si Senator Francis Tolentino. Ang gina-finalize pa nga interim guidelines para sa workload sa mga teachers. That's the number one good news na ginhatag niya. Kay tungod na ibanan na ang mga unnecessary nga mga task na ginahatag sa teacher nga hindi man related sa ilang teaching job. Ang kabahin sa payag ni Ayan Arnold Arnaez, ang Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental. Samtang ginatag sa Public Information Officer sa DepEd o Department of Education Division of Negros Occidental nga launching lamang ang ginpatigan kahapon nga aktibidad sa Panaad Park and Stadium para sa World Teachers Month celebration. Ginapasalamatan sini nga nangin madinalag-o na aktibidad nga gintambungan sang 3,400 ka mga manunudlo nagikan sa 34 ka mga division sa Negros Occidental. Suno pa diri alas 8 pa lamang sang aga, madamo na sa mga nagpadulong sa venue. Apisar nga alas 12 sang udto pa ang pagpasulod sa Panaad Park and Stadium, agad nga malikawan sa mga manunudlo nga maipit sa trapiko. Dako man ang pagpasalamat nila sa pagbisita ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte, kaupod sanday Senator Amy Marcos ag Senator Francis Tolentino. Tuman ang kalipay sa mga manunudlo sa ginbuhian niya mga pasalig sa Education Secretary, kalakip na ang paghatag sang tig 1,000 pesos sa kada partisipante nga manunudlo. Kasubong man ang pagpanghatag ni Senator Amy Marcos ang tig 25 ka kilos ang bugas. Magluwas diri pasalamatan man sa DepEd Negros Occidental ang pagsuporta sa provincial government nga mo ang nagsalo sa kakulangan sa budget sa pagpatuman sa aktibidad. Patag ni man Arnaez nga ini ang launching lamang bangod ang National Teachers Month ang nagaumpisa sa Setyembre 5, samtang ang World Teachers Day naman nga mo ang katapusan sa selebrasyon ang patigayunon sa Oktubre 5. Sa highlight ng selebrasyon sila magapatigayon naman sa Teacher Ikaw Na awarding ceremony. Sa nasambitan niya aktibidad, hatagan pagkilala ang mga outstanding teachers sa DepEd Division of Negros Occidental kung sa diin sila makabaton sang plaque kag certificate. Ginpasalamatan man sa mga ini ang tanan niya mga manunudlo nga naghatag sang oras agud niya mag-upod sa World Teachers Month celebration. Well, actually, it's just the launch, no? September 5 is the launching ng National Teachers Month. Bale, this will run for 1 month. So, ang yung pinaka-World Teachers Day is on October 5. Okay. So, October 5, there's going to be the Teacher Ikaw Na awarding ceremony, which is going to be a recognition for the outstanding teachers sa buong Division of Negros Occidental. Ang dugang nga pahayag ni Ayan Arnold Arnaez, ang Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental. Para sa katapusan nga balita lokal, ginkumpirma ni Senator Amy Marcos sa separado nga interview nga siya ang nagpanagtag sa 25 kilos sang bugas sa mga manunudlo nga nagtambong sa launching isang World Teachers Month celebration sa Panaad Park and Stadium kahapon. Patag sang senadora nga nakaibalo ini kung ano sa karon kamahalang bugas. Gani luyag niya nga mabuligan ang mga manunudlo. Apisar nga luyag sini
ini nga maduso ang pagsaka sang sweldo, aminado si Senator Marcos nga hindi pa ini mahimo bangod sa salary standardization nga ginlunsyar kadungan sang matatag program sa Department of Education sang Enero. Apang paatag sang senadora nga yara pending pa sa karon sa Senado ang hagna nga magpasaka sang CHOC o kon teaching allowance sang mga manunlo. Panumdom sini nga magdugay na nga nagapabilin sa 5,000 pesos ang teaching allowance gani bangod sa magmahal o kon pagmahal sa mga balaklon. Ginadusa nila nga ini ang pasakaan sa transition nga 7,000 o kon 7,500,000 pesos kag 10,000 pesos sa panindugan ni Senator Marcos nga ini ang makahatag sang gamay nga bulig sa mga manunlo karon nga hindi pa mapasakaan ang ilang nga sweldo. Yeah, I gave rice because we all know how hideously expensive it is and how much we need to help our teachers. We haven't been able to level up the salaries of the teachers, although nag-salary standardization sila this January together with the launch of the Matatag program of the Vice President. There's also pending in the Senate an increase in the famous CHOC allowance, the teaching allowance. It has been for decades 5,000 pesos a month. We're trying to at least transition to 7,500 and then 10,000. Ang kabahin sa payag ni Senator Amy Marcos. Oras sa Bombo Radio Bukol Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligid sa taknang alas 6. Aga, kamuyad ito mga kabumuat ng mga balita lokal. Karon standby kita sa aton masunod niya pang balita national, international kigban pa sa aton niya pagpanumbalik. Makaliin laman sa pila importante nga pahanumdom. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayera sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose feeding clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Paman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Gani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe
Standard Time, 18 minutos na nakaligid sa takna alas 6 sa aga. Balik na ta sa aton yung pagpangalagay diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Kakaroon sa nakta sa detalye na sa aton kapanguna nga balita national. Liwat na naman niya nagtuyo ang mga barko sa China nga punggan ang resupply mission sa mga barko sa Pilipinas sa Ayungin Shoal. Sa statement sa National Task Force West Philippine Sea kon NTF-WPS, nakabaton man sila sang report nga mayara sang harassment, dangerous maneuvers kag agresibo nga mga tika nga ginhimo ang mga barko sa China kon China Coast Guard kag Chinese Maritime Militia batok sa mga public vessels sa ginpatigan niya routine kag regular operations sa exclusive economic zone sang Pilipinas. Hugot naman niya ginkondenar sang NTF-WPS ang nagapadayon nga illegal, agresibo kag makahalalat nga tikang sang CCG kag CMM sa teritoryo sang pungsod. Para sa task force, ang resupply operation ang nasanto sa lihitimo nga pagpatuman sang gobyerno sang Pilipinas ang administrative functions kag jurisdiction sini sa West Philippine Sea. Australia, agud mas mapasanyog pa ang ila alyansa sa bahay sa seguridad kag ekonomiya. Ang kasugtanan nga nag-finalize o kung ang nag-finalize matapos ang isa ka meeting sa tungal Nanday President Ferdinand Marcos kag Australian Prime Minister Anthony Albanese sa Malacanang. Sa idalom sa strategic partnership, ang mga pungsod ang may tinutuyo nga i-expand ang kooperasyon sa pila ka mga areas na gikan sa defense kag security tubtob sa climate change kag edukasyon. Sunod kay Marcos, lunsay nila nga acknowledge ang ila shared values, prinsipyo sa demokrasya, kag mutual respect sa international law nga amo ang instrumento para sa isa ka mabaskog nga partnership. Samtang nagkakahangawa sa Senator Amy Marcos bangod lun sa importasyon na lamang ang nagkakita nga solusyon sang gobyerno sa mga problema sa pungsod, ginpayag sang senadora nga nagkakakita sini nga halos kaangay man sa natabo sa kalamay ang nagkakatabo sa karon sa bugas. Panawagan sang senadora nga hatagan sang prioridad ang lokal nga mga produkto kaangay sang bugas, kalamay, sibuyas, kamatis kag iban pa bangod nakita sini nga madamo sang supply sa nasambitan nga mga produkto sa pungsod. Hindi sini mahangpan kung nga ginapauna ang pagbakal sa imported nga bugas sa iban nga mga pungsod at pisar nga ang gobyerno ang sarangman nga makabakal sa nga 25 pesos nga bugas gikan sa lokal nga produksyon. I'm very worried that the knee-jerk reaction seems to be always to import. The same story as sugar. We need to first think of what we have on the ground. Right now, there are still bodegas full of rice, and still a lot of rice being sold by the co-ops in Nueva Ecija for 25 pesos. Why are we going to buy in Vietnam where the price is FOB 42 pesos? Hindi ko maintindihan masyado. I-prioritize natin yung lokal na magsasaka. Ang kaban sa pagpayag ni Senator Amy Marcos. Department of Health bangod sa 7 billion pesos nga balor sa mga bulong kag inventory items nga nadiskubrehan nga expired kag wala na panagtag sa 2022 Annual Audit Report. Ginpayag sang Commission on Audit o COA nga ang mga drugs, bulong kag iban pa nga size sang inventories nga nagabalor sang 7.4 billion pesos ang expired. Lapit na lang ma-expire, naguba, overstock, understock, delayed kag wala na panagtag sa nasambit nga mga items. So 2.3 million pesos ang expired inventories, 203.6 million pesos ang overstock, 5 billion pesos ang delayed kag 1.5 billion pesos ang wala na panagtag. Sunod sa COA, ang presensya sang overstock kag slow-moving inventory items ang nagapakita lamang sang tuman kapagasto bangod ang volume sang inventory ang tuman kadamo sang sa kinahanglan lamang sang enters for development o kon health development. Bangod diri ginabisuan sang COA ang DOH nga manduan ang supply officers ang nga i-require ang guarantee letters na gikan sa mga suppliers para sa deliveries nga may shelf life kag i-report ang mga items nga manog expire na para sa nagakaigo nga tikang. Kasato ng katapusan nga balita national, ginpayag sa Department of Health nga normal lamang nga modulaan sang mga bulong, drugs ug iban pa nga supply bangod sa shelf life. Ini ang natabo isa ka adlaw matapos ang isa ka report na gikan sa Commission on Audit kon sa diin kapin 7.4 billion pesos nga balor sang bulong kag iban pa nga supply sang nauyang. Suno kay Health Secretary Ted Herbosa, kada tuig mayara sang mga nagakauyang. Nalakip sa COA 2022 report ang COVID vaccines nga nagsobra bangod sa gintingog nga procurement sa mga donasyon.
Sunod diri normal lamang ini kag mayara sang certain percentage sang supply nga hindi maubos antes pa man ang shelf life. Sunod sa health chief pagatsikeron sini kun paagi mapahagan-hagan ang pagkauyang kag pagkadula sang essential resources apang aminado ini nga hindi ini mahapos. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagkaroon sa limang kasi detalye na sa ating nagapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Nagtipon sa US President Joe Biden kagiban pa nga mga lideres ang G20 sa New Delhi kahapon para sa ilang annual summit. Apang wala nagtambong si Chinese President Xi Jinping. Ang Group of 20 ang gintukod sa 2008 agad niya ma-manage ang ekonomiya sa kalibutan. Apang sa nagliligad niya mga tinuig nangin mabudlay ang pangita sa konsenso sa mga miyembro. Nagpaandam naman si United Nations Secretary General Antonio Guterres sa mga lideres na tuoy sa ilang nagapadayon nga hindi pagintindihan na nga posible makatugas ang konflikto kag paggaguba sang pagsalig sang publiko. Suno kay Guterres, kung isagid man ka global family ang G20, daw kaangay nga wala ini naga-function sang maayo antes pa man ini nagsugod kin question na ang importansya sang G20 summit sang nagdesisyon si Xi nga hindi magtambong sa meeting kag ipadala ang ikaduha nga pinakamataas nga opisyal sa pungsod nga si Premier Li Qiang. Para sa katapusan nga balita international, ginpasalamatan ni King Charles ang publiko sa paghatag ng suporta sa iya labing unang tuig bilang monarch kadungan sa pagmarka sini sang kamatayon sang iya iloy nga si Queen Elizabeth. Sunod kay King Charles, gindumdum sini ang pagpalangga sang iya iloy kag ginatag sini nga serbisyo sa kadamaan. Nagapasalamat man ini sa pagpalangga kag suporta nga ginpakita sa iya akon sa ila sang iya asawa nga si Queen Consort Camilla ka sa una sini nga tuig sa pagserbisyo. Si Queen Elizabeth II ang ginkabig nga pinakamalawig nga monarch nga nagserbe sa Britanya sa sulod sang 70 katuig. Siya ang nagtaliwan sa edad nga 96 sang Setyembre 8 samtang nagatagman sang tribute si UK Prime Minister Rishi Sunak sa the late Queen nga ang malawig nga pagserbe sini ang nagsimbolo sang post-war history kag balor sang Britanya. Samtang sa ato naman nga balitang espesyal, nangin madinlagwa ng mga Chinese scientists sa pagpatubo sang kidneys nga mayara sang cell sang tawo sa embryo sang baboy. Ini ang labing una nga nangin madinalagon nga proyekto nga ginalantaw makabulig agod niya ma-address ang shortages sa organ donations. Apang sa piyak sina, nagpakita sang pila ka ethical issues. Ang isa ka pagtuon sa journal Cells Stem Cells bangod nakitaan man sang human cells sa utok sang mga baboy. Ang mga researchers nagikan sa Guangzhou Institute of Biomedicine and Health ang nagafocus sa kidneys o kon bato. Bangod din ang isa sa mga organs nga una nga nagaka-develop kag pinakamasamingan gina-transplant sa human medicine. Sa statement ni senior author Ling Su Lai, nakaproduce ang rat organ sa mga mice kag nakaproduce naman sang mouse organ sa mga rats. Apang ang mga nakaligan niya attempt sa pagpatubo sang human organ sa baboy ang wala nagama dinalagon. Ang ilang nga approach sa nag-improbar sang integration sang human cell sa recipient tissues nga nagapahanugot sa pagpatubo sang human organ sa mga baboy. Ini ang lain nga paagi kung ipaanggid sa mga nakaligan niya high-profile breakthrough sa Estados Unidos kung sa diin isa ka genetically modified nga kidney sang baboy kasubong man heart ang gin-transplant sa tawo. Suno kay Dosko Illich, Professor of Stem Cell Sciences sa King's College London, nga ang panibago nga breakthrough makabig nga nagapanguna nga tikang para sa panibago nga pamaagi sang organ bioengineering pinaagi sa mga baboy nga magaserbe nga incubator sa pagpatubo sang kag pagpadako sang human organs. Samtang para sa balita sa negosyo, 96.44 billion pesos ang nadugang sa sovereign debt sang Pilipinas sa bulan sang Hulyo. Bangod sini ang total obligations ang pungsod ang nagsaka na sa 14.24 trillion pesos. Santo sa Bureau of Treasury, 0.7% nga mas mataas ang kautangan sang Hulyo kung ipaanggid sa 14.15 trillion pesos sa bulan sang Hunyo. 68.9% ang total o sang total debt stocks ang domestic borrowings samtang 31.1% naman ang foreign borrowings. Ang domestic debt sang national government ang yara na sa balor 9.81 trillion pesos, mas pataas sa 1.1% o kung 109.54 billion pesos ang sa figures nga na-record sang Hunyo. Patag sang Treasury nga initugas ang net
issuance sang government bonds nga nakadepende sa financing o financing requirements sang gobyerno. Samtang ang foreign debt ang yara nasa 4.43 trillion pesos, mas manubos ang 13.10 billion pesos o kung 0.3% gikas sa na-record sang Hunyo. Patag sang Treasury nga ini ang tuga sa pagpabaskog sang peso batok sa dolyar sa nasambit nga period. Humalin sang tuig 2016, masobra sa doble ang nangin pagsaka sang kautangan sa Pilipinas agod ma-finance ang mga dalagkuan nga infrastructure projects kasubong man para sa mga pandemic response. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 56.63 pesos o 56 pesos and 63 centavos. So sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 63 centavos, Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 25 centavos, ang euro ang may baylo nga 60 pesos and 82 centavos, samtang ang Saudi Arabia rial ang may baylo nga 15 pesos and 15 centavos. Ang average nga presyo sa produkto petrolyo na gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded ang yara sa presyo nga 67 pesos and 50 centavos, tubtub 72 pesos and 45 centavos. Ang presyo sa premium ang yara sa 68 pesos and 50 centavos, tubtub 73 pesos and 55 centavos. Ang presyo sa diesel ang yara sa 65 pesos and 80 centavos, tubtub 70 pesos and 10 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Natala na nga magsambuwa ang Serbia kag Germany sa Domingo sang gabi para sa finals sang FIBA Basketball World Cup 2023. Ini matapos ang ginpatigayon nga semifinals kahapon sa tunga sang Serbia kag Canada, kasubong man sang USA kag sang Germany. Una nga naghampang kahapon ang FIBA World rank number 6 nga Serbia batok sa rank number 15 nga Canada. Sa nanginhampang nakahimo na sang 13 points lead ang Serbia sa first half pa lamang sang pahampang. Sa second half, nahimo nga maka-advance ang Canada sang isa ka puntos. Sa third quarter, apang nagpabilin gihapon ng 12-point lead sang Serbia. Tub-tub sa nagtakop ang hampang sa score nga 95-86. Ang team sang Serbia ang ginpangunahan ni NBA star Bogdan Bogdanovic sang Atlanta Hawks nga nakahatag sang 23 points. Sa piyakabahin si RJ Barrett naman sa New York Knicks ang nagpanguna sa Canada kung sa diin. Aminado ini nga ginkulang sa depensa ang ilang nga team. Sa piyakabahin kagabi, nahimo naman nga maluto sang FIBA World number 11 ang Germany ang rank number 2 nga Team USA. Halos nangindikit naman ang hampang sa duha ka team kung sa diin nagtapos ang first half sa 60-59 pabor sa USA. Sa third quarter nahimo nga makaangkon sang Germany sang dako nga lead. Matapos nga nakapasulod sang 35 points, samtang 24 lamang ang puntos nga nadugang sang USA. Gintunguan pa sang USA nga mapanubo ang 10 points lead sang Germany apang sila ang ginkulabo sang duha ka puntos kung sa diin nagtakop ang hampang sa score nga 111-113 pabor sa Germany. Bangod sini magatubangay sa championship round ng Serbia kag Germany alas 8:40 sang gabi sa Domingo. Apang antes na alas 4:45 sang hapon magahampang pang Canada kag USA para sa third place spot. Ang FIBA News Update ang ginadulong sa inyo sang Arena Plus, ang official sponsor sa FIBA Basketball World Cup 2023 kag sang Bombo Radio Philippines. Na ang American singer nga si Charlie Puth sa iya nga girlfriend nga si Brooke Sanson. Ginpakigbahin sang singer ang maayo nga balita sa social media. Pinaagi sa pagpost sa mga litrato samtang sila ang parehas nga nagauyat sang glasses sang wine. Kasubong man ang close-up shot nga sing-sing ni Brooke. Sa Instagram, ginpaayag ni Charlie Puth nga siya ang naglupad padulong sa New York agod nga magpropose sa iya nga best friend sang kasal. Kag ini ang nagpasabat o kung napasabat niya sang yes. Dugang pasining nga siya ang tuman ka malipayon kag makabig nga yara na sa best version sang iya kaugalingon bangod kay Brooke. Kadungan sa iya nga nagpalabot o kung pagpalabot sang iya nga pagpalangga. Naibaluan nga nangin opisyal ang relasyon nanday Charlie kag Brooke nga isa ka digital marketing kag PR coordinator sang Disyembre tuig 2022. Ang duwa ang nakapatigayon sang red carpet debut sa Clive Davis pre-Grammy Gala sang Pebrero. Suno pa kay Charlie, si Brooke ang kaupod pa sini sa iya nga pagdako.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligid sa takna ng alas 6. Aga kagamuyan ito mga kabumo, kabugso naman niya pagpangalagad. Diri sa Bombo News and Views Morning Edition, adlaw kita sang Sabado, Petsa 9, sa bulan ng Setyembre, sinang itong 2023. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton nga Christmas countdown, 107 ka adlaw na lamang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Kagkaron standby na kita sa nasunod programa ang Bombo Report 2nd edition. Makaupod naton si Bombo Jaire de los Reyes sa katapusan. Kami na inyo nang intag balita. Bombo Cherry Grace Santillan. Kag Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Kagkaroon sa aton naman niya Bombo News Analysis padala sa aton maukod niya tagpalamati pagabasawan ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo tion sang bumuloto. Malawig nga tion nga wala eleksyon. Mga barangay official ang naghiluugyon. Nagsalig nga sila man lang yapon gani nagpabaya sa ila mga obligasyon. Masami sa barangay hall hindi mo na sila makitaan. Naung nila daw imo na malimtan. Oras ang panweldo ang ila ginabantayan. Kay ang honorarium ginpangutangan. Dumdumon tayad tong may binuhatan nga proyekto sa aton katilingban. Aton silang pasidunggan pagi sa pagbuto balik sa ila katungdanan. Pila ka tuig naman aton pagantuson kung magsala ang aton pagapilion. Mga binuhatan nila aton hibaluon kung bala sila itibong o pagadagdagon. Sa mga bagulang magpadalagan, madali palapitan kag may na himangan sa pangbarangay nga mga buluhaton ang dapat naton pagapilion. Subong ang tion sang bumuluto, pilion yan tong opisyal nga aktibo, masaligan sa barangay sa pagserbisyo, wala untat bisan naga binagyo. Ang ini nga panguna-una pananawan naging padala ni Joey Perales sang Silay City, Negros Occidental. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mahiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 38 minutos na nakaligat sa takna alas 6 ang aga. Maayong aga mga kabombo! Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 9 sa bulan sang Setyembre sining nga tuig 2023. Kagpara sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mayara na lamang kita sang 107 days to go before Christmas. Subungaga inyo manging kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, masobra isa kagatos nga mga empleyado sa syudad sa Bacolod nagpadalagan sa barangay ang Sangguniang Kabataan Elections. Santo sa Omnibus Election Code sa Commission on Election, automatic resigned na no ang any elected o kon appointive municipal, city, provincial o kon national official o kon empleyado mangin ang mayara sa civil o kon military service. Makabig na ni sila nga resigned upon filing sang ilang Certificate of Candidacy para sa Barangayan Sangguniang Kabataan Elections. Out of masobra 100 ka mga empleyado sang syudad, kalabanan dire mga job order. So aton pagkakuhaon ang dugang nga detalye na tuhoy dire sa report karon ni Bombo Cherry Grace Santillan. Sa balita national, ang Social Security System ginanunsyar nga i-expand ang ila serbisyo agud makover ang mga job order workers. Ini ang ginapayag sa SSS agud balang makover man kuno ang mga job order workers ang gobyerno nga wala nalakip sa Government Service Insurance System o kon sa GSIS. Nagapakigangos sa karon ang nag-work sa karon o ang hensya kaupod ang mga local government units kag iban pagid nga mga government agencies na tuhoy sining programa. Nagaplano man ang SSS nga pagadalon ang ilang serbisyo sa barangay level agud masiguro nga mayara sa nga easy access wala sa ilang serbisyo ang mga marginalized. Sa balita international, pinakamakusog nga pag-ulan sa sulod sang 140 ka tuig na record sa Hong Kong. Nag-issue sa pinakamataas nga rainstorm warning ang Weather Bureau sa Hong Kong, which is black rainstorm warning matapos no masobra 200 mm sa ulan ang na-record sa main island no sa Hong Kong kag sa northeastern part sa syudad sang Kowloon. Inino ang pinakamataas nga hourly rainfall humalin sa na-record ang highest 140 years ago. Kahit may mga may mga tubig nagikan sa bukid nga nagadalos-dos asa sa syudad. Rason ko nga naga-issue man mga otoridad sang landslide risk warning kagatuman man kataas ang baha didto kung sa diin madamo sa mga vehicles ang nagkalaguba kag mga puluyan man nga nagkalaapektuhan. Suspendido man ang ang transportation services didto sa may Hong Kong bangod sa malain nga tiyempo. Philippine Standard Time 43 minutos na nakaligad sa takna alas 6 ang aga. Pagbalik sa atong palatuntunan, atong pagkuhaan ng mga reports ni Bombo Cherry Grace Santillan. Stand by. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Standard time, 43 minutos nakaligad sa takna sisang aga. Balik na diri sa aton palatuntunan Bombo Report, 2nd edition. This time, ako to na kuhaon mga kabombo na mga reports ni Bombo Cherry Grace Santillan na tuhoy sining mga empleyado sa Bacolod City Government nga nag-file sa ilang Certificate of Candidacy, nag-desisyon nga magpapili para sa Barangayan Sangguniang Kabataan Elections. May mga pagbatag dire ang Bacolod City Administrator, si Attorney Pacifico Maghari. Yara sa piyang linya, si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cheng, please come in. Mga Jai, yung mayara sang masobra isa kagatot na empleyado sang Bacolod City o kung syudad sang Bacolod nga nag-file sang ilang Certificate of Candidacy o kung ginakabig na ini sila nga kandidato sa palaabuton nga barangay and sangguniang kabataan election sa bulan sang Oktubre, Bombo Day. So sa masobra isa kagatos dala na dira ang job order Bombo Day, no? Kung sa diin wala na ini sila ginahatagan para sang extension o kuti nga makaubra na ini sila Bombo Jay o kunti appointment, no, kay usually sa mga kada job order Bombo Jay antes ina sila mataga, no, sa sweldo o kun kay gayonan nga makaubra sa syudad is mayara ina sila sang ginapermahan nga appointment. Kung sa diin amo na siya Bombo Jay ang basihan kung ina sila ang nagaubra gid sa syudad o kung volunteer lamang ini sila. Kaya kung volunteer kaya, wala ka na yasang pagpermahan o kung pagapermahan nga appointment. So, sa sobra isa kagatos Bombo Jay nga nagpadalagan o kung magapadalagan sa BSKE 2023 is wala na ini sila, no, o kung automatically resign ang ilan ni nga status. Kag santo ganit sa pahayag ni Attorney Pacifico Maghari III Bombo Jay is mabuyin-buyinan gina, no, ang figure sa job order apang ti Bombo Jay sa mga JO ya madamo kuno sang mga nagapilaya, madamo sang nagahulat nga mga tagan sang appointment agud na tagan man sang kay gayon yung sobra ini sila sa syudad Bombo Jay kag any nga employees nga nagaubra sa gobyerno Bombo Jay if automatically resign ginaina sila once nga maka-file sila sa ilang Certificate of Candidacy kag makabig nga kandidato Bombo Jay. Kaya so far, masobra 3,000 ang mga job order casual diri sa syudad sa Bacolod kag almost bidya sa tanan nga mga halos tanan nga mga departments if may nagpadalagan nga mga kandidato. So ang iban, until sila mag-file sa ilang COC, naghalina gid sila sa ilang mga trabaho bilang isa ka job order. Ang iba naman niya Bombo Jay is pagkatapos nila sa file amo paghalin ila Bombo Jay. So ang iba no regular employees Bombo Jay ano ning ilang mga in-work status sabi, no, resign gid sila, no? Yes, except lang kung what if maluto sila Bombo Jay? So kung malutos ini sila, kung maperdi ini sila Bombo Jay sa palabuton nga BSKE is pwede pa ina sila liwat, no, maka-apply o kunti makabalik sa ilang trabaho apang sa puso nila ang calling off period Bombo Jay. Kaya amo na siya ang proseso man kag timi ginapatigayon kina siya nga calling off period apang sa mga job order naman niya Bombo Jay pwede man ina sila makabalik sa trabaho apang tingin sa kadamuon balance ang mga job order nga luyag man makaubra sa syudad kag ti makita man sa ilang mga palangitan is mabulubadlayan ina sila kumpara sa mga regular employees sa syudad Bombo Jay. So Bombo Jay,
Yari bala pamatian nato ng pahayagikan kay Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III. As of right now, more than 100 JOs is confirmed na come forward sila voluntarily. That's why na-discontinue na sila. Sure, but that's that latest headcount as of right now. There are more than 100 JOs nagkabalo voluntarily. So that's why minus naging but we're still checking. Okay, just in case someone did not come voluntarily, cross-checking italiwat sa master list ang COMELEC. In fact, may memo tang ipadagdag sa sectoral na saying to check all JOs nga wala sang ara sa COC filing na master list. After the survey, balo ka naman damo man waiting sa aton sa JOs so we can easily replace except sa highly technical guro like mga bitaw. So we're still getting the numbers per department. We will provide you as soon as we get the summary. Bali, ting GO, yan per appointment lang. So, wala na sila ginagaang bagong appointment. Subject to evaluation, of course. Subject to availability, subject to fund availability also. It's safe to say na per head count sa sectoral more than 100. Hindi, ang total. Ang last time to, we were looking at ang head count, mga 3,000. Pero, I think mabago sa head count tali. Na-reduce pero not that kaya may mga replacements sa mga essential nang wala kita sang specific information but of course we can lang guro nga multiple departments hindi siya nga limited to one department. Ano man bumutseng no, do wala man sa kakulang so far. Kay mostly mandira sa mga nagpapili or nag-file sa COC, mga job orders man and do madamo man sa nag-a-apply dira sa Bacolod City Government sa JO nga posisyon sa contractual. Yes, Bombo Jai, no? Apang sa may kabahin naman niya sa Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw is nag-hire pa ini sila Japon o kung hiring sa gihapon ng ilay ang talatapan na bangod nga tisang tinalikdan madamo man sa nag-positibo no sa paggamit sa illegal nga droga, then may apilaman ka mga job orders nga nag-file sa ilang kandidatura sa BSK 2023. So ang hiring gid subo ko nagakulang pagid sang tinawo Bombojay amo naman niya ang talatapan sang bitaw Bombojay kay mod ga diri sa syudad sang Bacolod no ang final kitaya na padalagan diri sa syudad sang Bacolod sa 61 ka barangay ang punong barangay Bombojay is yara sa 161 kon 161 tanan ka mga punong barangay ang nagapadalagan. Apang sa may barangay Kagawad naman niya Bombojay is yara ako nagdangat sa 1,590 tanan. Then sa SK chairman naman niya Bombojay is yara sa 166 ang mga kandidato. Then sa may sangguniang bataan ako na Kagawad, SK Kagawad naman Bombojay is yara sa 1,000 Bombojay. So far, ang tikang naman niya sa aton Commission on Election kung COMELEC Bacolod Bombojay is nag-amat-amat naman ini sila o kunti nagasugod naman ang gapamaklas no o kunti nagapang kuha sang mga tarpaulin o kunti mga poster sang mga kandidato nga ginapanapik sa mga pampubliko o na pribado nga establishmento bangod Bombojay ina ang hindi pa pwede no kung wala pa ina ginapahanugutan sa jurisdiction sa COMELEC Bombojay bangod nga ina ang ginakabig nga premature campaigning Bombojay. Sakto gid Bombocheng no in any form gid bala campaigning no maski sa social media pa na ginadumlian lang gid ana until ang election period ang campaign period rather no nga patigayonon sa October 19 to 28. Bombocheng diri sa syudad sa Bacolod mayara naman sila mga gipambaklas ng mga posters mayari man diri mga nagalapas so far Bombojay no ti sa pag-obserbar naton daw dutay man gid kapait papaano no ang mga posters na yara sa palibot usually Bombojay ang ina nga mga suludlon nga barangay amo ginaya ang mga nagapangtapik o kunti may makitaan kita nga mga campaign materials nila nga nagatalapik o napanapik
sa mga walls, sa mga poste, kag di sa ato mga sa ilang mga panimalay bombo jay kay di sa pagpatigayon man sang election period bombo jay amo man ang pagbantay sang COMELEC kag mga kapulisan sa mga checkpoints bombo jay bangod nga ti may yara bombo jay sa may banwano sang ilog ang aresto bombo jay bangod nga ti paglapas man sa Republic Act number 10591 na nungod sa alarm and scandal nga violation kag ti paglapas sa RA 10591 in relation sa Omnibus Election Code bombo jay bangod nga ti nagapatigayon kita sang gun ban sa kabugusan nga Pilipinas. So, naaresto si John Ramirez, 40 anyos, kag residente sang Sitio Libas, Barangay Delicioso, Banwa sa Ilog, probinsya sang Negros Occidental. So, base sa investigasyon sang Ilog Municipal Police Station, Bomojay, is na turnover ni sang isa ka barangay tanod na si Warren Joy Agudanya ang isa ka armas sa lutang sa South Petsado Bombojay. Bangod nga may ara sang isa ka complainant nga si kung complain ni Kenneth Tabuhara, 31 anyos, isa ka fish broker man na Bombojay nga may ara sang isa kalalaki ako nati amuning si John ang naga-skandal bala Bombojay sa gwa sang iyang panimalay Bombojay. So pag abot dito sa barangay tanod is nakit-an ini nga sospechado nga may kinakaptan nga armas lutang kagyara ini siya sa impluwensya sang makahulubog nga ilimno na Bombojay. So nagama-uy ini siya sa publiko nga lugar Bombojay kung sa diin ginapahugya pa ini no ang biktima kag di nagahambal sa malain nga mga sugilanon kag nagwa pa no sa iya nga Bombojay nga nagapangangkat ini siya sa biktima kung sa diin nagahambal ini siya nga gwada Kenneth kay tinggaan ko ulo mo. So amo na Bombojay nga nagatubang man ini ang sospechado sa sa kaso man o na paglapas ako na sa pagbayolar man sang RA 10591 kag alarm and scandal. So sa karon ang sospechado Bombojay is nahulog kunyara sa karon sa kustudiya sa Ilog Municipal Police Station Bombojay. So amo na balalain Bombojay kung isa kung tingnan most ligid no once may ara gani sang impluwensya sang makahulubog na ilimnon about ang mga kauturan manaton Bombojay no nga wala na bala nagapangilala kag ginapagwa na lang kay ang ilang nga kaisog Bombojay kag ti mga mamahog pa kag mangkaya pa sang mga armas o kun armas sa Bombojay. So maayo lang gid Bombojay nga wala ini napalupok sang sospechado sa biktima Bombojay apang ti magatubang gid ni siya sa kaso batok sa ipasaka man sa ini sa iya sang biktima sa Banwa sang Ilog Bombojay. Kamusta sa karon so far Bombocheng ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? So far Bombojay no sa syudad sa Bacolod kag pila ka bahin sa probinsya sa Negros Occidental is mainit-init gid ang panahon ko na tempo bangod nga kanami sang sidlak ni Haring Adlaw Bombojay. Apong pinagamat-amat naman na sako ang dalanon na Bombojay bangod nga tiulo adlaw na ang iban may ara pa sang trabaho kon opisina kung sa diin kapadulong na ini sila sa ilaman nga kaladtuan Bombojay. Although hindi man gid mo na kabugatang lakad sa trapiko bangod wala man sa klase o kon opisina ang pila ka mga empleyado ila binigid nga yara sa gobyerno Bombojay. So balantayan gid sa aton mga kabombo dito sa may syudad sa Silay ang pagpadulong no sang Bombo Radio kag Star FM team kay magasinadya kita didto sa aton nga katapusan or ulihi nga market draw Bombocheng no week 7 dira sa Silay Public Market. So dapat magamat-amat na gid ang aton nga mga kabombo padulong didto no subong aga.
Yes, corrected mo, Jaya. Mo ginang bulubantayan manaton nga maghatag kita sa nga papremyo kag kasadyahan sa mga silay nun. Bombo Jaya bangod nga ti aside nga sinadya na sila may papremyo pa sila ako naman na isa sila sa maswerte nga makabaton sang papremyo gikan sa Bombo Radio kag Star FM. Bombo Jaya ko sa diin may ara sang napulo ka maswerte nga makabaton sa 500 pesos cash kag 800 pesos worth of gift pa kag pila pagid ka mga mahilig dira magkanta o kunti mga saot. Bombo Jaya may posibilidad nga magdaopan sila sang 500 pesos cash, Bombo Jaya. Sige Bombo Chang, thank you gid. Bombo Jaya, ina-report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Damogin nga salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan sa mga balita nga natipon sang patrol. So, sa mga kabombo dira naton sa Silaya City Public Market, magamatamat na kita kay dugay magasugod na ang aton nga market draw. Di madamo sang gid prepararang Bombo Radio kag Star FM team nga mga papremyo no kag mga games para sa inyo. And karon sa hapon mayara man kita sang studio draw kung sa diin mayara man kita sang anom no kamaswerte nga mga tagdaog sang 5,000 pesos, 4,000 pesos, 3,000 pesos, kagato nga mga consolation prizes. Sa Philippine Standard Time, 58 minutos nakaligad sa takna alas 6 ang aga. Dugay-dugay, magasulod na atong Bombo Network News para sa mga nagapanguna nga balita national. Pagkatapos, ang pila ka importante nga mga panumdom. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Pilipinas sa mga oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw po ngayon ng Sabado, ika-9 sa buwan ng Setyembre, taong 2023. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 107 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, panibagong oil price hike nakamba na naman sa susunod na linggo. Ang Department of Social Welfare and Development naman sisimulan na ang pamamahagi ng cash assistance sa local retailers na apektado ng price cap ngayong araw sa Metro Manila. At ang task force na nakatuon ng atensyon dyan sa West Philippine Sea, kinumpirma nga ang panibagong panghaharas na naman ng China laban sa Philippine Coast Guard na nagsagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal.
Samantala, ang mga mag-aaral na naka-enroll na para sa school year 2023 to 2024, mahigit 26 million na ayon ho yan sa Department of Education. At sa ating FIBA Basketball World Cup 2023, ang Germany at Serbia maghaharap sa finals ng FIBA Basketball World Cup 2023. Tulong naman mula sa United Nations, hihilingin raw ng Department of Justice upang mapauwi sa bansa si dating Representative Arnolfo Teves Jr. At sa ating balita sa ibayong dagat, North Korea ipinagmalaki ang makabagong uri umano ng submarine. Malaking bahagi pa rin ng Hong Kong lubog daw sa tubig baha. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. May nakaamba na naman na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo pagpasok ng susunod na linggo. Yan ang naging anunsyo ng Department of Energy na maaaring maglaro ang presyuhan hanggang 20 sentimo kada litro para sa produktong gasoline o yung gasolina, at sa diesel naman maglalaro sa pagitan ho ng 10 sentimo hanggang 30 sentimo kada litro, at wala pang anunsyo na kumpirmasyon ukol naman sa paggalaw ng presyo ng kerosene o gas batay ho dito sa mga abiso ng ilang kumpanya ng langis. Pero inaasahan na may isa sa pinalpak ang magiging oil price hike sa araw ho ng Lunes. I-anunsyo ito bandang gabi bago pa man ang implementasyon ng naturang oil price hike. Kadalasan ho kasi ipinapatupad ito tuwing araw ng Martes. Samantala, mamamahagi na ang Department of Social Welfare and Development ng 15,000 cash assistance sa mga small at micro-rice retailers sa 4 na lungsod ng Metro Manila simula huyan ngayong araw. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, handang-handa na ang kanilang pondo para maipamahagi sa mga retailers. Ang pamamahagi ng pera sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program ay unang isasagawa sa mga pampublikong pamilihan ng Quezon City, Caloocan City, Manila City at sa San Juan City. Si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian at Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual ang mangangasiwa sa payout program sa Commonwealth Market sa Quezon City at Maypaco Market doon sa Caloocan City. Una nang nagpulong ang naturang mga departamento noong araw ng Biyernes para i-finalize ang inisyal na listahan ng mga maliliit na retailer na bigas na maaaring maging kwalipikado para sa nasabing cash assistance ng gobyerno upang mabawasan ang epekto ng pagpataw ng price cap sa regular milled rice at ang well-milled rice. Sa pagpupulong, nagkasundo ang Department of Social Welfare and Development at ang Department of Trade and Industry na ang mga retailer ng bigas na matatagpuan sa mga wet market, pampublikong palengke at iba pang pampublikong lugar, hindi kasama ang mga supermarket at convenience store ay magiging kwalipikado para sa nasabing 15,000 pesos na cash assistance. Sa dagdag pa nating balita, mga kabombo, mapanganib na nagmaniobra ang mga sasakyang pandagat ng China laban sa barko ng Pilipinas nitong resupply mission sa Ayungin Shoal, at kinumpirma nga ng National Task Force West Philippine Sea ang isinagawang dangerous maneuver ng mga sasakyang pandagat ng China laban naman sa barko ng Pilipinas sa gitna huyan ng isinasagawang resupply mission doon sa Ayungin Shoal, partikular na sa barko ng Pilipinas o yung BRP Sierra Madre, kung saan ilang sundalo ang nananatili sa nasabing lugar. Ayon sa pahayag, ipinabatid sa task force na muling naganap nga ang harassment, mapanganib na pagmaniobra at yung agresibong pag-uugali ng mga sakay ng sasakyang pandagat ng China, partikular na ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia laban huyan sa mga pampublikong sasakyang pandagat sa panahon po ng pagsasagawa ng routine at regular operation sa loob ng Exclusive Economic Zone. At yan ay maaaring magkaroon ng panganib, kaya naman marin po itong kinukundina ng National Task Force West Philippine Sea ang patuloy at illegal, agresibo at destabilizing daw ng mga aktibidad at pag-uugali ng China, partikular na ng kanilang mga tauhan sa naturang bahagi ng karagatan sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng ating bansa.
para sa task force. Ang resupply operation ay ayon sa lehitimong paggamit ng gobyerno ng Pilipinas sa mga administratibong tungkulin at ganoon din yung jurisdiction nito sa West Philippine Sea. Binanggit nito ang United Nations Convention on the Law of the Sea at ang 2016 Arbitral Award para naman sa nasabing operasyon. Matatandaan na ang Armed Forces of the Philippines noong Biyernes ay nagsagawa ng panibagong resupply mission sa BRP Sierra Madre sa bahagi ng Ayungin Shoal. Samantala, kumuha naman tayo ng mga balita doon sa suspect sa panibagong road rage sa Valenzuela City na tukoy na raw ng Philippine National Police. May mga balita at pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Natukoy na ng Philippine National Police ang suspect sa panibagong road rage na naganap sa Valenzuela City na nagkasarin ng baril laban sa taxi driver na nakagitgitan nito. Kinilala ang suspect na si Marlon De Jesus Malabute, isang driver ng SUV na makikita sa video na napag-alaman ng pulisya na mayroong pag-aari na 9mm pistol na baril sa ilalim ng kanyang pangalan. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, tuluyan ng binawian ng Philippine National Police Firearms and Explosives Office ang license to own and possess firearms ni Malabute. Kasabay nito ay nanawagan din sa pulisya kay Malabute na kusa ng isuko ang kanyang baril sapagkat may uturing na itong loose firearms. Ngayong binawi na ng naturang hanay ng kapulisan ang kanyang lisensya. Paliwanag ni Fajardo, masabuting isuko na lamang ng suspect sa mga otoridad ang kanyang baril dahil maaari itong maging subject of police operations at maaari siyang makasuhan. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo. Establish na po natin yung identity ng isang tao na nakapanood po natin na involved dun sa road rage dyan po sa Valenzuela. At immediately, upon establishing his identification po ay ni-revoke na po. Na-check po natin yung database po ng Firearms and Explosive Office at meron pong nakapangalan na baril under his name. Kaya immediately po ay ni-revoke na po yung kanyang license to own and possess firearms as well as yung rehistro ng kanyang baril, pati na rin yung permit to carry license outside of residence ng tao po na ito. Perpetual po ito sa recommendation po ng board dahil kung matatandaan po ninyo, malinaw po doon sa proviso po ng Republic Act 10591 na kapag ang isang tao po ay na-involve sa isang kaso involving the use of firearms ay pwede po itong maging ground para ma-revoke nga yung kanyang license at recommendation nga ay sa maging perpetual yung revocation po ng kanyang license to own and possess firearms po. Kung maalala, kahapon ay naglabas na rin ng show cause order ang Land Transportation Office laban sa may-ari ng SUV na sangkot nga sa nasabing road rage. Ayon kay Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, ito ay upang alamin kung sino ang driver ng SUV noong nangyari ang insidente na nagkasasya ng baril sa isang taxi driver. Batay kasi sa pag-usuri ng naturang kagawaran, isang babae mula sa Bulacan ang lumalabas na registered owner ng nasabing sasakyan, ngunit makikita sa naturang video na lalaki ang nagmamaneho nito noong naganap ang naturang road rage. Kaugnay pa rin ito ay suspende muna ng Land Transportation Office ang registration ng SUV sa loob ng 70 araw at habang sa Setyembre 14 naman ay papatawag ng naturang ahensya ang registered owner ng nasabing sasakyan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Eto mga kabombo, maghaharap sa final sa araw ng linggo. Bukas yan, ngayong isinasagawa ang 2023 FIBA Basketball World Cup dito mismo sa Pilipinas. Ang maghaharap po dyan at magtutuos yung kupunan ng Germany na rank 11 sa FIBA ranking at yung kupunan ng Serbia na rank 6 naman ho yan. Kasunod ho ito ng naging panalo ng nabanggit na mga kupunan laban ho doon sa kanilang mga nakatunggali sa semifinal round. Ito na ang pangalawang pagkakataon na nakaabot ho sa finals ng FIBA World Cup
ang kupunan ng Serbia, habang unang pagkakataon naman ho ito para sa kupunan ng Germany na rank 11 na makakapaglaro ho sa finals. Sa 5 pagkakataon na nagkaharap po itong dalawang kupunan ay mayroong 3 beses na naitalang panalo ang Germany habang 2 lamang ang sa Serbia. At 2 nanalo ho ang Germany sa 2019 World Cup European Qualifiers at isa ho nung 2010 World Cup. Magugunitang nitong Biyernes mga kabombo sa semi-final round ay hindi na pinaporma ng Serbia ang kupunan ho ng Canada sa score na 95-86. At sa naturang laro ay ginanap po ito dyan sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Sa unang bahagi ng first quarter ay tila nahirapan din ang kupunan ho ng Serbia. Subalit kanilang nakontrol ang naturang laro at tuluyan hong lumamang. Pagdating naman ng ikalawang quarter hanggang sa last quarter ay nagtuloy-tuloy na ho ang kanilang pagbibigay ng puntos. Bumida sa panalo ng Serbia si Bogdan Bogdanovic na nagtala ng 23 points. 3 assist din ho ang kanyang naiambag at 4 na rebounds. Habang mayroon namang 16 points itong si Ogden Dobrik. At makapigil hininga mga kabombo ang naging panalo naman ng Germany kontra sa crowd favorite na ranked number 2. Ito ho yung Team USA. At yan ay sa basketball team na ito ay nagtala ho sila ng 113-111 na score. At sa unang 2 quarter mga kabombo ay hindi nakakalayo yung puntos. Hanggang dito sa 2 kupunan ho ay nagkakadikit yung kanilang laban at nakalamang pa ang USA sa 60-59 pagkatapos ho ng first half. At pagpasok ko ng ikatlong quarter ay doon na ho umarangkada ng husto itong Team Germany na rank 11 kung saan ho ay umabot pa sa 10 points yung kalamangan ang naitala ho hanggang napababa ho ito ng Team USA. Pagpasok naman ng last quarter ng naturang game at papalapit na yung puntos ho at yan ay umabot ng 107-108 ang kanilang puntos. Nanguna sa naturang panalo ng Germany si Franz Wagner na nagtala ng 22 points at 5 rebounds habang meron namang 21 points at 7 rebounds si Daniel Theis. At makakaharap naman ng Team USA ang Canada para naman sa ikatlong pwesto. Ang FIBA News Update ay inihatid sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at Bombo Radio Philippines. Dumako pa tayo sa iba pang mga balita dahil mahigit 26 million na ang mag-aaral na nakaka-enroll ngayon para sa school year 2023 to 2024. Sinabi ng Department of Education na patuloy na tumataas ang bilang ng mga mag-aaral para sa kasalukuyang pasukan base sa pinakahuling datos mula sa Learner Information System. Umabot na sa kabuuang bilang na 26,304,338 ang kabuuang bilang ng mga rehistradong estudyante para sa bagong school year. Sa bilang na ito, mayorya ng mga mag-aaral ay nakarehistro sa Region 4A o Calabarzon na may kabuuang 3,879,738. Sinundan ito ng Region 3 o Central Luzon na may mahigit 2 million at ang National Capital Region na may 2,713,999. Iniulat ng Department of Education na 288,12 na mga mag-aaral na rin ang nag-enroll sa alternative learning system nito. Dagdag pa dito, sinabi ni Department of Education Assistant Secretary at Deputy Spokesperson Francis Bringas na papayagan pa rin ang mga late enrollment sa mga pampublikong paaralan hanggang sa katapusan ng ngayong buwan. Anya, dahil sa pagkaantala ng mga klase, maaari pa rin tumanggap ng late enrollees ang mga paaralan, lalo na sa mga lugar na naapektuhan ng mga nagdaang bagyong tumama sa ating bansa bago matapos ang buwan ng Setyembre. At kaugnay nga mga kabombo, mga ka-Star Nation sa usapin ng edukasyon at pagpasok muli ng mga estudyante sa ating bansa. Makakausap po natin sa pagkakataong ito si Congressman Paul Daza ng Northern Samar, unang distrito ho ng naturang probinsya
para mahimay ho natin yung mga nakabinbin na issue dyan sa Kamara kaugnay ho dun sa usapin ng aspetong pang-edukasyon. Lalo't may mga controversial ho dito. Si Bombo Dennis Hamito po ito, mga kabombo, Congressman Dasa, welcome sa Bombo Radio Philippines. Together with me, si Bombo Alaysa Eclarinal. Congressman, unang-unang tanong na nais ko pong ipukul. Ano na po yung reaction muna, yung inyong masasabi doon sa naging pahayag ho ng ilang economic managers, lalo na ho ni Secretary Jokno ng Finance Department, hinggil ho doon sa sinasabing kinakailangan na magkaroon daw ng pagbabago sa batas ukol sa free tertiary education dahil mukhang hindi raw ito sustainable. Any reaction on this matter, Congressman Dasa? Unang-una, nagpapasalamat ako na nagsalita si Secretary Jokno. So siguro magandang pagkakataon na ma-improve, mas mapaganda pa yung batas. Pero mali yung conclusion niya. Unang-una, Dennis, tama na marami tayong mga college students na nag-i-enroll at hindi nakakatapos. In fact, depende sa year, lumalabas yan 30 to 40% na nag-i-enroll ng first year, hindi nakaka-graduate. Diba? Nakakahiya. Ang daming pera ng gobyerno, sa totoo lang. Mali lang ang gamit. Pangalawa, mali yung approach ni Secretary Jokno. Nasa batas na ngayon, libre ang tuition sa state universities. Ang kinaganda ng Republic Act 10931, na ako makikipaglaban ako pag ito galawin nila ng hindi tama, kung i-amend na to improve, okay lang. Ang maganda doon, libre na sa SUC plus na recognize nung batas, Dennis, na maraming mahihirap na estudyante na kahit libre ang tuition, kailangan pa rin tulungan. Nandun yun sa Section 7 ng batas na ang tawag natin tertiary educational subsidy para sa living allowance. Yan po yung hindi tinutupad ng CHED. At kaya po, inaway ko sa Kongreso siguro 3-4 na beses si CHED Chairman Popoy de Vera. Mali po si Secretary Jokno. In fact, kailangan dagdagan ng pondo. Maniwala po kayo, bigyan natin ng living allowance yung mga mahihirap na estudyante at nakalagay sa batas, public and or private university or college. Bababa po yung attrition or dropout rate at mas marami pong makakagraduate. Alam niyo ho, Congressman, pagka libre kasi dito sa Pilipinas, nag-uunahan. So ito yung punto na importante ho sa tingin natin. May paraan ho ba para ma-identify natin kung sino yung dapat talagang priority na recipient nitong free tertiary education? Dahil may mga ibang pamamaraan ho. May mga sinasabi nga na parang may mga nagre-rekomenda, baka ho ito'y mauwi sa palakasan system. Sana hindi naman, Congressman. Yeah, magandang tanong, Bombo Dennis. Yun ang kinaganda dun sa batas na pinasa natin 2017-18, panahon ni President Duterte. Nakalagay doon na ang priority is yung mga anak sa mga families na ka-identified sa DSWD listahanan. Yan po yung tinatawag na National Household Targeting System at saka yung mga 4Ps. Yung ganda, nakalagay na ho doon. So, actually, wala ho nangyayaring palakasan kasi nasa lista ka o wala. Now, yung pangalawa doon is, the second priority is mga poor students nasa private colleges as certified ng DSWD. So, DSWD talaga ang susi dito. Ang amendment lang na naisip ko, in fact, baka nga i-file ko yan soon, kasi may bago tayong batas na yung targeting ng mga mahihirap, yung paghanap ng mga talagang nangangailangan ng tulong. May bagong batas po tayo na malapit na ini-implement na ngayon, yung tinatawag na CBMS, Community-Based Monitoring System, under the LGU and DILG. So, between DSWD at saka yung bagong tinatawag natin na DILG CBMS, mahanap po natin yung mga deserving students na nangangailangan ng tulong.
So hindi na kailangan i-amend talaga yung batas. Pwede na lang mag-issue ng siguro CHED memorandum order o executive order si President na paliwanag lang na nandun na yung batas at dagdagan yung pondo doon sa living allowance sa TES at ipasok, unahin natin yung mga anak ng mga pantawid sa listahanan. Yun po ang pinaka-importante. Kaya maling-mali po si Secretary Jokno. I hope he's listening to your radio program para mapalinawagan siya kasi mali po yung information na binibigay sa kanya. Okay. Congressman, may katanungan din. Ang akin hong katandem dito si Bombo Alaysa Eclarinal. Bombo Alaysa? Okay, Congressman, lumabas po sa mga report ng Commission on Audit na maraming lapses sa CHED programs at meron pang sinasabing irregular expenditures. Nasilip na rin ho ba ito ng Kongreso ngayong nakahanay na ho ang paghimay ng 2024 National Budget, Congressman? Ako yung nakatutok sa Commission on Education. Siguro 5 hearings na kami. Tama yun na sa Commission on Audit, maraming negative findings at meron nga mga findings ang COA, double payment sa mga students o yung estudyante na hindi naman eligible, nabigyan. Maraming findings. Actually, lahat ng ahensya, kung babasahin natin yung mga COA reports, talaga ang daming pwede natin ibato ng mga issue. Ang pinakamalaking issue sa CHED is ito yung hindi po alam ng taong bayan. Kaya mali si Secretary Jokno ang dami-daming pera. Alam po ninyo, may 10 billion na hindi lumalabas sa national budget, yung tinatawag natin General Appropriations Act. Meron po tayong tinatawag na off-budget, which is earmark funds. Meron po porsyento ang PRCPs, PCSO at saka travel tax na napupunta po na iipon sa Higher Education Development Fund. 10 billion na po yan, no? Baka nabawasan ng konti. Dati ginagamit yan tulong sa mga estudyante. Nung pumasok to si Popoy de Vera, ginamit niya sa ibang mga bagay na palagay ko hindi ganun ka-importante. Wala nang mas importante kung hindi tulungan yung mga estudyante na mag-graduate. Yun po yung ini-issue ko sa CHED dahil ang dami pong pera. Kaya yung sinasabi po ni Sec Jokno, misinformed po siya. Hindi na natin kailangan ipa-appropriate. Andiyan na yung pondo. Gamitin lang ng tama. Okay, kaugnay ho niyan, Congressman, meron po bang bukod na hearing after budget season sa mga pending issues ho doon sa CHED? Ang proseso is mag-present sila ng budget sa Committee on Appropriation. So yun po yung tinatawag natin na Appropriations Budget Hearing. At kahit sino pong congressman dyan, pwede magtanong, kailangan sagutin ng mga ahensya. Pagkatapos po ng budget hearing, haharap po sila sa session hall. Yan po yung tinatawag natin na sponsorship and debate. Meron pong isang congressman na vice chair sa Appropriations Committee na mag-i-sponsor ng budget ng kada isa na ahensya o opisina. At kahit sino pong congressman pwede makipagdebate at ilabas kung yung anong gusto nila ilabas out in public dun sa plenary. Yan po yung tinatawag na plenary sponsorship and debate. So lahat po sila, September mag-uumpisa, ang pagkaalala ko po, September 18, tutukan po ninyo. Each agency in office will have to be sponsored and debated starting September 18 after the committee hearings. Kami ho'y susubaybay dito, Congressman. Maraming salamat at kahit tuloy-tuloy itong mga debate sa budget ay may mga kinakailangan pa rin tutukan ng mga aspeto, issue dyan ho sa Kamara de Representantes. With that, maraming salamat, Congressman Paul Daza, mula ho yan sa Northern Samar. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin, kinatawan mula ho sa Northern Samar si Congressman Paul Daza at may kinalaman doon sa mga usapin na nakabinbin dyan sa Kamara de Representantes, lalo na importante yung issue ho para sa edukasyon, lalo yung mga programa ng gobyerno sa pre-tertiary education ng atin hong pamahalaan. Tuloy-tuloy pa tayo sa mga balita. Bombo Alaysa.
Inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na nakatakdang buksan nito ang Motorcycle Riding Academy nito sa Setyembre 27. Sa isang pahayag, sinabi ng Metropolitan Manila Development Authority na ang Academy ay magbibigay ng formal na pagsasanay sa mga sumasakay sa parehong theoretical at practical na aspeto sa pagsakay sa motorsiklo. Gayon din ang pangunahing pagsasanay sa pagtugon sa emergency. Layunin ng nasabing academy na mabigyan ang mga sumasakay ng pangunahing pagkasanay sa paghawak ng mga motorsiklo, disiplina sa kalsada, gayon din ang pagsunod sa mga patakaran sa batas trapiko. Kaugnay niyan, noong 2018 kasi naitala ng Metropolitan Manila Development Authority Metro Manila Accident Reporting and Analysis System ang mga motorcycle riders kabilang sa pinakamataas na nasawi sa pagbangga sa kalsada na humigit kumulang 38% o katumbas ng 224 na nasawi mula sa kabuang 590 na mga individual. Tumaas ang mga nasawi mula noong 2020 at 2021 na naitala sa 253 at 295. Ayon nga sa 2018 Global Status Report on Road Safety ng World Health Organization, ika-11 ang Pilipinas sa ika-175 mga bansa na may naiulat na bilang ng mga namatay sa trapiko sa kalsada sa 10,012 na kung saan 4.7% ay mga driver at mga pasahero ng 2 o 3-wheelers. Sa pamamagitan ng Motorcycle Riding Academy, umaasa ang Metropolitan Manila Development Authority na mababawasan ang naitatalang mga disgrasya at aksidente na kinasasangkutan ng mga motorsiklo. Wala naman tayo ng mga karagdagang pag-uulat, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Mula ho sa ating mga kasamahan, yung tulong mula ho sa United Nations, inihiling na rin ng Department of Justice para mapauwi dito sa ating bansa ang nagtatago daw na kongresista o dating kongresista na si Arnulfo Arnie Teves Jr. At may pag-uulat si Bombo Victor Liantino. Yes, Bombo Dennis, inihayag na ng Department of Justice na plano nilang humingi ng tulong mula sa bansang kasapi ng United Nations. Layo nitong maibalik sa bansa ang terorista at pinatalsik na kongresista na si Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. Si Teves ay naharap sa patong-patong na kasong pagpatay dahil sa pagiging utak umano nito sa tinaguriang Pamplona Massacre na kumitil sa buhay ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo at siyam na iba pang sibilyan na nadamay sa karumal-dumal na pamamaril. Kabilang sa mga kasong ito ay multiple murder, frustrated murder at attempted murder. Si Teves rin ang itinutulong utak sa pagpatay kay Governor Ruel Digamo. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ngayon na mayroong warrant of arrest na inilabas ang korte laban kay Teves, ay gagawa na sila ng aksyon para maiuwi na ito sa bansa. Ipagbibigay alam ng Justice Department sa mga bansang kasapi ng United Nations ang kasulukuyang kaso na kinakaharap ng dating mambabatas. Susulat rin aniya sila sa mga ito tungkol sa pagiging terorista ni Teves kaugnay nga sa deklarasyon na ginawa ng Anti-Terrorism Council. Narito ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Kasi after this is done, then we will have to write the United Nations to inform them of this, the designated terrorists now have murder cases and they should stand for trial in our country, and that we are asking them to ask the member states of the UN to acknowledge their duty of rendition, so to bring back Teves to the Philippines for trial. Yan ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Si Teves ay wala pa rin sa Pilipinas at huli itong napaulat na nasa bansang Timor-Leste kung saan ito humiling ng Special Political Asylum. Na-freeze na rin lahat ng kanyang mga ari-arian matapos madeklarang terorista nga ng Anti-Terrorism Council. Samantala, patuloy naman itong itinatanggi ang lahat ng mga akusasyon na ibinabato laban sa kanya. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, nagpahayag naman ng matinding interes ang Singaporean Defense Attaché to the Philippines na si Colonel Andre Marayapan at Ambassador ng European Union na si Luke Veron na pahusayin ang pakikipagtulungan ng militar at pagtatanggol ng kanilang mga bansa sa Pilipinas.
Nagkaroon ng courtesy call si Mariapan kay Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy M. Galido sa Army Headquarters sa Fort Bonifacio, Taguig City. Ito ay upang iparating ang kanyang intensyon na palalimin pa ang ugnayang militar ng dalawang bansa. Partikular na tinalakay nina Mariapan at Galido ang mga bagay tungkol sa pagsasagawa ng pagsasanay at mga aktibidad na suporta sa pagitan ng Philippine Army at ng Singapore Army. Kabilang dito ang mga pagsisikap sa pagsasanay sa humanitarian assistance and disaster relief at iba pang mga operasyon. Ang Army Chief ay nagpahayag ng kanyang lubos na pasasalamat naman para sa kooperasyon ng Singaporean Army sa pagpapalakas ng partnership sa pagitan ng dalawang bansa. Sa karagdagan pa nating mga balita, isinisi ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang kakulangan ng pondo o budget para naman sa National Road. Kaya hindi raw sila regular na nakakapagsagawa ng pagsasaayos ng mga kalsada. Sinabi ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunoan na sa 14 billion pesos na proposed budget sa road maintenance ay 1.86 billion lamang ang naaprubahan ng Department of Budget and Management. Paliwanag pa ng kalihim na kahit wala pang potholes ang mga kalsada, ay marapat na sumailalim pa rin ito sa routine maintenance para naman maiwasan ang pagkasira sa lalong madaling panahon. Pagtitiyak naman ito na tuloy-tuloy ang kanilang ginagawang monitoring sa mga pampublikong kalsada sa ating bansa. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Bunoan. As I was trying to point out, Mr. Chair, yung proposed budget namin for maintenance, budget for maintenance under the National Expenditure Program, yung NEP po namin noong una, was 14 billion. But ang na-release lang po sa amin for 2023 is 1.86 billion. This is far less than what we have requested, Your Honor, in our National Expenditure Program. So, the other thing that I would like to point out is this has been continuously reduced over the years, over the previous years. Hindi lang po for 1990, hindi lang po for 2023, but even for 2021, 2022, the maintenance... Bahagi po yan ng pahayag ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunoan. Ipagpapatuloy pa rin ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Undersecretary Hans Leo Kwakdak ang mga nasimulang programa ng namayapang si Secretary Susan Toots Ople. Sinabi nito na kahit nagluluksa pa rin ang kanilang opisina dahil sa pagpanaw ng kalihim, ay hindi nila maaaring hayaan ang mga naiwang trabaho para mapabuti ang mga lagay ng mga overseas Filipino workers. Sinisuguro niya na kanyang tutugunan ang mga hinaing ng mga overseas Filipino workers na siyang pangunahing prioridad ng namayapang kalihim noong ito ay nabubuhay pa. Magugunitang itinalaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Kwakdak bilang officer in charge ng Department of Migrant Workers matapos ang pagpanaw ni Ople nitong buwan lamang ng Hulyo. Sa karagdagan pa nating update, yung task force na hahabol para sa mga bumibili at nagbebenta raw ng boto sa panahon ng barangay at sangguniang kabataan elections ay inilunsad na ho ng Commission on Elections. Paano kaya magiging papel nito? Alamin natin yan sa report ni Bombo Everly Rico. Inilunsad ng Commission on Elections ang isang permanenteng komite na hahabol sa mga bibili at magbebenta ng boto sa panahon ng barangay at sangguniang kabataan elections ngayong taon. Ito ay ang Committee on Kontrabigay na isang attempt ng poll body para gawing mas simple ang proseso ng paghahain ng reklamo kaugnay sa mga insidente ng vote buying. Binubuo ito ng mga opisyal mula sa Department of Justice, Department of the Interior and Local Government,
Department of Education, Department of Information and Communications Technology, Philippine National Police, National Bureau of Investigation, Bangko Sentral ng Pilipinas at iba pa. Tututukan ng komite ang pagtanggap ng mga reklamo, paghahanda ng reports at pagsasagawa ng mga investigasyon upang parusahan ang mga kandidatong pinaghihinalaang nakagawa ng election fraud. May kakayahan ang komite na maghain ng kaso ng diskwalifikasyon, kasong kriminal, election offense laban sa mga mahuhuling kandidato na bumibili at nagbebenta ng boto. Ayon pa kay COMELEC Chairman Garcia, hindi na kinakailangang formal complaint ang pagsusumbong ng mga insidente ng vote buying at selling dahil maaring naanyang ibato na lamang ito sa binuong komite at sila na ang bahalang mag-iimbestiga. Meron na kagad nagbigay, ngayon katulad namin nagbibigay ng pangpansin, walang sahog. Yun yung sinasabi ko, di ba lang nilagyan ng sahog, magagastusan pa lang kababayan natin, ay maliligtasan nila yung ating pong batas. Ngayon po, kahit na ipadala lang sa amin yung picture, kahit na wala, hindi po under oath, a-actionan po kaagad natin yan. Motor proprio po ng Commission on Election. Yan ang bahagi ng pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. In-streamline din ang komite kung saan maaaring tulungan ng publiko na mag-report ng insidente ng vote buying at selling sa pamamagitan ng local committee sa bawat rehiyon gaya ng Regional Committee on Kontrabigay, Provincial Committee on Kontrabigay at City or Municipal Committee on Kontrabigay. Samantala, nagpaalala din si COMELEC Chairman Garcia sa mga kandidato na sumunod sa election laws upang maiwasan ang disqualification cases at criminal prosecution. Samantalang dinefine naman ang Section 261A kung ano yung ibig sabihin ng vote buying. Hindi naman sinabing bawal ang COMELEC magawa ng presumptions. Bahala sila, di mag-defend sila ng sarili nila kapag na-file na namin sila ng kaso. Yung po yung babala natin sa lahat. Napakahirap po na may kaso na disqualification tapos may kasong criminal ka pa. Kapag ka po na-file namin kayo ng kaso sa mga korte, mawawarrant of arrest kayo. At pag na-convict pa kayo, you cannot be pardoned without the consent of the Commission on Elections. Yan po yung maliwanag na nakalagay sa ating batas. Sa mga may nalalaman naman na kalakaran ng vote buying at selling sa inyong lugar, mangyari lamang na ipadala ang inyong mga reklamo, kalakipang iba pang ebidensya ng personal o sa pamamagitan ng registered mail, courier o sa email address ng COMELEC Law Department, Office of the Election Officer o sa Office of the Provincial Election Supervisor. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa #1 in most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Naglagay ang Department of Public Works and Highways ng multi-million worth na booster pumps para naman tumulong sa pagtugon sa mga pagbaha sa mga lugar kagaya ho dyan sa Tondo, dyan sa Santa Cruz, Maynila at maging sa lungsod na o dyan sa area ng Quiapo sa naturang lungsod pa rin. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunoan na mga submersible action pump ay inilalagay upang mapataas ang discharge at carrying capacity ng Estero de la Reina at Estero de Quiapo at mapahusay pa ang paglilipat ng tubig palayo doon sa mga lugar na madaming maapektuhan. Ayon pa sa ulat ni Public Works and Highways National Capital Region Director Loretta Malaluan, ang proyektong ito sa kahabaan ng Estero de la Reina sa District 3 sa Santa Cruz, Manila, ang paglalagay ho ng 4 na unit na submersible axial flow pump na bawat isa ay nagpapalabas ho ng 1 cubic meter ng tubig pagka may mga baha at yan ay naitatala sa bawat segundo. Ganun kalakas ang puwersa ng naturang pump. Ang pag-install ng mga booster pump ay kabilang ho doon sa priority project ng Department of Public Works and Highways sa mga flood-prone areas ng lungsod ng Maynila. Ang isa pang unit, doon ho yung submersible axial pump pa rin, may katulad ho ito na sinasabing itatalaga sa ilan pang area kagaya ho dyan sa Estero de Quiapo. At sinabi nga ni Public Works North Manila District Engineer Gerald Apulcia na ang mga natapos na flood control project
ay inilaan yung nasa 300 million pesos. Bawat isa lamang sa mga ito at yan ay sa ilalim ng 2023 General Appropriations Act. Anya sa ilalim sa pool testing at commissioning ang mga pump bago pa man may turnover sa loob huyan ng taong kasalukuyan. Kumuha pa tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan dahil itong Land Transportation Office hindi nagdadalawang isip na magtanggal ng lisensya sa mga abusadong driver. Alamin natin ang ulat na yan sa kabuuang report ni Bombo Jovino Galang. Igini ng Land Transportation Office na may mga proseso sila kaya hindi sila nagdadalawang isip na tanggalan ng lisensya ang sinumang nahaharap sa reklamo sa paglabag sa batas trapiko. Sinabi ni LTO Chief Vigor Mendoza II na dumadaan sa investigasyon ang sinumang lumalabag sa batas trapiko. Well, ang aming simple lang naman, the instructions of Secretary Bautista is road safety, no? Kung alam nyo, kung maiinit lang ulo nyo, huwag na muna kayo magmaneho. Magpa-cool down muna kayo. Kasi pag talagang umabot sa gandong punto na you are causing traffic, obstruction, reckless driving, improper person, no? Improper person is malawak po yan, no? And then, haluan nyo pa ng paggamit ng firearm, no? It will only exacerbate your position. At mapipilitan mo talaga kami, i-revoke ang inyong lisensya. And this will have an impact, no? Pag-apply nyo sa susunod, hindi ganun ang kadali yan. Siyempre, we will have to take more precautions, and that's what we're reviewing right now, no? Those with records, no? Ano ang gagawin natin pag-apply nila after the period of revocation or suspension? Ano ang magiging mas stringent measures that we will adopt in order to make sure na hindi na mangyari ulit yung road altercation na yon. So please, pag mainit ang ulo, iwasan mo na ang kalye. Patungo na rin anya ang kanilang opisina sa digitalization gaya ng isinusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dagdag pa nito na maaring sa mga susunod na panahon ay magiging digitalized na ang mga renewal process at pag-issue ng mga student driver's license. We're moving online on this, no? We're moving online. Yun ang vision ng ating presidente to digitize our frontline services. And of course, since that's the instruction moving forward, yun ang gagawin natin, no? Also in line with the DOTR's support of the instruction of the President, sinabi ni Secretary Bautista sa amin, talagang push towards digitalization. And talagang doon tayo papunta, yung online renewal, online security licenses. Very soon, even the acquisition of student driver's license, no? We will use online platforms para maging mas convenient sa ating mga gustong kumuha ng lisensya to make it easier for them. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! At kaugnay pa rin ang balitang yan, tinitingnan ng Land Transportation Office ang mabilis na pagsasakatuparan ng digitalization para sa driver's license renewal process at ang pag-i-issue ng student license. At ayon nga kay Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza II, kanilang sinusuri na yung mga kinakailangang hakbang, lalo't ngayon ay hinihimay ang pambansang pondo para sa taong 2024 na magandang venue mano o pagkakataon para mailahad nila ang kanilang mga plano at maisakatuparan naman ito sa lalong madaling panahon. Giit ng opisyal, ang planong ito ay naaayon sa pagtutulak ng ilang mga proponent hinggil pa rin sa naturang usapin, partikular na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pinupursigi ang digitalization sa mga departamento ng pamahalaan sa buong bansa. Ito rin anya ang nag-udyok sa kanilang tanggapan na ilunsad ang kanilang electronic driver's license noon pang Hunyo upang matugunan ang kakulangan ng mga lisensya, partikular yung plastic cards. Una rito, ang digital version ng driver's license ay maaaring ma-access sa portal ng Land Transportation Management System ng Land Transportation Office.
Sa iba pang mga balita, nakipagpulong si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista kay Indonesian Transport Minister Budi K. Sumadi sa Ministry of Transportation sa Jakarta sa sideline ng 43rd ASEAN Leaders Summit at tinalakay ang usapin sa pagpapabuti sa transportasyon ng dalawang bansa. Nagpalitan ng mga suhestyon sina Secretary Bautista at Minister Budi kung paano palalawakin ng transport cooperation at connectivity sa pagitan ng Pilipinas at ng Indonesia. Kabilang dito ang pagpapatuloy ng Manado-Davao flights o pagsisimula ng Manado-Manila flights at posibleng muling pagbubukas ng Bitong General Santos Davao Roro services. Napag-usapan din ang iba pang usapin sa transportasyon tulad ng mga railway systems, e-vehicles at ang patuloy na pag-unlad sa bagong kabisera ng Indonesia na Nusantara. Ang dalawang opisyal ay nangako na magsasagawa ng karagdagang mga pagpupulong at gumawa ng mga plano na pumasok sa isang Memorandum of Understanding na mga kooperasyon. Ang nasabing panukala ay magbibigay daan sa pagbabahagi ng mga pinakamahusay na kasanayan at pagsasanay sa pagitan ng mga mag-aaral sa maritime ng parehong bansa at pahihintulutan na rin ng Pilipinas na i-highlight ang mga karanasan nito sa larangan ng maritime training at bilang mga pangunahing mapagkukunan ng mga bansa para sa mga marino sa buong mundo. Binigyang din naman ng Department of Health normal lamang na mawalan ng mga gamot at iba pang supply dahil naman sa shelf life ng mga ito. Ang pahayag na ito ay dumating isang araw matapos ang pagsisiwalat ng Commission on Audit hinggil dun sa pag-expire ng mga gamot na humigit kumulang 7.4 billion pesos ang naturang halaga ng mga gamot at iba pang supply. Sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa na ang mga pagkalugi na natamo bawat taon ay normal lamang dahil naman sa may mga pangangailangan din na baguhin o palitan ng naturang mga gamot. Kasama sa naturang ulat ng Commission on Audit na nitong nakalipas na taon ang mga bakuna sa COVID-19 na napakarami dahil naman sa procurement at mga donasyon. Anya, tinitingnan ng Department of Health kung paano mababawasan ang pag-aaksaya ng mga ito. Katulad na lamang ng sitwasyon hinggil doon sa mga hindi nagamit na bakuna dahil naman sa kukunti yung nagpapaturok ng bakuna sa ilang mga lugar at ito ay nauwi sa pag-expire. Napakahirap niya lalo na para sa mga bakuna dahil mayroon lamang itong maikling panahon upang maging epektibo. Gayunman, sinabi ng kalihim na mahalagang magkaroon ng labis na supply kaysa naman magkaroon ng kakapusan sa mga pangangailangan sa gamot para sa ating bansa. Dako na tayo sa mga balita sa mga lalawigan mga kabombo. Ano kaya mga hakbang naman ng Police Regional Office dyan sa Central Visayas kaugnay hudon sa paghahanap dito sa dating kongresista na si Arnulfo Arnie Teves Jr. May update ang Bombo Radio Cebu. Bumuo na ang pulisya sa Central Visayas ng tracking team na tututukan ang kasalukuyang paghahanap kay Negros Oriental Representative Arnulfo Teves at sa mga kasama nito matapos na maglabas ng e-warrant of arrest laban sa kanila ang korte. Nauna nang ibinunyag ng Campo Crame na inuutusan nila ang Police Regional Office sa Central Visayas kung PRO7 na hanapin si Teves kung saan nakipag-coordinate din sila sa International Police. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, ang tagapagsalita ni PRO7 Director Brigadier General Anthony Aderina na mayroong intervention ng pulisya sa rehiyon ng Shati para mahanap nila ang mga wanted person. Nabatid na naglabas na ng electronic warrant of arrest ang Manila Regional Trial Court laban kay Congressman Teves at sa tatlo nitong kasama sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Dagdag pa ni Pilare na hindi lang kay Teves nakatutok ang kanilang tracker team kundi maging ang mga napaulat na individual na may arrest warrant at konektado sa kongresista.
Kung kaya't hinimok ngayon ng PRO7 ang publiko, lalo na ang mga taga Negros Oriental, kung mayroon silang impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Congressman Teves na makipag-ugnayan kaagad sa pulisya upang mabilis ang kanilang paghahanap. As we have mentioned before, since Negros Oriental, focus tracker teams na warrants of arrest, previous atrocities, police intervention, allocate wanted person, please feel free to give in information to police. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Gerard Ace Pilari, ang tagapagsalita ng Police Regional Office Central Visayas. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Balingit, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Si Vice President at Education Secretary Sara Duterte nagbitaw ng ilang mga pangako para sa mga guro sa National Teachers Month celebration doon sa Negros Occidental. May update at pagbabalita ang Bombo Radyo Bacolod. Halos mapuno ang Panaad Park and Stadium sa Negros Occidental sa isinagawang kick-off program para sa National Teachers Month na dinaluhan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte bilang panauhing pandangal. Kasama ng Vice Presidente sa nasabing aktibidad sina Senator Amy Marcos at Senator Francis Tolentino. Ang programa ay dinaluhan ng 3,400 na mga guro, ilang opisyal mula sa Department of Education o DepEd Region 6, opisyal sa DepEd Division of Negros Occidental, gayon na rin ang ilang opisyal mula sa Negros Occidental Provincial Government. Isa sa mga tumatak at labis na ikinatuwa ng mga guro ay ang pangangako ng DepEd Secretary na mabibigyan ng 30 straight days break ang mga guro pagkatapos ng school year 2023 to 2024. Ayon pa kay Vice President Duterte, siya na ang bahala sa mga regional o district DepEd supervisor, gayon na rin sa mga school principals upang hindi na mga ito makapagbigay ng karagdagang gawain sa mga guro. Dagdag pa nito na ibaba din sa 11 ang mga non-teaching functions ng mga guro mula sa dating 56. Paliwanag ni Duterte na ng kanyang pinatingnan na pag-alaman na karamihan sa mga non-teaching functions ng mga guro ay walang basihan sa batas, kagaya ng deworming, pagluluto para sa feeding program at iba pa. Sa kabilang banda, humingi na din ang DepEd ng alokasyon mula sa Department of Budget and Management sa pag-hire ng 3,500 na empleyado para sa administrative officers position at 1,500 na planning development officers. Aminado ang DepEd Secretary na ito ay konti lamang, ngunit umaasa ito na madadagdagan pa ang mga non-teaching personnel upang lalong maibsan ang mga workloads ng mga guro. Ito ay dahil mas gusto ng Vice Presidente na makapag-focus sa pagtuturo ang mga guro at mabigay ang dekalidad na edukasyon sa mga estudyante. Dagdag pa ng Education Secretary na kanya ding tatapusin ang padrino system o palakasan sa pag-hire ng mga public school teachers dahil kadalasan ang mga hindi kwalipikadong guro ang siyang nakakapagbigay ng problema sa DepEd. Maliban sa mga inilatag na benepisyo para sa kabuuang teaching workforce, nangako din ang Education Secretary na bibigyan ng tiga 1,000 pesos ang mga dumalong guro sa National Teachers Month celebration. Ngunit maliban dito, binigyan naman ni Senator Amy Marcos ang lahat ng mga dumalong guro ng tig 25 kilo ng bigas. They had listed 56 administrative tasks that are given to teachers. Sabi ko, ma'am, sa 56 na yan, nag-expect pa kayo na magtuturo yung teacher? So sabi ko sa kanila, hanapin nyo ang merong basihan sa batas. Ilan? Sabi nila, 11 lang, ma'am, Sara, ang merong basihan sa batas. Sabi ko, 11 lang pala. I-reduce ninyo yan. Maggawa kayo ng interim guidelines para hindi napipilitan yung teacher galing sa division, galing sa region, kung ano-ano yung pinapagawa, galing sa principal. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Yung presyo naman ng manok at itlog sa merkado nananatiling matatag sa kabila ng nananatili rin naman na usapin tungkol sa bird flu. May pag-uulat ang Bombo Radio Dagupan. Hindi maaapektuhan ang presyo ng manok sa merkado ang pagbili ng gobyerno ng flu vaccine. Ayon kay Engineer Rosendo So, chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura, hindi naman tuturukan ang majority ng manok kaya sa tingin niya walang koneksyon ng presyo sa vaksina. Samantala, nananatiling matatag pa rin ang presyo ng mga manok at itlog sa merkado. Ayon pa kay So, wala ring problema sa produksyon ng manok at itlog.
Sinabi pa ni So na hindi apektado sa presyo ng manok sa pagbili ng gobyerno ng flu vaccine. Anya, tinatayang nasa 110 piso ang presyo ng manok sa farm gate kung kaya't dapat na aabot lamang sa 180 piso hanggang 170 piso ang retail price nito. Samantala ang presyo naman ng itlog ay hindi na bago. Kaugnay nito, tumaas naman ang presyo ng sili at kamatis sa ating bansa. Ngunit gate pa ni Engineer So, hindi naman ganoon karami ang kinukonsumo ng publiko kung kaya't anya, nasa mabuti pa itong kalagayan. Hindi naman tuturukan yung mga majority ng chicken. So, tingin naman natin hindi connected dun sa presyo yung vaccine. No? Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo RJ Jello nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Itong back-to-back gold medals na nasungkit ng Pinoy pole vaulter na si EJ Obiena hanggang ngayon mga kabombo ay overwhelming pa rin para kay EJ ang pakiramdam ng sunod-sunod na tagumpay na naman na kanyang nakamit. May pagulat ang Star FM Bacolod. Patuloy ang panalo ni World Championship silver medalist Ernest John EJ Obiena nang humirit na naman ito ng ginto sa Germany. Sariwa pa si Obiena sa matamis na kampyonato sa East Staff Tournament sa Berlin, Germany. Muli itong namayagpag matapos pagarian ang Net Aachen Domspringen sa Aachen, Germany. Nairehistro ng Asian Championships gold medalist ang impresibong 5.92 meters upang masiguro ang unang pwesto. Sa naging pahayag ni Obiena, nagkakaroon man anya ng mga challenges sa kanyang career, ngunit lagi niya pa rin pinagdadasal na maabot ang kanyang mga goal sa mundo ng pole vaulting. Just pray to God that there's a reason why this is happening. This is a challenge, and right now, just trying to do everything that I can. Ang mga panalo ni Obiena ngayon ay magandang preparasyon bago sumabak sa 2023 Asian Games sa Hangzhou, China. Paborito si Obiena na makasungkit ng ginto sa Asian Games, kung saan isa ito sa inaasahan ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino na magpe-perform para sa Team Philippines. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uula para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ito namang worldwide sensation na dancing inmates doon sa Cebu muling nagpamalas ng galing sa kanilang pagsasayaw. May pag-uulat at chika ang Star FM Cebu. Muli na namang nagpakitang gila sa galing sa pagsayaw ang dancing inmates ng Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center or CPDRC nitong Biyernes sa kabila ng nararanasang makulimlim na panahon. Ito'y matapos nag-alay sila ng isang special viewing sa kanilang dance routine kasabay ng kapistahan ni Blessed Virgin Mary. Pinabilib ng mahigit 300 mabilanggo ang kanilang mga manunood, lokal man o dayuhan sa kanilang pagtatanghal. Tumagal sa halos 30 minuto ang pagtatanghal kasabay ng kilalang tugtugin kagaya ng Street Boys at Michael Jackson medley. Sa kasalukuyan, aabot pa sa 700 persons deprived of liberty ang nakakulong sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Inaasahan namang magkakaroon na ng regular dance showdown ang mga inmates isang beses sa isang buwan para sa mga turista na nais masilayan ang kanilang pagsasayaw na bahagi na ng kanilang pang-araw-araw na ehersisyo. Probably we might be able to hold this by first week of October, ang urban adventure. But I have to really seriously think about the CPDRC dancing inmates. If you promise to help me add more inmates there. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang katumbas ng isang US dollar ay 56 pesos 63 centavos.
Ang Hong Kong dollar naman 7 pesos and 25 centavos. Singaporean dollar 41 pesos 63 centavos. At Saudi Arabian Rial umaabot ng 15 pesos and 15 centavos. Ang euro mga kabombo ay 60 pesos and 82 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa kabila po ng kalamidad na ating nararanasan, narito ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 107 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kapagid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa kligad sa takdang alas 8 sa aga. Mayong aga surad sang Bacolod Negros Occidental, nagapalag na panatuntunan ng Bombo Radio Big Time. Karon niya daw sang Sabado Petsa 9 sabahin sa bulan sang Setyembre tuig 2023. Ikadua na nga daw sang Sabado sa salikasyam nga bulan sa sining nga tuig ang the Year of the Water Rabbit. May kapon sagapan niya lagad Bombo Ponce Espino sa aton sining Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin kita ang 107 dias na lang antes magabot ang adlaw sang Pasko. Rato labing talapag daw pila ka madaragkuan ta babalita sa Batap Series of the Day, madaragkuan nga babalita lokal. Vice President kag Deputy Secretary Sara Duterte Carpio nag-arunsyar nga buhinan ang non-teaching function sa mga manunodo kadungan sa iyang pagbisita diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. Pagbuhin sang non-teaching function sa mamunod loging kalipay man sa maestra kag mga maestro. Di kahapon no amo ni ang kick-off sang kuan ano sa ato sining Teachers Month. Diri sa bahin sa Pungsod Pilipinas kay likoton yan naton no. So actually by October 5 pagid ini nga no ang pag-obserba naton sa National Teachers o World Teachers Day. Pero antes sa isa ka bulan nagahatag na kita sa mga pagpreparar, mga preparasyon no sa sining nga celebration no. So mga more or less mga 400 man masubra no ka mga teachers ang ara dito kapon sa bahin sa Panad Park and Stadium. Or 3,000 kumbaga gani no 3,400 ka mga manunundo no. So ining aktibidad
gagin tambungan no sa aton siring Vice Presidente. So magakwa kita karon sa pila ka mga latest ka reaksyon no, especially sa mga utod ba naton ini mga teachers ini, pero ti may mga panindugan ini no, kag ti syempre luwas na no ang ining sa bahin man sang ginabantayan nga isyo, kay una gipaegto nga pag-hire sang kapin sa 5,000 ka mga non-teaching personnel. Nag-okay na to ang Department of Budget and Management o kon ang DBM no, nga ti mag-hire sila sa more or less 5,000. Ti bilog nga pungsod Pilipinas sobra 5,000 ang kulang. Ang iban niya gani ginahimo pa na iyang trabaho sang mga manunudlo. So imbes nga ang mga manunudlo no, amo ni nga ang magkuan kontani no, magatudlo ko na ara sa sulod sang classroom, pero ti ara pa sila sa mga iban nga mga hilikoton. Kabalo naman kita nga ti ginakulang ang aton sining nga mga manunudlo subong sa aton siring nga mga kabombo no. So hibuloon nato na kung ano mga epekto sini sa bahin sang siring nasabit ya nga mga hilikoton man. Kaysa nagligad ti una nga nagwa ining report no. So nakuha nato reaction diri si Mr. Richard Langre, ang presidente sa National sang Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Angot sa dire. So ti wala gid sang kuan, wala gid sang natabo yang ambush interview sa kay Vice President Sara Duterte Carpio. To kay nagalikaw sa kuno sang isyo. Ano ang isyo? Ang intelligence fund nga ti daw ay man mihura. Ang next nga isyo no, ang ining sabay sang confidential fund sa Office of the President no, ang intelligence fund ti amo ni ang ginakuan ko no, iaman ko no nga budget para sa recruitment no, sa gastuhon para nga ti mapakibatuan naton ang recruitment no sa mga estudyante sa eskwelahan, recruitment sa new people's army. At the same time ti mga confidential fund kuno ti damo nagakritisar to no, nga kuno suno sa ila no, kuan man lang ini sa kasahi nga kuan nga ginagasto sa mga libre sakay ni Vice President Sara Duterte Carpio, ginagasto sa bahin sang iya sining mga satellite office. Pero sa tuod lang, fairness, kung mangayo kabulig sa satellite office ni Vice President Sara Duterte Carpio to, nang kwan mo, nang dasig. No? So tuod lang, dasig, ituod, no? Ma-release sila yung kapakakuha ka rin sang kwarta. Tiniya, doon hindi gina natin ma-question. Pero ambot, ano ang rason nga ginatago nato na budget mo? Onta pa iabing confidential fund, pwede taman na ma-declare nga kwan? Pwede taman na ma-declare nga ti ang budget kini para sa Office of the President. Kay ako may initiate ako, maka-request mako budget no, kag makahimo sa programa nga akon o kay ti kwarta man sa pumuluyo nga dapat ibalik man kuno sa mga pumuluyo. Hindi mo na sa bala no. So ti nga why not abi nga hindi nagidya magpartinisad maghambal abi no, magpropose si Vice President Sara Duterte Carpio sang budget sa iya siring nga satellite office, kay pila na kabilog mga satellite office niya all over the Philippines, sa Luzon, sa Visayas, at the same time sa bahin sang Mindanao daw nga mga satellite office ang Office of the Vice President. Para sa ako niya ko, hindi ko mag-question sila basta nag-akadto ang bulig sa mga pumuluyo naton. So ti balaonin naton karon kung ano mga reaksyon diri sa pilata ka manudlo man, pero why ni sila katambong dito sa bayan sa Panaad Park and Stadium. So bilang reaction lang ano. So at the same time ti duga pa sendra no, may mga in terms sa bayan man sang mga budget cut subong to sa mga eskwelahan. Ito ginapahayag ka pariha man yang iyang confidential fund nya ti ginpangbuhinan o kung pangbuhinan ang mga budget sa bahin sa mga eskwelahan kay ti ibutang sa confidential fund. O kay ti ko kaysa do nagalangto man ang ulo ni DBM ni Department of Budget and Management or Department of Finance Secretary Benjamin Jokno. Amo gin man naguro to ang resulta sa kun sa kadugay-dugay mo na nga kwan ano nga pagpungko nga ti lain-lain administrasyon dara ka man Japon. Daw nagalangto man ang ulo mo. Pero sa ulo ni Benjamin Jokno nga mambal sa iya nga niya ti dapat kuno ining mga libre nga tuition ni para lang ni sa serving nga mga estudyante. Ti
kung pilion na 21 yung mga ginaduso na daang ining strikto nga pagpatuman sang kwan sa screening at dapat i-prioritize kaya gani. Damo kita nabalaan nga mga 4-piece kaya gani nga mga pamilya under sa 4-piece nga ti hindi gani maka-eskwela, hindi kay kasulod ang bata yada sa libre nga tuition. Di how come nga nakasulod tuya to ang di Land Cruiser? How come nga nakasulod tuya ang iyang service ang pamilya niya is baro? No, mga SUV nga mga malalo ng service na nakasulod sa libre nga edukasyon. Naka-eskwela to sa universidad nga libre. Pero ang member sa 4-piece tuya, why tuya kasulod? What sinanggo nga obra ini, no? Do hindi naton makuanaw, do hindi naton insindihan karon na administrasyon. Ako kamo na guro gitutukan nyo, bilib pang tawos na sa inyo. O sa siling mapamahog nga kuno, may mga budget cut sa universities, no? Pero sa mga intelligence fund, ganit kag confidential fund, dasig man kamo mag-aprobar. Ako suggestion na mo na lang tutukin nyo ang ining kung paano kamo i-presentar sa publiko para maging transparent kita. Ano kamo magsala sang mga mag-apply da nga mag-eskwelahaw? Masala kamo inang konkreto ang balay nga sa subdivision ng balay. May mga salakyan mga balahalon ng kwan pa, luxury car pa. Pa-eskwelahon yun sa state universities and colleges. Hindi amo. No? So, sige, balaon naton karon kag isa-isahon ta, no? Ining mga statement sa ato sa Vice Presidente nga nagpadulong diri sa bayan sa siyudad sa Bacolod. Na-notice mo to kung diin si Sara Duterte, ara man si Senator Amy Marcos? May nabasa ka sa ila, wala. No? You can read between the lines, no? So, akon to sanag na ning akon nga pananawan. No? By 2028, temprano pa lang subong, no? By 2028, si Amy Marcos, no, ang mangin katandem o running mate, no, ni Vice President Sara Duterte Carpio. Sara Duterte for President, Amy Marcos for Vice President. Bakod man nga tandem to? Norte naman na kag sur, no, nga porson sa ngaton sa ring kwan, no, nga pungsod, mula Batanes hanggang Hulo. No, kwanta ba? No, mula Batanes hanggang Hulo. Mo naman ang tandem. Sus, bakod-bakod ng katandem to. Bakod ganang tandem nga Bongbong Marcos kag Sara Duterte. Ayhan pa nga Sara Duterte kag Amy Marcos. Sinong mabunggo pa da? Sige, no? So, ako na-notice ko lang na. Pero, although like pang eleksyon, may midterm election pa kita. Pero, do may second term pa rin sa Amy Marcos, padlagan bilang senador, laban-laban para elect niya siya. Pag para-elect niya, by 2028, after 3 years, ma-resign siya. Bilang senador, kay mapadlagan sa bilang vice presidente. Namo na kay ti pinapungko sang 31 milyones ka mga botante ang mga Marcoses balik sa pwesto. Ati laban-laban daw dugayan na ta kwan sini. No, dugayan na ta tumba sa mga Marcoses nga ara na nakaposisyon. Temprano pa pero ti ang pamulitika ara ginayan di na madula, no? Ang mga kauturan naton nga daan makabati sang istorya sa pamulitika, no? Nagakwan gidayon, nagapisik-pisik gidayon. Tidris Bacolod ya. Bayan nyo lang daan ng Bacolod kaya ang redistricting tinuway papiho Di damo pa di mga changes by 2025. Sige, no? So duga pa na nga mga balita iya makabarada sa aton sa ringa para tuntunan. Bila pa karon ka may impormasyon man, no? Nga aton sa ringa pagatutukan ti basi mabalikan para aton karon, no? Ang aton sa ringa kuan, no? Nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, si Governor Bong Lacson. Kasi may mga private talks sila iyan ni Vice President Sara Duterte Carpio, ni Senator Amy Marcos, kag at the same time, no, ni Senator Francis Tolentino. Kahapon kung ano pang plano, pero daw sanag naman ko na, kag daw nagagwa-gwa na ng istorya nga daw si Governor Bong Lacson daw may lining na kay Vice President Sara Duterte. Ina ang ginwelcomean ni Vice President Duterte. No, so kahit hindi man sa iya kuno makig Marcos gid mo, no, pero dire kay Sara daw mabagaan ko ng buot ni Gov. Dire kay Sara Duterte but silingon ti amo na isa sa mga political nga haligi sa nasyonal sa garbesasyon ni Governor Bong Lacson. Away ka man isaway sa iya serbesasyon kag ang proyekto ara ang pagbulig sa tawo ara.
kung may ara pa sa akong may eleksyon na buwas, no? Pila isa ka negrense, siguro hindi nyo man pagbiyaan si Gob Bong Lacson, no? Hindi nyo mapagtalikdan bagod sa iyang performance sa probinsya, no? O, mapili ka mo ko isa sa bag-ulhot nga ti kung kaisa kwarta laganing kapital. Ako ya makakuan gid, no? Makapanindugan nga ti away kasang isaway sa iyang administrasyon. O, tanan implemented ti ara lagko pang savings sa probinsya sa iyang liderato. Samtang duga pa sa diri nga babalita iya makabran sa aton sa ring pagpalagad. Di ka masahon ta ang mga merkado karon, no, sa syudad sa Bacolod. Oh, galito may kilala ko ara sila sa 4-piece. May salakyan sila Mitsubishi Strada pick up na, no? Kag may motor nga Inmax. Bo pilang Inmax subong to 600,000 ang bilis na, hindi man 300, mga 300 200, no? 150 to 200. Ay to, di ning eskwelahan, no? Abibi pa silip ta dibiho. So ano paano nga nakasulod sa nan? Ano may baker? Sige no? Istorya kita sa bugas. Ang 150 kasako, 50 kasako sa Libertad Market, sa Burgos Market 50 man kasako, sa Central Market 50 man kasako. Ginbakal ini sa syudad sang Bacolod, no? Kagin baligya sa mga retailer sa merkado para nga may bugas nga ibaligya nga tag 45 pesos kada kilo. Para may ibaligya nga tag 45 pesos kada kilo nga bugas. So binakal sa city government. So nalayhon ni guro bakal nila sa purchase ang ipanagtagla subong. No, sa ibuloon naton kay may report kita nga daw naubos na kahapon pa lang. Ang mga bugas sa merkado, 3 ka merkado sang syudad sang Bacolod. No? Tiginadugukan, no, ginagawan o sa mga pumuloyo si Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Boyet Maghari III nagpahayag, no, sa mga pumuloy kung tani, no, hindi ba kamo bakal damo-damo sang bugas para makatilaw man kunong iban kay ang supply jutay lang. Mayo naman akon makabakal ang mga retailers, no, sang local rice o regular meal rice, no, regular nga milled rice kag well milled rice, no. So para gati may i-display na dira sa merkado. Pero kung ako yung mabumulakal, siyempre, mabakal mo ko yung damo, kaya dira makasave ako mo. Di ba? Sang nga pagtingi-tingi ako, basi pagkasunod daw, pagbalik ko, why naman na ang tag 45 pesos. So, mo pa lang nga presyo, ang aton na notisyahan dira, nga tag 45 pesos kada kilo, no? Sang bugas nga makita naton. Kung maubos ini, balik naman ta sa tag 53, 56, 57, pesos, no, kada kilo. Sige, no. So ano pa ang mga remedy naton diri? Ay balon ta na karon. Pwede naton nga balikan ang chairman sa Committee on Market and Slaughterhouse, no, si Councilor Celia Flor. No, kaya kung hindi nataka-contact subong kay Councilor Celia Flor, no. Bisan reply sa iyang messenger, doon na sa nag-reply. Bisan reply sa ako lingon na number, doon na sa nag-reply, tinano na lang kasaw tao. Sang una, okay pa to, kati bago kita nagdalaog, do ka nami pa sa ila, pa bisan pagteksan mo lang, naga-reply, panay na samtang nagadugay, nagsobra na isa ka tuig, daw naga-amat-amat naman pa rin nago-aw. So inyo na ni subong tsansa, hindi ka mo gustong mabatian on air, ambot sa inyo da. No, so may mga impormasyon na kita nga nabaton nga kuno ang ibanda nga makonsehal nagakumod kay kasabad kuno sang media kay ginatawgan sila sang media. Ay kun akong konsehal katawgan ko sang media, no, mayapa-yapa ako na iya. No, kay nga ate, it's your time to shine. No, para mabalaan man ko nagatrabaho kamo daw kon wala. Hindi na pilion nyo, no? Konsehal kamo nga nagapinanago kamo. Bisan pakita da sa inyo opisina kung wala sa sesyon, why man, no? Kada sesyon na kamo gakadto, gakapanago kamo, kag sa sulod sa 3 ka tuig, daw ay kamo iya sa exposure, abi. Mambal lang mo tanti mabuto pa kuno si Eliwat kay daw why man ni naga-perform. Daw hindi ta man ni mabatian sa radyo. No, hindi ta naman ni malantaw sa Facebook sang Bombo Radio Bacolod. No, tinga ang mabuto pa ko ni si Eliwat man. Mapili ko sang lain No, ina blang visible, tapos workaholic kag bisan pa paano may mga may mga outreach program nga ginapatigayon.
Ginataningan talang ni sila, gina-isa-isa talang ni sila. No? Kay ti konsehal kaya daw feeling nila ya daw mga untouchable na sila. Ang feeling nila ya daw mga halangdo na gid sila. Why sila kabalo nga at dapat sa pinakanubo nga level, sulugoon mo lang kamo sang pumuluyo. Pero kung kaysa daw kamo pa yung mamersa daw ang pumuluyo, paya ang lapak-lapakon nyo. Diba, chat to? O, sige. No? So, ibalaw na ito karoon sa ito sa ringa pagpalagad. At the same time, ti ang mga pagbinaha dito sa Hong Kong, mayroon ito to, no? Pagbinaha. Sa Hong Kong, balikan, tapi karoon si Ma'am G. Padilla Vergara, no? Uy, sala ko, basikigan niya ko sinibla. Ma'am G. Padilla Casa Vergara. Naubos isa ka kalendaryo sa pangalan niya mo. First time, no? Sa bayan sa Hong Kong nga nagbinaha dito ko, no? Bagod sa pagtupa sang madamol nga ulan. Bisa ni sa Bacolod. Sa Bacolod yan, normal ang baha, no? Normal na din baha sa aton, pero sa ibang lugar, makasiling kita nga siyempre, daw ka imposible gid nga magbaha eh. Pero ti masulod na daw sa pinsan nyo, no? Because of climate change, no? Ina, no? Bagod man sa mga factors nga nagapalibot ang pag-abuso sa aton sa nga dunang manggad, aton sa nga mga mga kagulangan, mga kabukiran ta. Nga antos sa karon kati ginapang utas ang mapuno sang kahoy. Kay nga no, kaingin ginauling. Imbes nga i-preserve naton, wala naton gina-preserbar. Sige, no, sa muna karon na madugang madiskusyonan naton ano diri sa aton sa pagpalagad. Diri man sa aton sa para tutunan. Samtang duga pa sa nga mabalita ti karon gali, no, ikapito na nga semana kapag padayon naton sang market draw. Sa bayan sang Silay City Public Market ato dito ang team sang Bombo Radio kag Star FM, no, para nga magpanghatag naman sang mga papremyo, no. So sa aton sa mga winners. So may ara kita sang no, may ara kita sang pulo kapag agabuton naton, no, ara na preparado na tuto, no, ang aton nga venue ho. May pulo kita nga pagagabuton nga mga entry senders nga mangintag daog naton, no, sa aton sa nga promo nga automatic makabaton sa 500 pesos sa cash kag worth 800 pesos nga goods, no, nga nasulod sa balde sang Orocan, no. Ini mga goods naton ini ang ginagipan sa isa ka balde sang Orocan, no. May ara man sang may ara man sang duha ka pack sang Kumiya Pansit Bihon, may tatlo ka pack sa Lifebuoy Bath Soap hamot nga bon nga may antibacterial, antiseptic, anti-inflammatory properties nga naga-protect sa panit batok sa kagaw samtang ginabilin o kung ginapabilin nga smooth and soft ang panit. May tatlo man ka pack sa Past Moisturizer para ma-hydrate ang aton nga mapisngi. May sa 60 kabilog nga 40D vitamins and soft gel. Kung nagapalanghina ang vital organs mo, posible kulang ka sa vitamin D. Ang 40D makabulig agad nga main healthy ang vital organs, labi na ang aton korason. Kung kulang sa vitamin D ang lawas sang tawo, prone kita nga mag-angkon sang chronic heart disease. Gani bagay gid ang pag-inom sang 40D. So dapat, no, take note man kag reminder sa aton nga mga winners, no, nga nag-entrada sa subong. Kung ara kamo da subong sa area ka naghulog kamo sang entries, hindi na kamo maghalin. Hindi na kamo maglakat pa, no, kay base, no, ma-forfeit ang inyo nga premyo, no. Kay kung wala kamo dira, taningan naman kamo within 5 minutes sabi. No, pagka 5 minutes ka wala pa kamo sa ponda, no, i-forfeit ang inyo nga premyo. So ready na ang venue naton dira sa Silay City Public Market, no. So ara da ang aton nga venue karon para sa aton nga draw. Ang swerte sa bracket 2023, bali-bali pa premyo na, may cash pa. Kag siyempre, no, ang aton man sa ring nga makauturan, kag sa aton makabombo, nagilapit naman aton sa ring nga grand draw. So ginakwanta lang, no, ginapabalota lang sa inyo, nga magaparagtag kita sang no, sang e-scooter. Para man sa aton sa ring nga mga kauturan, no. So ini para sa bahin sang aton nga mga tag-paramati, no, nga ti soki na naton. So diri sa bahin sang sa bahin sa syudad sa Bacolod, no, at the same time sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental, diri sa aton sa Region 6, no, anom ka probinsya, no, area sa Visayas, Iloilo, Bacolod, Cebu, Rojas, Kalibo kag Tacloban. So pagamuyo kita base diri sa aton hatag, no, ining electronic scooter niya, no, hindi ni motor.
kundi electronic scooter na lang ginasakyan nyo tapos do may handle man na sa nga kung sa denti pwede ka man ka himo mo as transportasyon. So tani diri lang sa aton magabot no, pero sa anom ka mga areas may 4 diri ka area nga gabuton nga makabaton sang e-scooter. So tiara napakita man naton ina no sa aton nga Facebook live no ang ining itsura sang e-scooter. So kabugusan nga pungsod Pilipinas may 13 ka units no sang e-scooter nga gipanagtag naton sa Grandro. So ang Grandro naton no sa diri bantayan naton no sa aton sa nga makotoran ang pagparigan sa aton nga Grandro. No, sa aton sa nga mga kabombo no kay nagahilapit na malanggid no ang aton sa nga Grandro. Mapapremyo nato sa Grandro no ang first prize mo makabaton sa 20,000 pesos. Ang second prize makabaton sa 10,000 pesos. Ang third prize makabaton sa 5,000 pesos, meaning to say area no diri sa aton Bacolod City kada Negros Occidental may magadaogid sa sining amount. Kada same time may makita ka mga consolation prizes nga makabaton sa tag 2,000 pesos kada isa. No, kapag consolation prize winners naton no para man sa bay sa aton sariga mga kabombo. So batayan kay nagalapit ng atong Grandro sa liman nga bulan sa Setyembre tuig 2023. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 26 minutos na nakaligad sa takna alas 8 sa aga. Si Mambay Maylin Dokto siling niya Sir Post may tag 45 pesos no. Tig agaling agali sige lang importante nga may tag 45 pesos no. So ti ari na present na no ang kuan no ang aton interview to Songkong Ma'am Gigi Padilla Casa Vergara isa ka semana ang pangalan niya. Nami kuno na ang e-scooter Bombo Pons. Ay gali ka je no sige no nami manggid beneficial na para sa aton sa nga mga kauturan. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 8 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga. Magata kita na sa pila ka mapanumdom pabalik na to no no Sir Richard Hilangre ang presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Reaksyon sa pagbisita diri ni Vice President Sara Duterte Carpio sa mga pronouncement kahapon dira sa Parade Park and Stadium sa Barangay Mansilingan. Magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconscious. Pagalaga ng oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 34 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 8 sa aga. Manang kaparaga pamati diri sa aton sa ringa para tuntunan sa Bombo Haray Big Time. Sa mga kauturan naton, aranan no, sa piya ka linya, ang aton ang presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation, si Sir Richard Hilangre. So ibuloon naton ining pila ka mga impormasyon man no, nga gusto naton makuha sa iya with regard sa sining pagbisita sa aton Vice Presidente kag Secretary sa Department of Education. Ginatubad naton Vice President Sara Duterte Carpio. Kay ginapayag no, kati sa more or less 3,400 to kamunudlo kahapon no, ang nagpadulong. So,
kick off ini sa National Teachers Month nga selebrasyon manaton diri sa may bahinsang Pungsod, Pilipinas. So isa sa maging promesa dito sa ato sa ring Vice Presidente nga nag-anunsar kabuhinan amanan teaching functions sang mga manudo kadungan sang iya nga pagbisita diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. Ha? So ti luwasin na ti daw wala maging sa mga importante nga mga nga mga pahayag ato Vice Presidente pero nami daya kay ti ginabisitahan kita diya sa ato di Vice Presidente ti kay the same time Secretary sa Department of Education. Sa balonta, si Sir Richard de Langre sa Pekalinya. Sir, may aga sa imo, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good morning, Bombo Ponce, kagpalamati sa Bombo Radio. Good morning sa inyo, tanan. Alright, no, sige. Salamat kayo, sir, no? Sa sining tinio, no? So, siguro daw medyo may mga advance ka naman daga information sa pagbisita sa aton nga Defense Secretary, diri kahapon Vice President Sara Duterte Carpio, no? Kag may mga pronouncements sa diri and ang kutob sa ato kahapon ginatagan kuno 1,000 pesos, no? Kada isa, no? So ano ini reaction, no? Cedric, I know ka daw hindi ka invited, sir? So, Negros Occidental Division na to, Bombo Ponce, kami Division of Bacolod City. So, that was the activity of the Governor and the DepEd Negros Occidental. But nevertheless, we are happy at naka-kick off na sila sa National Teachers Month. And then, atop dito ang aton nga DepEd Secretary, naghambal sa mga promisa na makapayo man sa aton mga teachers. Halimbawa, ang 30 days na straight gid. Isa na. Na pauway sa mga teachers. So, actually, sa aton Magna Carta, may 75 vacation na days ang aton mga teachers. Galing kay wala man gina-observe. Daw man sila kadto sa eskwelahan. So, nag-pronounce siya nga siya nang kabalo sa mga regional directors, mga superintendents, mga principals, and then sa mga ASIC kag USIC niya. So, we hope nga ati kapitan bala na iya dahil bumupons ng aton mga teachers. So, ang aton mga teachers, basta magpangako kani ang Defense Secretary, ang President o kung sino dira, ginapatihan niya sa aton mga teachers. Ang iban siguro ay mga pati pero laban niya kapati sila, so manukot na sila. Kangay na sang 20 pesos ni President Bongbong Marcos ng bugas kundi awan sa sumusuport. So the same pa din sa kay President Digong Duterte, nagpangako sa sadto sang 10,000 a month ang teacher na nukot gid galing kay waya to matuman. So we hope with BP Sara Duterte kag aton man BP Secretary matuman niya iya mga pangako. Kay 1 year na siya as Deputy Secretary. So we hope nga ini nga pangako makapitan niya gid. And then ang 1,000 pesos na yung ginapanagtag I do not know kung ang ginamin niya ang during sa October 5 kay may aragi man na 1,000 mo, no? So, kagapon, kung ipanagtagan sila 1,000, mayo man na sa part sa mga teachers. Kay inanglanon na sa tanan. And then, ang ginambag sa ito daw mga 6,500, mga administrative assistant, mga administrative officers na i-hire niya. Yes. So, mga 6,500. We hope nga admittedly ginkuan man gin-admit mga kulang gina kay 47,000 balang aton mga schools all over Philippines. Ang i-hire mo 6,500 to lighten the loads of our teachers kay aton mga non-teaching personnel exist to support our teachers nga ang mga non-teaching jobs blayat ilan na obrahon, mga recordings, accounting, janitorial, and others. So, do kagamay gid sinaguro sang 6.5. Ikagaway way pa nababalaan kung paano in-scatter, no? Pahat-pahaton kasi ang atong school 47,000 nga mo. So, ang pangako ni pagid nga ang taning nami itong pangako mumupon sang salary increase mo. No? So,
amo ginayang may impact niya sa aton mga teachers. So daw ay kita kabati nga nag-commit siya nga there would be salary increase that would happen under her term. So amo na nakapitan sa aton mga teachers subong kay 30 na kamahal subong sang gasolina, mga krudo, ang mga utilities, electricity, bills ang tubig, maga-increase and then ang bugas, kung wagin pugngan sang presidente, maga-sobra sa 50 pero temporary lang ang pagpugong niya. Kaya sa pagpugong niya, basi way naman sa mabaligya, kaya perde na. So, inita na, nagakaon sang income sa aton mga teachers. So, we hope nga ang mga kakulangan subong sa aton mga classrooms, ang school buildings, matugunan ina. Kay sa subong daw nakabatya kita nga at kay school principal kita, nakakita kita nga daw kakulang subong sang budget. We heard nga ang balayran nga mga productivity performance bonus PBB sa aton mga teachers hindi mabayaran kay way pang kwarta. Yung iban dira kuan man ayo sang mga pundo pagid sa DBM, hindi kahatag ang DBM kay we heard nga wala sang pundo kag i-refer pa nila sa central office o kung sa dito sa Manila. So ga mo makita nga ay daw nagkulang ang budget sang DepEd subong. We hope mas ibang agency, okay? So kung magkulang na daan ang budget sang DepEd, kulang na ang aton MOA or others, no? So we hope ang MOA hindi maapektuhan. Pero ang mga lapaw na bala kung isa sa MOA nga mga expenses nga mga legitimate man kina-requestan niya sa Department of Budget and Management, hindi na yun dali matagaan. So meaning ang operations ng eskwelahan maapektuhan kaya may kakulangan sang budget. So hindi ba nagalaog-laog niya tanigin buhay-buhay na niya lang yung intelligence pan niya. para nga kuan man matilawan man sang mga ari sa schools. Depende na sa aton nga Office of the Vice President kag sa aton Deputy Secretary, no, kung buyan niya na ang intelligence pan niya kag kuan man patungkod mga classrooms. Kabay pa nga mapunan ni Bumbupons nga kag ang pangako sang aton nga kanami na sa mga plano niya actually sa pagtungko ito nabalaan naman galit nila mga problema sa aton Department of Education sa aton mga schools. Ang question na kay nabalaan naman ang solusyon, no? Ay kung may solusyon ina pasalamatan niya sa aton mga teachers. Kay nabatian sa aton mga teachers papahawayon sila ay as a principal na medyo base blandason mag July kay mo ng closing. Sir, hindi ko na nagambal gito sa secretary, hindi ka din magpa-report or what, no? So ang ulobrahon nga daan mubupon sa ginatag sa aton mga teachers kung teaching ng gidya hindi na sila mag-surrender kaya mo ginang ilobra. So nang mga ASAP reports nga tagabi subong kuaon hapon o kung buwas dayon nga kinanglanon mo pa mag-survey or maghimo sa mga forms kaya mo nang ginaumpukan sa aton mga teachers, no? Sabay pa tuod nga himuon din nga mapahagan-hagan we will not oppose such kind of promise done by our Deputy Secretary that is for the good of our teachers. So kanami man sa mga pronouncements, so we hope nga matuman kag madugangan ang budget sa aton eskwelahan sa aton mga estudyante nga mapagamay taman ang mga class size naton. Ang importante di ba bumpo sana ipangako ma-request sa mga additional teachers. Kung siling naman siya blended learning ng or ang gadgets na malada kag internet connectivity. So budget sa education 56 ancillary activities na-assign mo sa teachers. Magsiling ka ancillaries, hindi na ila teaching nga obra. Kundi ma-coach sila, ma-DRRM, ma-school nurse, ma-feeding, no? Kung ano-ano pa dira. So, himuon yan lang kuno 11. Kapitan ginaya bumbupon sa mga teachers. So, nag-agam-agam kita nga kung assignan mong teacher. Sir, nagambal gibla si secretary hindi na. Tapos sukton ka naman to sang imo mga busing sa babaw. Di nang imo nga mo ni iti. Mo basihan yung rason
nagabalibad ng teacher kasi siling sa teacher ambal dito sekretary hindi na kami pag-assignan. Oo. Kundi daw medyo nabutang ka sa tunga-tunga kay kuaon dito sa ibabaw mga reports or kanul da activities. So kabay pa nga unahon niya to anay sa ASIC kag USIC niya kay amo na ang gakuha mo sa mga reports sa mga regional offices mo. Oo. Kung mag 95% ng works ng teachers tara sa classroom bawo palakpak kita tanan no. Okay ginaya nga mo ng obra sang aton mga teachers and then ma-recruit sa additional teachers para nga hindi magdako ang class size. Kaya ginahimo na sa aton nga school kung jutay ang teachers, ginapadamo ang estudyante sa sulod. Supposedly 35 to 40 namin na kaysa naliga nakaagi kita nga ging seat A, seat B naton tag 2020 mo sining sa teachers. Pani sir, mula ni sir. Mag-an bala kung may mag-ahod do kabilog dali mo makontrol. Whereas kung 50 gahuran ka sang 5 ay hindi ka ka-proceed sa imo klase kay daw nag-traffic ka kag nagpulis ka da nga imo anay payu-payuhan or ano da nga maghipos kay maklase ko no. So kabay pa nga ang reforms nga inahandom sa aton DepEd Secretary sa under sa matatag nga ginahimo naman na sang past nga DepEd administration ma-continue no. So ang yabi kinala permi nga budget kag ang trust niya sa aton mga teachers no. Kag sa aton nga school way matada sang panilagan gid we hope nga medyo mari-channel man ang iyang intelligence fund para sa budget sa atong mga eskwelahan kay gahuyang ito na budget naton niya bubutons. Okay. Muna isa sa mga dapat man no totoo pero tini sir mga pronouncement ni sa pabangkot saan naton ini-impose no saan naton ini ipatuman base bala kon pronouncement subong pagka-next year ni or under the next 2 years pa ipatuman? Why si maghatag timeline ang munang problema da no. Ang ilan to ang balang 30 days at the end of 2023 school year 2024 July pa na yan matabo. So kadamo sa mga bago-bago matabo sa until next year. So kabay pa nga kapitan niya ini kay mga teacher naton matinandaon ina no. So ginatandaan gina nila nga simply trusting ang aton mga teachers. So we do not want them to say next year nga ay na ano man tuman. So kabay pa nga matuman we will give her the benefit of the doubt nga matuman niya ni bubupons kabay pa no. Man gani no. So kabay pa man sir no. So kabay pa kay tiga hando man siya magpresidente. So ginasigaho man naton nga tinanion niya report para nga maka-attract sa mga bumuluto sa dason nga pag-eleksyon naman bumupons. Amo magani no. Sige anyway, sa bahin sang kwan ano, sang siling mo to ginadamay mga ano kamo nang switching sang mga klase ninyo sir. May mga information kita ini sa perita ni sir nga issue no. Diri sa Bacolod, especially division of Bacolod, nga parunabi no, may report kami from Granada naga-eskwela because sa kadamuon gigili sa mga estudyante sir no. Naga-start sila class 6 o'clock sa aga until 12 no, gitunga nila 2 and then may 12 o'clock sa udto asa naman sa 6 o'clock sa hapon no. So isa man sa manantaw na kakulang sa aton nga mga classrooms and Bacolod City National High School doon nagapatigaan man kamo sa ni Sara. So tuod ginabubupon sang akon yung senior high ginduwa na laton ta shifting kay ang pulungkuan nagligad sobra sa kalibong kulang. Oo. So tikon isahon mo lang ka shifting kulang pulungkuan tigin duha ka shifting. Amo na siya alas 7 sang aga hasta man alas 12 hasta alauna hasta man lapaw na alas 5 kay para nga makaigo ang classrooms pag ang mga pulungkuan kaya mo na siya sani kung bastante ang aton budget isa lang ka shifting. So ang malain dira ka matabo kung ang teacher nag-report sa duha ka shifting kay 40 na nang gumod sa teacher nato mga muna mo. So diri sa aton ti daw okay pa daw kung first shift siya ti dala sa report. So we do not want that to happen nga kung pakulang sa budget pati sa ulihit duha ka shifting yung ma-report ang teachers hindi na siya robot.
bumupons na makita ang ato ng mga teachers kalbo. No? So may ara kita nga mga teachers na kalbo kay nagpa-chemotherapy. Yang pa sila, hindi pa tanis na bagay magmasakit. Hindi makita kasi nga directly tungod sang stress, tungod sang ginaobra kay wala na sang concrete study. But definitely, gina-admit nila sa tanan nga kumatamaan stress sa isa ka tao, ang iyan na lawas, amo na yung maantos na yun, ang mental mo yan, gakatsuya sa ino physical mo. So, sakit ng buot naton nga akong Federation President, gapirma ko na sang chiki, nga daw due time na lang ng assistance sa ilang pagka-hospital, nga ang ilang balatian, damo mga terminal illnesses. Oo. Hindi mo na makita sa mga 10 years ago mga amo na kadamo. Subong na damo na gid. Nagkakapatay sa heart attack, no? Ang kidney guba. Kaya mo na gani nang balang ko ako mga teachers sa mga very trying times kay you are now in your work. Edad na? Left and right ang ubra. Kamo na yung kabalo sa inyo yung mental sanity. No, do not rely that from anybody else. Kay i-admit na lang nato na mo ng situation. We will just find ways kung paano nga daw magtagan-hagan mo ng mental stress. No? Kaya, grabe, no? Kung kanon mong picture, mawadaan ka bala sang hangin mo bukons maglima ka load sa imo taga 6 hours mo ang gina-require nato ng actual teaching load sa atong teachers. May 2 ka oras sila nga mga kurpang record. Di kung mga high school kaya bala 250 estudyante imo not less than 200 ang imo emit sa isa kadlaw. Different personality. So ang kung maghambal ka dira amak mo na kunahanon ka oras sa imo ihambal dira tapos hindi na yung steady imo tingog babaw pidalom and then may emotional investment ka pa na da. Oo. Kung gisa yung estudyante pag hambal mo do tulukon ka pa sa dili amo medyo gay-inay ka na kay ba siya hambalo naman nga gin kuan mo sila gin pa-depress mo sila kundi ikaw pang may sala. Oo. So amo na ang sitwasyon sa aton mga teachers. So kabay pa nga mahagan-hagan ini para hindi damo ang ma-frustrate kag mag-abroad na lang man bubukons kay kadamo sa atong teachers na nag-abroad, no? So sa akong dira kay mga 15 na guro nag-abroad why tamay mo kay frustrated sila kuno, no? Frustrated sila sa sitwasyon why na lang ko gadugang kay ilan naman na right kay magwa mo. Magani, no? So perinyal na yung problema ang classroom every year, ano? Nga daw indikid naton iya masuresolbar, no? Nga so may report pagay kami sir nga mga sulam des Bacolod nga mga bangko, mga gabok na. So, daw ay man ginasapak. Okay, kabalo pa hindi kami ka-purchase directly sa pulungkuan kaya ang pulungkuan sobra na sa 1,000 mo kaya ara sa amon nga work financial plan hindi kaya ka direkta bakal pangapulungkuan kay national na yang mga mga school board abi no kaya ang meager MOA sa maintenance na ginasya. So amo nang amo ng sitwasyon naton daw sakto na perennial na gid siya kag daw I do not know kung ano ang konsini no kay nabugatan ang atong mga teachers ang teaching tani nila hindi na sila nabugatan mo galing ko mangita ka pa sa resources and then gutom pang imo estudyante kung kisasi amo nang ang mental sanity nila kuan bla bumton say nablang against all odds kag daw wala ka sa solusyon nga nakita na overwhelm ikaw. So ang teachers nato nagaguro ga self reflect sila nga daw hindi ko ni makaya ang sitwasyon anon lang init amo na we hope nga nakita naman na sa aton VP President kag VP Secretary kabay pa nga ang solusyon nga ginapangako bisan gradual lang itabo to ginaton bubukos. Sige, all right. Sige. So with this, thank you again Sir Richard. Mabuhay ka kag happy weekend sir. Thank you very much Bumpons sa support mo sa aton mga teachers kag sa Bombo Radio. Good morning and have a good day. Okay, sige si Sir Richard Ilangre ang aton nga bisita no principal sa Bacolod City National High School.
dugang reaksyon diri no sa pahayag gapon sa aton nga Vice Presidente Vice President Sara Duterte Carpio kag Secretary sa Department of Education kon DepEd. Di mo na siya no, so ti okay man na yung magambal why man na sa problema no ang paghambal, pero ang pamangkot ko saan oy patuman. Dapat kabalo kita sa urgency sa bagay nga kinanglanon naton mas labi kag labaw sa tanan. Hindi nga ti proposalig daw kabahin lang sang imong kuandira no nga pila ka point nga agenda mo da o para lang nga ti do may paumpaw porsyon ikaw para sa aton siring nga mga kuan no nga mga manunudlo no, pero sa tuod lang sa literal no bagay kun ikaw isa ka tiglikom isa ka secretary sa Department of Education. Hindi ka man ikabalo sang matuntod nga sitwasyon kung hindi ka magbisita sa eskwelahan mo. Oo. Tiyo, sa Rizal Elementary School, ang mga bangko, gali na mga daan mo, ng pagbisitahan ta naman blabay next week, pag-checkero naton ang mga classrooms, no? Nga kung sa diin, do hindi na gani maislan ang mga lamisa, ang mga bangko, ano, sa mga gabok, mabutang sa delikado, kag risk no, sa aton mga estudyante. Di makon magpungko estudyante dabi karon kag ma-rosdak na ti problema ta kag magkalapila sa mga kahoy da nga magkalabisak da malansang magkalatitanos siya kun ano da tabo no, so hindi ta nablan ani paghulaton nga may matabo, so samtang wala pa gihon na kita no, so amo ning gina-raise naton kay I know nga ti ang Department of Education billions of pesos ang budget sini lapit sa 1 trilyon. No, ang budget sa nita mo 800 to 900 billion pesos, no? Ang budget sa Department of Education tera na masuldo sa mga manunudlo, gastuhon sa mga eskwelahan, imois naton, no, tanan. Dira na da pang kwaon. Isa pa na da ang pagpatukod sa dugang mga classrooms. Renovation sa mga classrooms ara man na da. Nagalibog ulo ta every year may mga budget mo ni kadalag ko malapit sa 1 trilyon ka pesos. Hindi man naton makitaan nga may mga classrooms ka ginaobra tuod no, isa na katuig subong wala pa Japon no, wala pa sa Japon sagbay na pakayo nga mga classrooms ka kunano da di nagakaladto ning budget ni ginagamos ginakamo ginabulsa sa mga tiglikom kunano tinedra sa mo nang gusto naton ipakita. Kay every year, bisan punggan mo pa ni kag sa hindi, bisan taguon mo pa ang data sini, naga-increase ang aton sa number of enrollees sa mga eskwelahan. That's why we need to hire more teachers, we need to build more classrooms para nga masatisfy naton ang aton sini no nga nga needs. Kaya kung bastante ang classroom, sang aton sini nga mga no? Nga mga eskwelahan, mapos para sa mga teachers, hindi mabudlayan, hindi magtululubo ang kwanto, ang guiter sa mga teachers sa singgitan, sa ugta sa mga no? Sa mga estudyante, no? Para nga ti mabatian nila tuya ang imo nga gina-lecture, no, ang imo nga bot silingon sining ipa-kwan sa ila, no, tawag sa gani ipa-incendi, ti maki mo yan, ti arito may ara ko dablagin forward sa imo paki-check bala makita naton diri no, ang bintana jealousy pa na pero ti sinauna gid nga mga kwan no, nga mga classrooms di ibisitahan ta ni bala, no. Ang mga kahoy sa banda sa sa wall des ang bintana, mga gabok, may ara pa gani wala kisami wasak ang kisami. Ti imagine, no? Do kaluya lang yan, no? Nga ti paro na do kwan man nga mag kwan abi kita, no, magsiling ati nga asa intelligence fund, nga asa bahin sang confidential fund, daw sige kita mag-aprobar. Aram lang ng budget, nga hindi natin na ma-implementar dayon. Anong problema? No? So, dilapidated na ang aton nga mga classrooms. Ti mabutang sa kadelikaduhan,
ang sitwasyon sa aton nga mga estudyante kag mga manunodlo. Nga daw ara da weekdays, Monday to Friday nga nagatiner dira. Oh, tiyaraw kita nyo. Ha? Wala sang kisami ang wall sa jealousy niya sini nga kahoy nga ginatapikan sa jealousy gabok. Anayo na ni siguro ang mga bangko, no? Bubao na. Amo kita sa mahuya ako sini, no? O mahuya kita sini. Magsagad ka pabugal sa iban nga, tiyo mo ni, from K to 12, mag-K to 10 naman kami. Oh, di ba? So dako nga pagpangangkat ni karon iya sa secretary sa Department of Education, ti Vice President Sara Duterte, hindi lang ni siling nga papugi points no? Nga biribisita lang tayo kundiin. But ti bisan pa paano kadto ka man abi sa mga eskwelahan? No, para makita mo nga tutuod nga sitwasyon sa didiri. Oh, pwede man to sa nga ti may eskwelahan mada sa Mansilingan. No, pwede man ta kabisita da o mga eskwelahan nga need sang rehabilitation. Ti anhon ta ini? Kita pa ya ang makwan. Kita pa ang ma-initiate, ha? Kita pa yung ma-initiate na masulat muni. O, dapat tani ma-identify, those are agencies. No? So, DPWH, laman ni Obra, di ba? Oh, libuton yung bilog eskwelahan da, kay I'm sure ako, sa bilog nga syudad sa Bacolod, pila man lang na di siguro ang kwan, ang daw safe kaya mga eskwelahan, na bandi delikado na. Ang butang nas delikado nga aton sa nga mga kauturan. No, may estudyante manunodlo do, nabala, hindi ta na paghulaton. Nga may matabo pa kay kabudlay na naipabalik. Di ano binasulay naman kita kay kumuway ka mo gagiho da, way ka mo nagahulag. O ang atong mga guba lang to ipakita kay mahambal na sila karon mera ko da no sa imo. O, di ba? Amo ni ang tutod sitwasyon Rizal Elementary School no? Muna. Oh. So ti sa makuturan naton makisabi ka lulo, ti basi ka tululo pa ni? Ti init pa ho? Oh, bukas sa kisami may ceiling fan, pero ang ilang ang ilang tawag sa gani, no? Ang ilang bukas ti kung init sa babaw, kung naga-init, ti ginahakop sang ceiling fan to sa babaw, init man, ginabuga niya sa dalo. No, muni blagat tudo patulo lang luha ta sa isa sitwasyon sa tutuod lang, no? Pero pinsaron nyo, kwan pa, no? Second agency pa sang pungsod Pilipinas nga may pinakwataas sa budget next to Department of kaya mo na sa tatlo mo na ako nabalaan no? Every year nga taas budget ara sa Department of Health, no? Ara sa Department of Public Works and Highways, kag ara sa mga eskwelahan. Sa Department of Health ka kuno dapat ay kayong lawas ta, no? Wanong tagid ng alagaan tagid aton i-secure tagid, no? Ang aton nga health, no? Damo dako ang budget da, no? Kag pertenecer sa national government sa Department of Public Works and Highways, no? Ti dapat makarsada tada pang kayuhon bisan nga daw idi pagubuon kag kayuhon para may money kita. Oh, nano man tuman, nano man tong akod man, no? Para may porsyento ano man, no? Oh, di ba? So ano pagid? Oh, ang mga classrooms na dapat pagkayuhon may ini madugang ta classroom sa nagadugang kita enrollees every year, pero ay kita sa minabalaan di pa sa Bacolod nga daw ginobra nga mga classrooms. No tagsas Malaka every 2 years, every 3 years ti mayobla na. Oh. Ti siling nga sa Department of Education pagid, no? Para ma-budget sa mga emos naton, no? Ma-improve ang quality education po din. No? Duay man. Oh. Ti ang gwa sini every year, no? Nag-allocate kita budget kag ibutang sa bulsa ta ang kwarta. Kag wala nagatupa. Sa aton nga mga sa grassroots level gid ba digid sa pinakadalom gid sa mga schools. Okay pa ni sa mga highly urbanized city eskwelahan, but ang pamangkot, kamusta ang mga eskwelahan sa mga far-flung areas? Mga mabukid nga mga eskwelahan ta kamusta? Oh, di ba? Oh. Ti nagakagabok gani nga rin sa syudad ahan pa to sa bukid. Hindi gani masipatan din sa syudad ahan pagid sa bukid. Nga may eskwelahan. So, look at that. Oh, amo na. No? So masubo nga kamaturan nga ti dalag ko ang confidential fund budget, intelligence fund budget, no? Pero ang isura sa eskwelahan ta gabukon kag anayon sus kauluya. Mga estudyante ta nag-aalalawas pa, no? Kulang pa sa classrooms,
ang mga teachers ta nakaangkon sa mablatian, hindi katapos, hindi ka-retire, nagakapatay because ngati sa ugtas, sa overcrowded nga mga classrooms, no? Tanan, no? Both emotionally, physically, mga factors behind sina apektado ang aton sini nga mga teacher. Sino pangatig likom ni sang Department of Education nga makatadlong sini. So, may 7 years pa or may 5 years pa si Vice President Sara Duterte Carpio if still she will stay as a Department of Education Secretary until her term now by 2028. Kabay pa nga makapundar kita sang mga mapag-on kag bago na ang aton siri nga mga classrooms matapos ang termino ni VP Sara as Secretary sa Department of Education. No? So grabe nga mga reaksyon sa mga kautoranta. Kaluluoy ang mga senior, ang 1K nga pangako nga napako o damo amon maintenance. So si Sir Noel Benson Villarosa ni senior citizen o amo di sa amon sa barangay Serpons losbot man ang pulungkuan ay oo. No, tiway tamimo. Ha? Ang nagaganar ng subungyang sa babaw, ang diriya sa grassroots level sa dalom, among makaluluoy subong. You see? Amo na ang realidad, no? Sa aton nga panggobyerno diri sa pungsod Pilipinas. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos sa nakaligan sa Taknal Suwebe sa aga. Diri man sa bahin sa aton siring pagpangalagad. Ko si Ma'am Lisa, good morning, Bobo Pons. Kung gusto ni teacher magdami ang classrooms ko at bulsa ni teacher. Ay, pila mo lang ang sweldo sa mga teachers naton tapos sila pa yung magasto. Sa Brigada 2.0, why na to ya, kung ano yung tumimo, may teacher sila gito nagkuot, kwartas, bulsan na to. Kunti inulanan kita de, binaha kita de, mga classroom si pinang baha, no? Pilitan to mga teacher sa kuot, bulsan na to, another nga expenditure sa another gasto nila di ba? So, subong tindi, no? Dapat gobyerno, that's why kita gabulig, ngay palabot na to international, nga muglining sitwasyon. Sang mga classrooms naton, mga kagamitan ta sa eskwelahan, no? Nga nagaginabo ka, ahos kisami, hindi kita makapakayoti na, no? Ang maintenance operating expenses, suda, imuuin yun na, no? Why ka mo imuuin da? Ngayon to sponsor sa sudada. Ibasi pa lang man, no? By all means, imuon naton para nga ti mabutang ta, ka masecure ta, ang inyong sitwasyon dira sa classrooms sa teachers, both sa teachers, kag sa mga estudyante. 8 minutos sa kaligan sa Takna, alas 9 sa agar sa aton sa pagpalagad. Balikan ta, Ma'am Gigi Padilla Vergara, no? Balon ta ang update to sa baha to sa Hong Kong. Bon ano man ni, no? Nagabinaha dito subong sa Hong Kong nga sa pila na kadekada, why gina nagabaha? Ano mga findings sa dito sa mga experts sa Hong Kong? Ay balon na to. Sa aton nga pagpalagad, may report pa si Bobo Sergey Santillan. Standby ka mo dira, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay
may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato.
Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig. 22 minutos sa nakaligan sa taknang alas 9 sa aga. Nakawag pamati diri sa aton nga para tuntunan sa Bombo Hanay Big Time. I-check naton no, balita kita na sa pagbinaha dito sa Hong Kong. Balota si JJ Padilla Vergara, no, ang aton nga Bombo International News Correspondent direktamente sa bahin sang Hong Kong. Nanong latest na subong no after sa siring mga pagbinaha no dito sa bahin sang Hong Kong bagon sa pagtupa sa maramol nga mapag-ulan. Grabe magali no. So in how many decades no, mga 10 decades man no ang nakaligad sa naka-experience sa mga pagbaha ang Hong Kong no sa siniya nga mga tinion. So di nagalibot across Ma'am Gigi pati timing kay off day niya. Off day niya kuno subong ti timing gid no nakalibot-libot sa to ti kahapon sa pag-report niya ara sa balay sa iyang employer. Mayo man no ang imong employer ni Ma'am Gigi mayo man kay tido ginapasugtan niya man kano. Kahapon kay naglisensya isa sa palisensya ko na kung pwede ko makakuan pwede ko maka-report no kay para nga madulong ko da ang kuan no ang pinakalitas nga tawag sa gani no nga mga impormasyon sa inyo dira sa bahin niya sa Hong Kong. Sige, gina-check lang naton ang linya ni Ma'am Gigi Padilla Vergara ang aton nga Bombo International News Correspondent dito sa bahin sa Hong Kong. So bisa nagapagbinaha pero may mga suspension sang trabaho kuno to kapon. Report sa ila kay bagod nga nag-awas ang suba may isa sa rason nga nagtugas ang pagbaha. So wala pa man kuno sa casualty report kapon pero i-check nato ni subong kamay ara na no kay
may mga suspension mato gani sang pagbiyahe, no, sa bahin sa ila sa ring area. Pero ti nagakuan nagikita, no? Okay, sige. No, daw basi ko na kuan na lang to. Okay na? Sige. Aray sa pekalinya. Ato ni Bobo International News Correspondent to, si Ma'am Gigi Padilla Vergara. Ma'am Gigi, kamusta dyan ngayon sa Hong Kong? Nanong latest sa sitwasyon ba dyan, no? Regarding po sa pagbaha. Simula kahapon pa ito. Good morning. Good morning, Bobo Pons. Good morning man sa aton nga mga listeners dira sa bugos nga Western Visayas sa bugos nga Pilipinas, Bobo Pons. All right, no? So direktamente sa Hong Kong, no? Kamusta ang sitwasyon sa pagbaha since yesterday, ma'am? Sang subong nga aga, Bobo Pons, salin ako sa balay sang employer ko sa Hanghaw. Naga via MTR ako. Pag-agi ko sa Green Line, Bobo Pons, pwede na maagyan ang Green Line nga way sang MTR kay kahapon sa Wong Taisin bahagid Bombo Pons kagi nagyan ko to kay na malimpyo na ang MTR nila Bombo Pons ay nasang mga kuan gamay-gamay do malang nga mga lutak dito Bombo Pons di siguro subong nga adlaw malimpyo na gid man ito. Oo, so medyo no, parang nakadisturbo isang araw matagalog tanay ma'am, no? Isang araw na medyo nadisturbo itong mga kuan dia biyahe, no, negosyo sa Hong Kong matapos ang baha. Yes. Opo, Bombo Pons, kahapon cancel po yung way ng MTR sa Green Line sa may area ko kasi may pumasok yung tubig baha doon Bombo Pons sa station ng Wong Taisin. Okay. Pero back to normal naman po ngayon Bombo Pons kasi may biyahe na at saka yung bus ngayong umaga back to normal na din po sila sa pagbiyahe Bombo Pons. Oo, mga aabot hanggang saan yung baha kahapon? Mga abot baywang siguro yon Bombo Pons kasi malakas yung current ng tubig kahapon na pumasok sa may Wong Taisin MTR. Tapos yung ano nga ng bahay ng kaibigan ko doon, yung ano nila doon, barado yung toilet nila doon kahapon eh. Oo. Barado daw kahapon doon sa Wong Taisin. Oo, okay, no. So baka naabot ng baha, no. So na disturbo, walang, di ba kahapon may deklarasyon rin na walang trabaho, ano? Yes, Bombo Pons. Okay. So weekend ngayon, Sabado, back to normal naman. Pero ano daw yung cause? Any idea ng mapagbaha? Kasi yung ano nung kalakasan ng bagyong nakaraan Bombo Pons, hindi naman bumaha kaso lang nung kasagsagan ng kahapon, mga isang gabi din po yung ulan kahapon. Nung Webes ng gabi Bombo Pons kasi non-stop yung kulog at kidlat dito. Oo. Yun kasi ngayon nga umaambo na naman, madilim na naman yun tingnan mo sa likod ko. Okay, oo. Umaambon nga ngayon Okay, pero importante na nag-subside na yung baha. Mga anong oras kahapon nag-subside? Mga alauna, 2:00 kahapon Bombo Pons, tumigil na yung pag-ulan kahapon. Maaga pa kahapon nag-subside yung tubig doon sa may Taipo Oo. Hindi na yung send ko sa iyo na picture kahapon, di ba malakas pa? Pag-send sa akin yung kaibigan ko, nag-ano na din nag-ano na sa tulay, hindi na humakbang sa tulay yung tubig kahapon. Tahimik na, mabilis mag-subside yung tubig dito, Bombo Pons. Oo, imagine, no? And how many decades na binaha kayo dyan? Umpisa nang dumating ako, Bombo Pons, ngayon lang ako nakaranas ng baha dito Oo. So, isa sa mga rason po ito na nag-paralyze ng mga trabaho dyan, ano? So, ika mo, since 1884, no? Yung last na record ng pagbaha. So, again, ngayon na naman? Yes, Bombo Pons, yun nga yung kwento ng amo kong lalaki kagabi. Sabi niya, nakakatakot na daw. So, record-breaking. So, talagang grabe yung ulan. Yes, Bombo Pons. Na-estimated na mga damage dyan, yung masasakyan na lumubog sa baha, Ma'am Gigi? Doon sa may Stanley Bombo Pons, yung daan nila doon, may isang ano doon na gumuho yung kalsada nila doon pero wala namang casualty doon. Malapit lang din yun sa area ng kaibigan ko doon na driver, dinadaanan din niya doon Oo. Okay. Pero okay naman yun, yung one side lang yung naguho doon pero yung sa kabila pwede pa naman madaanan pero mga maliliit lang na sasakyan yung pwedeng dumaan doon.
So ganun ba, no? So kahapon sabi mo wala namang report na casualty, no? Sana ngayon wala rin. Yes, back to normal na, Bombo Pons. So safe and sound, so walang casualty, wala ring na injured. Wala, Bombo Pons. Oo, sige. Anyway, subong, balik na kita, ma'am. Subong, yati mo na nakagwa ka mo kay because nga di off mo. Yes, Bombo Pons, day off ko subong kay makadto ko di sa aton nga isaman ka dinglianon nga residente dire ko sa iya basta ana isa ka adlaw. Ati okay, ti mayo man gali ano. So after sa baha ti lagaw law unwind ano. So anyway, yes, ti kamusta naman mga kopdanan mo na nga mga Filipino FWs, no? Safe and sound ban sila? Yes man, Bombo Pons, safe man kami dire kay hindi man kami malabot gid sang baha, maluwas lang gid sa mga low area, Bombo Pons. Okay, sige. Anyway, last Ma'am Gigi, basta may matamyon ka, kati masako ka pa subong, but thank you for the opportunity. Ginatag mo diri sa Bombo Radio Bacolod. No, go ahead. Ginatamyaw ko lang gali sang maayong aga ang akon nga mga kailonggo hikers, Annabel Nohas, Irene Tolosa, Sheila May Brillantes, Michelle Brillantes, Sara Brillantes dira sa may Vietnam. Pag sa akon nga BFF, Bombo Pons, migahay naman kami nga liwat. Para na, kita na kamo. Welcome sa Hong Kong sa pagbalik mo dire sa tapos mo nga 14 days nga bakasyon dira sa aton sa Dingle. Welcome back in Hong Kong. Kag kay Jima Silanyo, kag kay Inday Roselyn Tabogo, day happy birthday para sa Ruman. Kag ang ini ang PJ Magali, Bombo Pons, yes, Bombo Pons. Nagpuli gali sinang Nore Picases na yes, Bombo Pons, nag-reunion sila sa ilang mga batsang high school. Nagbrigada sa aton nga akon nga alma mater sa Dingle National High School. Publishingan niya gito galing iya nga mansion to? Yes, of course, Bombo Pons. Sandom kang dumot na kuan gid natuman gid. Ba? No, grabe. So regards lang sa iya da. Wagi kami kita yes. ari na di sa Dingle gali. Hindi pa ba ko katabok to? Nagbalik na di sa Bombo Pons last week lang hod. Ato di kagi magsunggod-sunggod kay kigan kagi ni Bombo Pons. Ay, may ilang ahe nagakaedadon pasungtan tanay aton nga kuan namiga nga laon. Sige. Alright, sige lang Anyway, importante buhi yes, Bombo Pons. Ini ang inyo Hong Kong News correspondent, Gigi Casa Padilla Vergara nga nagasiling Basta Radio Bombo. Sige, salamat Ma'am Gigi Padilla Casa Vergara. Ang ngalan niya nito kay Pilido, yay saksimana ni. Kabalo ka to sang rumaan. Kabalo ka, ti ano? Boss. Wala mo matayong dialekto sa kwan sa tawag sa gani sa may Dingle karagi Dingle na mo no si Ma'am Gigi kasi Mario kami ni no Dingle Iloilo ti nagupa na to no ang baha sa Hong Kong sa bahin sa ato Macau since kwan gali no 1884 naglunta pagbaha no so bagod sa maramol nga pag-ulan no naglunta sa pagbaha no kag medyo kwanto sang more or less mga 7.5 million ka mga populace ang naapektuhan ti bato sa mga low-lying areas gid no mga dalanon nila to streets no nila that's why isa sa rason nga may mga ginpang rescue nga mga motorista kag na-stuck nga mga salakyan so nagsugod ang pag-ulan since Tuesday night no sa Hong Kong kag may ari ni sang kwani no ari sang tawag sa gani no more than 158 millimeters no or 6.2 inches nga kadalumon sang ulan so pila ka parte diri sang Hong Kong na kwa na di no na tawag sa ni na luntaran sang mga pagbaha no so ang rainfall some parts ng city man no naglabot sa 19.7 inches no ang kadalumon no sang siring nasabit iya nga pagbaha may na kwanto kadalan nasipak mo ni siling ni Ma'am Gigi sa bahin sang Hong Kong no may isa ka salakyan nga nahulog man no pero ti half lane lang ini no sorry nagsululog gid ang kwano ang bahao so because man sang typhoon Saula no originally a super typhoon nga nag-igo sa ila sang weekend
kag equivalent sa category 2 nga hurricane sa Hong Kong, no? Pero as of this time naghupa naman, no, ang baha kag back to normal na, no? Ngaton sa nga magkontrol. Pero on top ning mga latest nga assessment kung pila gid ang actual nga damage, like abisang sining mga sakyan nga nagkalaguba because ang pagbaha, no? Kay ti isa man sa mga means of transportation dito ang train ti kun way sa dalan, siguro ma-train may mga kwanto sila mo, no? May mga train amo na pwede masakyan, pero nagkuan gid nagtuga gid sa pagka disturbo, no, sa mga helikopter man dito. So automatic gin cancelar kahapon ang opisina, ang mga biyahe may mga road closure, no, nga natabo dito sa bahin niya sa Hong Kong. Sige, 35 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa agad sa ato sa liga para tuntunan. Doon nag-okay to si Governor Bong Lacson. Siya na lang abing unahan, no, para nga makwata kay ato ni Bulon tanini para nga at least may kwan man bala kita, no, may ara man bala kita sa mga informasyon nga babaton with regard sa pag-isuranay nila kay daw kanami gitong hapon sang pag-isuranay ni Governor Bong Lacson bisan ara sa babaw sa entablado, pero may ginasingit giniya mo, no, ang mga officials naton sa probinsya. May ginasingit gini nga mga siyempre programa, no, para sa ikaayos ang aton sa nga mga pumuluyo, no, sa Negrosanon. Tatutugapon ang presidential sister kag senador man sa Pugsod Pilipinas, Senator Amy Marcos. No, makitaan diri sa mga pictures sa send to sa imo ang pag-isuranay nila. So tibisan hotik-hotik lang na pero makalabot pa na Japon man o didto sa Pangod sa aton Vice Presidente abi sa aton nga senador, no, sang Pungsod Pilipinas. Tilwas sa Senator Marcos ara man tugapon niya, no, Senator Francis Tolentino. So after sang event, hibalo naton basi kung may mga private media dinner abi sila, no, ni Governor Bong Lacson nga amo ini ang nagkwan, no, tipon man, no, or may mga meetings sila bisan quick lang, no, nga mga meetings. So sang aton nga gobernador sa probinsya kay no nga tiiya ni ka probinsya nga event, no, ang ining kick-off, no, sang National Teachers Month, no, diri sa Pungsod Pilipinas, and we're very lucky, no, kay isa kita, no, sa magagin bisitahan sang aton sa Vice Presidente. Tawgan lang ko no sa to si Gov, no, para nga makuha naton. And then amo to promisa niya may tag 1,000 pesos ang wireless nga nagtambong didto, no, sa bahin sang event, no, mga 3,400. So amo lang mga selected, no, teachers sa Bilog probinsya. So meaning to say kapon gali wala klase, no, ang mga kuha naton, no, mga teachers sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Kag mga estudyante man, no, because kati nagtambong sila to sa bahin sa Panaad Park and Stadium. So nanong mga informasyon nga gusto naton may buluan, no, kung may gusto i-raise man si Governor Bong Lacson sa aton siring Vice Presidente. Ato matugapon, no, si Mayor lipat ko, no, Mayor Albi Benitez, nagtambong matugapon si Mayor Albi sa nasambit sining kahiwatan, no. So siyempre nagabi-abi man sa aton nga Vice Presidente kag mga senadores sa Pungsod Pilipinas, no. So ti amon isang mga mga event diri ka activities naton so far. So mayo man ni kay ati sini kita madula bla sa Lime Life, no, sa ato Vice Presidente duman ni dayon pagsiling Bacolod City ti duman ni dayon pagsiling Negros Occidental duman ni dayon salita na bisita ako to, no, sa bayan sa Negros Occidental. Sige, sa pekali niya we have Governor Bong Lacson weekend pero pinagbigyan kita ni Gov sa aton na interview. Gov, good morning, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Gov. Good morning, Bombo Ponce, kung sa mga nagapamate mayong agas na. Okay, all right, no. So kamusta ang suspend naton sa pagbisita sa aton nga Vice President yesterday diri sa aton sa probinsya, Gov? Well, yesterday we were celebrating World Teachers Day, no. So prior to this ang DepEd natin sa Negros Occidental Division, si Under Sir Anthony Llobet,
kung pwede natin magbitar mismo ang secretary. Of course, ako nang ila gusto, and I said yes, no? And nagsulat, it was accepted. And then we were also informed na dalon niya si Senator Amy. No? So we were prepared for both the VP Secretary and Senator Amy. We were also surprised na explain to ni Sara na nagkita na sila ni Senator Tolentino in the morning. So ginhagad naman. No? So there we had two senators that accompanied the VP Secretary Sara. No? Pagkabot kita sa Secretary Sara, nagsugod tayo ng program. No? So I was seated beside Senator Amy. And the only chance that I had with Senator Sara, ni Secretary Sara, confirm ko lang ang partnership liwat, no? I said liwat, sang PAGCOR and DepEd, no? Because for a while, under the last DepEd Secretary, si Secretary Briones, she did not accept any donation from PAGCOR, especially school. So, confirm ko lang kay Secretary Sara kung tayo no? And then we have a different partnership with PAGCOR. So, I asked, how do we go about it? Do I just write directly to PAGCOR? Sabi niya, yes, you can do that. No? So, amo lang gito ang confirm ko lang kay Secretary Sara with regards to school buildings donated by PAGCOR. After the program, wala naman, nag-separate na, and then together with Albi, Mayor Albi, we have small snack, the local chief executives who attended. No? There were something like 20 of them, so I would like to thank the local chief executives headed by Negros A's president, no, si Happy Vites, attended in yesterday's program. And I think naman the secretary together with the two senators were happy with the reception that prepared for them. All right, no? Katahong gid mag-amos na, no? Kay as we all know siguro daw problema gid ang shortage sa classrooms naton, Gob, no? Bisan diin ka lang bilog nga Pilipinas. Yes, in fact, I did not have to mention that to her anymore, no, because I know kabalo siya. Everybody sa DepEd head office knows that there is a shortage, no. So there's no need to rub it in, no. That's why ang ako lang is that if we can get help from PAGCOR, why not, no? So it's good na ara naman ang partnership, and we will try. Now I will write a letter to the head of PAGCOR and to make mention that we Negros Occidental will be happy to accept a donation, because the last donation na building that I know of, no, from PAGCOR ara sa Hinigaran, katahom sa building. So I think it is a 4-story building ara sa Hinigaran, no? That was before Secretary Briones came into the picture and said no more donations from PAGCOR. Mo gani, no? So damo pa tani makabenepisyo, kag damo pa matindog nga mga eskwelahan mag-amos na ko mabalik ta na. That's true, no? But I would like to think that PAGCOR would like to spread, no, the gravy, no, so all over the country. So ayaw makakita maski pilalanda ka school buildings. All right, ano? So anyway, mayoman, ato klarohon ta lang ang incentive sa nga 1,000. So right after ginhatag ito din sa mga teachers nga ato nagtambong. But if I can recall, doon hambal nga, this is from Senator Amy and Senator Francis, no? So I really don't know kung how it was given, no? That was a surprise announcement. So I suppose they figured out how to give it, but of course we did not expect that. All right, no, sige ho. Pero Gob, sa kick-off pa lang ini, but sa highlight kay Abi this coming October 5, ano na kung may mga preparations pa ang probinsya naton kag if the Vice President or Secretary sa DepEd committed nga mabalik siya?
Wala, no, there was no such commitment. Naman VP Secretary traveling or going all around the country. So I think in Amonica gap, a short gap siguro hindi. Most likely she cannot, no. In fact, when I reminded her about the Panaad, she mentioned, okay, either 2024 or 2025, nag-amo ng hambal yan. No? So, and if there is an open invitation also for Panaad Festival. So after sa to kahapon, wala na kamabi private meetings with Mayor Albi and sa mga senators and Vice President Sara? Wala naman because I think a little after the program naglakat naman sila. Alright, sige. Tiyan mo lang na. Bisan pa paano daw kanami lang balagog, no? Nga pag-invite sa iya, naghuo sa dayon? Yes, no? Siyempre, this is DepEd, no? So, we all know na mo nang iya priority subong based on his speech. Kadamo naman itong mga palisiya na gina-introduce. So, I think, obviously, the VP Secretary is very comfortable with DepEd. Alright, sige. Anyway, tinangin fruitful man, no, ining event. By the way, congratulations man sa province of Negros Occidental nga nag-host ni Doc, Gov, no? With you, nga nagpamuno. Of course, I would like to thank and congratulate the division of Negros, DepEd Division of Occidental, no? Under Sir Anthony Jobet, no? They did all the legwork here. Ang province, although we had some people also helping out, and financially, aralang kami para mag-support, no? It was really DepEd who conceptualized, no? What we saw or what we witnessed yesterday. Alright, sige. Gov, gamay lang gid, no? Basta iwan ka mention ka regards sa siling kay balo kita sa monitoring tabla sa EO39, ang Bacolod do nag-purchase sa bugas sa digin butang sa mga merkado. What about yung province? Anong mga contributions ni dire kay mga retailers na to yamo man nga may mga old stocks pa sila kag hindi pa ni mapatuman ang 41 pesos nga price ceiling up to 45 pesos, no? Sang bugas. Any meetings with the group of retailers sa province, Gov? No, actually, ang province will not cannot subsidize this, but we have to take the word of the national leaders, no? Especially Speaker of the House Martin Romualdez. He mentioned that there is a possibility na subsidize ang mga retailers, no? So I think they just have to be able to identify who are the legitimate retailers who can take part of this subsidy. Oo, amo magani, no, kay may ara man sa ila but amo lang nagaling so far guro ti wa pagid sa province si Abe, no? Nakapatuman sa ni. What do you mean by patuman? Sang EO, pagsunod sang EO 39 nga may 41 pesos sa daabi kita nga makita nga presyo sang bugas ang 45 pesos. Well, actually the TO now becomes the responsibility, I would think, ang DTI, no? So dapat sila mag-monitor. In fact, the day after yung first day, nagambal man ng national government na hindi na dayon ihipin na retailers, no? Though may type on a leeway, no? But that is now the responsibility of DTI. Now, if DTI needs help from the province as far as personnel is concerned, maybe we can provide them with some jails, no? Pero as far lang gina, as na monitoring lang gina siya. But this is a temporary, no? Kahit pero sa aton sa province elite interview sa imo last time, nga we are in the harvest season na, subong. Yes, no. Ang Bombo Ponds, the supply has never been a problem. No? It's always been the price na ang presyo kamahal, no? Subong na gusto ibutang salary cap, gareklamo price cap, ang retailers naman nagareklamo, no? So either way may aragin mga sektor na magreklamo, no? But as far as I'm concerned, wala man kita na ubusan sang bugas dire, whether it's produced locally or dala na ang mga rice na nagasulod, no, na bakal sa mga commercial traders.
Mo magani. Sige, anyway, ang importante, ang salita bastante, ang supply but ang presyo mo ng problema, no? So, pero bisan ano pa na iya kamahal gapati kita, kita sa Pilipinas sa staple food naton, mabakal gid kita mo, Gob. Mabakal, maybe reduce in quantity, but yun nga, as you said, it's a staple food na hindi gid na ma-absent sa lamesa. Alright, sige. Okay, Gob, thank you gid sa sininga matinon and happy weekend. Good morning. Good morning, Bombo Pons. Thank you. Sige. No, si Governor Eugenio Cebong Lacson sa probinsya sa Negros Occidental, nanging kaupod naton. Subong aga sa siring kuan man assessment man, no? Sa manang kalanabo, so nagpag-isuso tato. Nagmarites tanay kay Gob. Kung ano tong mga ginutik-utik ito sa Vice Presidente, no? So, kung sa bagay ining depende man mo, no, sa mga tiglikom or secretary sa Department of Education, pero to kay Briones, so na kay Liling, no? Batsagad si Chay Liling maging panawag sa iya. Now, kaginuntad niya to yung subsidy sa PAGCOR, kaning hatag barang kwarta sa PAGCOR. Anyway, kung malala revenues, malala income, malala sa PAGCOR sa mga gaming games diri sa aton, no? Number games. So, gin-example ato ni Gov, ang sa southern area, no? Nga eskwela, patindog lang from PAGCOR, nga fan, nga katahom. Kung tani mabalik man na, no? Because of the scarcity o kakulang sa aton sila nga classrooms. Kaya every year, siling tagay na nagataas, nag-increase, no? Ang mga enrollees. So, anong himuunta? Ma-hire ta damo teachers, no? Luwas sina, pag-hire ta damo teachers, kay uhon tagid-anay mga classroom sa dugangan tagid-anay. Kay diri na di nagabase, no? Nako bastante ta classroom, mabutangan ta na sa ibutang ta na tanan ng mga estudyante da, no? Kag butangan ta man ma-hire magita mga teachers. Ngamo ni sila tudlo, no? Serve as magatudlo sa mga estudyante. No? So muni makakulang na to subugti wala nagaliti hope nga mabalik ini kun ano bisan pa man may kuan kita but sa siling ko na 800 billion pesos ang budget daw sang kuan ano sa Department of Education pero daw ay kita may nakita nga nagtubo na ang mga classrooms para masabat ang kakulang sang classroom sa bilog nga pungsod Pilipinas bangod sa kadamuon sa mga estudyante kay mo no ako nagapati mayong tinutuyo sa national government that we will send children to school. Waisang kunano hindi kita magkuan sa mga rason nga tiway kwarta kunano, no? We patuman ang no collection, no, sa mga fees during sang pagtagaan sa enrollment. Kay sa iban ginihimo na lang rason, scapegoat, no? Nga ti parinik eskwela makabataan, kaysa na siling kuna time is gold. Kanugon sang oras pon taton mo niya ang bata, no? Ang pag-grow sang bata tipo na patambayon mo da, hindi pagpeskulahon patambayon mo, mabinarkada da nga kun ano obrahon niya da, malipatan niya ng interest sa pagtuon, no? So, amo na ngati na minsan ang gobyerno nga hindi kita maghimo sa marason nga hindi maka-eskwela ang mga kabataan. Kay kabalo ka gani ang isa ka tawo kung may tinapusan niya to bisan din na niya boy. Maninguha lang gid na saya, no? Di ba? So, sagati wala sa isang tinapusan. Tik wala sa isang tinapusan, ti bisan pinilagan da wala, no? Bisan pag kuan sa mayo nga pag pinamatasan, no? Hindi sa makakuan gani, no? So makatadlong sa gulingon niya. Oh, di ba? So mo na ang importante kung ang mga kabataan na sa eskwelahan nga makaangkon sang nagakaigo nga pagtuon, no? Kag may diploma sa palabuton. No, kung ina sa makagraduar sa elementarya, sa sekundarya, no, kag sa kolehiyo. Oh, di ba? So kag makapangita sa trabaho kag makatarong man sa iya nga pagpangabuhi. So muna ti dakong epekto di once nga wala abis ang kuan bastante classrooms ti nagaginutok da, no? Ang makabataan sa classrooms ti hindi mayo ang environment o apektado ang tanan. Ti paano ka pa na makatag sa quality education? Oh, pero kung bastante ang classrooms nga ti intact dira, regular ang numero sa mga estudyante sa sulod sa classroom, ang ratio sang 1:1 pila na nga number of students ang isa ka teacher, di niya guro kapati ko 100% malabot na ginag-target. Hindi lang high school but elementary subong kulang man ang supply.
ang classrooms, no? Kulang teachers, kulang, no? Sa aton sila nga mga elementary schools diri sa bilog nga pungsod Pilipinas. So muna dapat gid nga titagaan ta na iyang pagtamod. So siling ko gani tingin naman ta na iyang pundo sa mga dala nang ginapangbakbak nga mayo pa man. Tabi nga ikwan ta na, no? Ang abi di ta na pagisaylo sa DepEd para amanan ta mga eskwelahan pa obra sa mga eskwelahan. Mga wala pulos ko isa. Expekaran ka lang sa mga huy-puloy man nga kag mga bulay og man nga mga engineer sa DPWH sa kuno muni ang edad na sang semento ay nagabubod lang mo sang kwarta guyang mo kwarta da pero bulsa nyo o ginasagod nyo. Mario magmatamek mong Lois ni way mga classrooms gagilutok. Ang corruption sa Pilipinas hindi gid masagang. Pati man ka mo. Sige, no? So, okay. Mga mensahe sa ato maturan. Bumupon sa Hong Kong, delikado no? Signal number 8 pa lang, isa ka oras. Okay na kay, may party lang, mabaha, low area. Sige, may listeners na to sa Hong Kong, si Ma'am Glenn Silanyo sa Hong Kong sa kuno. So, si Ma'am Sarah May Brillantes, good morning, watching from Vietnam. Oy, kamusta ang Vietnam da, ma'am? Ma'am Jem, good morning. Parinti ko ni sa kunho. Parinti Bombo Pons, no? Watching here from Hong Kong. Wala pa dyan pong kontat kung to ang ulan. Sige. Ay, kasi no ka nga bata, maman? No? Ay, okay. Ati, lapitay kita gali to. Friend bang kamo ni Ma'am, ni Ma'am Beb? Sige, no? So, teacher ko na, favorite teacher ko na si mother niya. Jennifer Rogacion, sila kay kong pagkor no audit bobopos dira ko hindi man siguro ang ato lang sinada nga kay balo ka mo kun nabag-request pa kita sa budget dapat saga ko na budlayan pa kita. Hindi pa amo, no? Ang ang madangatan sa drati mayo na no? So sige da iban nga ni subong mga bangko niyo ga-donate na lang mga eskwelahan mo, no? Mga bangko di sa atos Bacolod, may mga bangko di sa Bacolod nga nag-donate na lang mga eskwelahan. Tidak ko man nga bulig no? Para sa aton nga mga estudyante ka manunod. Ang ining paghimo sa mga donasyon, no? Sa mga pagpatindog sa mga eskwelahan kati gobyerno tagil-el mo. Kaguyaya. 56 minutos sa kaligad sa takna alas 9 sa agad sa aton nga panatuntunan. Medyo lang alang na tempo naton. Iban nga mabalita karon, bantayan niya may kaupod mo tas Japon sa pagparagan sang bomba na sa udto karon sa alas 11:30. Oy, may resulta pita sang drone na to na subong sa bahin sang Silay City Public Market sa balon tama na karon kung matapos na ang aton sa nga droy. Dalagko mapapremyo dra. Anyong babaton so times 2 gid ko nung premyo dra minigsoy damo nga magkontestan si karon na makabaton ang premyo subong sa aton nga 7th market draw activation sa Silay City Public Market. 57 minutos sa kaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Sa aton sa ringa Christmas countdown, may nabilin nga 107 dias na lang antes magabot adlaw sa Pasko. That's December 25, 2023. Alalan siya po naton yung lagad Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa papoda pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio!
Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sila ton pagtuong nga sugilanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Aragay? Ba, Day? Nano ka? Ang tiyan ko, inali lang ang nagsakit. Pasi kung mabata na ako. Ano? Madali lang ha. Mabangon ako. Pukawon ko si nanay kay si tatay sa piyak nga balay. Paubdan ko ikaw dire. Kay sugatong ko sa buding nga paltira. Jay, anong akon anak? Babayi, kakagwapa sa iya. Mataas ang ilong. Nakasunod gid sa imo. Magpahuway ka na lang ha. Kay tinluan ko siya. Sindo, ihanda dara ang linugaw para kay Nimya. Kag ipasulod dayon dira ang ginugasan ko nga ugbos ang amarguso. Kay amo inang ipasupsup ko una sa bata. Baby, hipos na. Hipos na. Ano daw hindi na ginay mag-unta ang ibisang bata, ha? Tukadami man lang sang tulog niya kagina bilog nga adlaw. Pasikon ginagutom ina. Nakadidi na siya, Nay. Madali lang kay makuha ako sang ihaplas sa tiyan niya. Basi bala ko nagbululutod na ina. Baby, naano ka man? Do hindi na ni manami, haw. Sindo! Day! Abe! Pagtutod ko sang guma sa idalom. Ha? Nga yaw? Duda lang ko mo. Basi bala kong ginaswang ang bata? Nay? Lakat na sindo, dasiga. Kay suguon ko si tatay mo nga magkuha sang manunggal. Kay palibot naton sa aton balay. Kay ako naman, mabutang sang aho sa mga bintana. Ato, sige na ya. Nay, paano ka nakahibalo nga ginaaswang si baby? Nagkita ay kami kainan ni Sitang dito sa may bubon. Sanggin panglabhan ko ang ginbataan mo. Nakamuno ako sa iya na nagbata ka na. Ha? Hindi lang siya magsala, kay mahinulsul gid siya.
na. Nabutangan ko na sang gamay nga gumang dabok. Kagara, nagkapanimaho na. Oh, uy, ano to? May nagpaniktik. Ato, doon nagpalayo. Oh, ba? Nakabati ako sa ugpaas dito sa kasagingan? Sindo! Hindi pagpatya ang dabok, ha? Si nanay. Pasigaha lang na tubtubag aga. Oo, nay! Butangan ko ni sa mga paklang sa lubibla. Kag dabukan pagid. Nay, nagipos na si baby. Siling ko gidaw. Urasan mo lang nga si Tangka. Kay sukmatan ko gid ikaw, was. Nay? Pati kita, unayon niya? Nay, hindi na lang pagbuhata, ina, Kay wala ka sa ebidensya nga aswang matuod siya. Wala naton siya makita nga nagakaon sang tawo. Gani, babayin na lang siya, Kay ikaw pa sinakaron ang balikan. Baby, nagkahibi ka? Gutom ka? Madali lang, ha? Kay padidiyon ka ni nanay. Ari, sige na. Didi na. Ba? Hindi man siya magdidi. Malaman ang lampi niya. Ba? Ano, ina? May nagakulas naman sa atop. Ay, Sindo! Sindo! Bugto, anay! Sindo! Oh. May nagakulas sa atop. Tugdog na ukay ang lipa. Nimal. Hindi gin maguntat ang tunto, ho? Anay ka gani. Ba? Anong buhaton mo, Sindo? Sino na da? Ba? Kuring? Ay, kuring man lang gali, pabahay lang da. Mabalik ko tulog. Ay, ginatuyo ako. Tipos. Kikuhaon ko nga kun pa na. Tiruhon ko siya. Sige, hingibi isang baby namon. Oh, ba? Kuring? Kuring matuod ang ara sa ibabaw sang atupo? O ba? Nabatian niya sigurong hibi isang bata namon? Kaya man katunog sang hibi. Kadako nga pagkakuring ba? Ito mga yakulor? Animal ka, ha? Aswang ka man o kung hindi. Ilubong ko sa lawas mo ang akong sibat. Karon na rin na. Tumurog ko siya. Karon na. Ato, naigo ko siya. Naigo ko siya sa likod. Padasunan ko pagid. Ato, maabdik siya nga naglumpat. Dito sa nagpadulong sa unano. Hoy! Balik! Balik de! Balik! Sindo! Ano da? Nay! Ginpana akong aswang, Nay!
boss mo? Anita, ang aswang ko no, basta hindi man fatal gid ang pilas, hindi man na sila mano, madasig ini nga mapayo ang ilap pilas pagi sa pagdilap. Malambot niya sa pagdilap ang yalikod tayaw. Tanawon ta buwas Kung hindi gani makalibod sa iya puto lanson ng aswang, ate, bingo gid. Ang manami sina, sulangon. Dorina? Amoy ng siling ni Lolo ko sang unay. Sulangon ko no ang napilasan nga aswang, kay mapatay na lang na siya kuno. Sindo, hindi na lang magbuhata ina Ayhan, sa natabo sa iya, madudla na ina siya. Mabakal ako sang isda, Sindo. Masabaw kita. Para bala nga makahigop sang sabaw si Nimya. Ako na lang, Naya. Nagakatulog si Nimya kagang bata. Ikaw na lang ang mabilin di sila, Naya. Ate, sige Ikaw ang bahala, Sindo. Daw gagino ang mga tao dito sa may baybayaw. Mapalapit ko to sila. Putani kagabi pa nagindala sa ospital. Uy, ospital ko no. Day. Sinong gindala sa ospital, Si Sitang, ging kagat ko no sang manog kagabi. Mo na sila nila. Manog? Oo. Nalimtan niya ko nga punpuno ng iya nga hinalay. Ganigin punpun niya. Apang nakibot lang siya. Sang hinali lang may nagkagat sa iya. Manog ko no. Kag sa likod siya ging kagat. Di anong natabo sa iya? Ati, ginangagaw to siya sa ospital dala. Wala palang madugay. Kido nagturong na ko nung iya mga mata. Kagabi pa. Pagulan nila gindala sa ospital? Inaman ganing natingalahan namon. Kagabi pagali. Kagkundalitan to yung manog nga nagkagat sa iya. Ati wala na siya magahan pa Sakto na. Kung may Magpuli ko karon. Sugiran ko ni sila sa balay. Sugiran ko sila ni nanay. Bawan, kabay pa nga mapatay ang kagaya. Sabi mo, Dorina, suno sa nabatian ko. Ang mga aswang ko no, mientras wala pa nila masailo sa iban nga tao ang bato, hindi na sila kuno mapatay. Ay gali. Pues, kung ako ang makakadto sa iya, utdon ko sang diretso ang dila niya. Para bala nga, hindi na niya mapagwa ang bato. Kag sa sinda, wala na siya sang mahalitan nga mga tawo. Tapos na kung matahong kasaysayan kaysa kung palatuntunan mag-misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw
dapat nga mag-apply isang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabasko. Masakit kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you
Kamusta naman mga palangga namon nga tagpadamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa Iloilo City. Kag ang aton pagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Ramil. Pareho sang iban, may kasaysayan man nga hindi malipatan. 19 anyos sa sadto, sa natabo sila sang nobya niya nga tawgon lang naton kay Stella. Sa laktod, nagbunga ini. Gan isa kaakig sa iya mga ginikanan, ginpalayas nila si Ramil. Kani dito siya nag-estar sila ni Stella. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Ramil, nga iya ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Bugtong nga handumanan. Goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you. Kinahanglan nga makapangita ka na sang trabaho, Ramel. Hindi pwede nga ang tanan na lang isalig pa ninyo sa amon. Oo, tita. Kapigado na nga daan subong? Ginpabusong mo pa sa Stella? Oh, Nay. Wala gid ka mo nagapanundom kung ano kabudlay sa pangabuhi. Tita, tingwaon ko gid nga makapangita sang kwarta. Himua ina. Day, aring kita ko sa pagbiyahe sa tricycle. Lapit na 2 kagatos. Wala sang kaso Ibakal ko ina sang sudan. Para balang wala sang mahambal si nanay Kabudlay gali mangita sang kwarta day, no? Naluoy na gani ako sa imo Sa inyo ya, senyorito ka. Diri ya, nagabaka-baka ka sang obra. Anong ta nakayari na ini? Sige lang Ang importante, nga makasurvive kita. Kaluyag isang lawas ko Ramel, mainom tabla? Wala na ako sang kwarta to. Ato na tanan kay Stella. Pangayo tabla sa iya. Bisan isa lang kalipid Tay, ginbakal ko na sang bugas ang kwarta. Ano man ang makuha niya sa inuman? Tudluan pa si Ramil sang indi amo. Ay dapat lang makisama siya sa akon. Kaya nag-a-star lang siya dire sa balay ko. Day, may bilin pa man siguro dira sa tinago mo. Bakli na lang si tatay sa ngilim nun. Amo na yung gusto ko. Day, kadalam kasi ang pagginawa mo, Ano abi kay 3 ka bulan na lang. Mabata na ako. Apang wala gi kita sa sinuptan. Gamay malang abing kita ko sa pag-sideline mo. Ma-apply gani ko sa department store. O galing ang problema. Wala ko sang kwarta nga ipapicture ko. Ay, may 50 pesos pa ako diri. Ihatag ko na ato sa imo
para nga makumpleto mo ng requirements mo. Day, nabato na ko nga bagir. Uy, matuod. Salamat kun amo si na Ramil. Kag boss, masugod na ako sa training ko. Kaayuhon mo gida, para bala makapasar ka manhaw. Wow, kadamo gid sang ginpamakal ni Ramel nga groceries ba? Anong sweldo na niya? Oo, tay. Ati maayo ko na mo. Oh, makahulam na gali ako sang kwarta sinyo. Tay, ang nabilin sa kwarta nga ginhatag ni Ramil sa akon. Supton ko ato, para balang may gastuon kami magbata ko, aw. Ay, dugay ka pa man nga mabata. Mabayran ko pa man na. Tay? Kung hindi ka mo magpahulam, magpangita na lang kamo sang iba nga maistaran Tay? Amo na mabudlay kay tatay mo. Palahubog. Wala na ganis ang kwarta, may bisyo pa. Wala pa kita makaamat-amat pamakal sang lampin, kag bayo sang bata. Babae lang daya. Sa dason ko nga sweldo, unaon ko ano yung kinanglanon sang baby naton. Sagad ka mo pabakal sang bayo sang bata nga wala pa gani ka mo makasiguro kung babae ina o kung lalaki. Sige lang, Nay, para balang may kadtuan man ang kwarta namon, haw. Hatagi ko bala 5 kagatos. Kay damo na mapamakal ko sa relipan. Nay, hindi gusto si Ramil. Nga sa ukay-ukay kami makuha sang suksukon sang amon anak. Nga manugid ka sa iya, haw? Pasosyal-sosyal pa ka mo? Daw damo gid ka mo kwarta? Kung kaysa, daw hindi ko na magwanta ang pagtrato sa ginikanan ni Stella sa akon. Mapagagwantahan ko lang na. Tuot palangga ko gid si Stella. Palangga ko gid ang akon asawa.
Ba, Day, nano ka? Ramil, nagasakit ng tiyan ko. Mabata siguro ako. Ha? Dali lang ha. Kaya matawag ako sang masakyan naton pa ospital? Ay! Mabata na si Stella? Oo, tita. Nagpasakit na siya. Bo, timing ginang pag-abot ko. Upod kong partira nga mapabata sa iya. Ha? Paltira? Oo. Nay, sa ospital ako mabata. Ay, sus, magasto pa ka mo nga amo man aghihapon? Aray ka, tawgon kong partira. Ramil, sa ospital ko luyag nga mabata. Dali ka. Kaya kwatong ko ikaw. Ipa-ospital ko ikaw subunggid. Ibutang siya sa hiligdaan. Ako na ang bahala sa iya. Bay. Ramil, dumagot na ginang bata. Ay, Ramil! Ano ba na ginahulat mo? Ibutang na siya sa iligdaan. Nay, kay na pa si Stella nagabuna. Wala pag magkuang bata. Dalo na lang natin sa ospital, Nay. Ako gani partira man lang ang nagpabata sa akon. Amo ginaiya kay primero pa lang. Ibun alang tudo. Kay magwa lang na ang bata. Day, kaya mo na. Kaya mo na, Day. Kaya mo na. Ara na! Magwa na ang ulo sa bata! Sige! Buda! Nagwa ng bata! Oh, salamat! Salamat, Diyos ko. Salamat, kid. Tabagin ninyo ako! Si Stella! Wala na nagahulag! Ano? Hindi! Doktor, kamusta ang kaimtangan sa asawa ko? Ha? Ay, ginakasubo ko. Apang wala ginamon siya natabangan. Anong bot mo sa lingkong doktor? Mahuyang ang korason sang pasyente. Sa sobra niya nga pagpamwersa, nag-collapse ang heart niya. Kag amoy ng gintunaan sang iya kamatayon. Ano? Patay na si Stella? Patay na ang asawa ko? Hindi! Hindi matuhod ni doktor! Hindi matuhod! Ramel, hindi ka gid bala magpapugo? Para sa ano pa, tita? Ha? Para sa ano pa? Patay na si Stella. Kung gindala lang natin sa ospital, wala ba kung tani nagsubong sini? Ramel, patawara ako. Mapalayo na lang kami diri sa anak ko. Ginahinulsulan ko na ang nabuhat ko. Mas maayo nga magbinulagay na lang kita, tita. Total do, hindi man ako welcome dire sa balay ninyo eh. Pero nagpasalamat kihapon ako sa inyo. Sige, malakad na kami sa anak ko.
Ramel? Ikaw? Patawaran na niya ako. Ramel? Patay ng nabiya ko pa. Kagamoy ng anak na mo, no? Kung akig pa kamo sa akon, hindi ko kamo mabasol. Luyag ko lang makilala ninyong inyo apo. Oh, Ramel, anak. Patawara kami, anak. Patawara mo ninyo ako. Apang wala ko giginhinulsulan. Kagin pakigbato ko ang pagigugmanay na muna, Stella. Nagkulang man kami sa paghangob sa imo, anak. Apang salamat kay nagbalik ka pa sa amon. Ay kanami, nagali uliton sa ngakon, apo. Lolo ka man niya eh. Kaya nagadugsing masisay mo. Ay, salamat kay wala mo siya ginadalok sa amon, ha? Sa pihak sang nabuhat namon sa imo sa Ramel. Hindi maglinong si Stella sa piyak ka kinabuhi kung hindi kita maghirupay, tito. Gani kalimtan na lang nato na ang hindi maayo nga mga hitabo. Kung kaysa, kung madumduman ko si Stella, nagatulog yapon ang luha ko. Padayunan ko nga akong pagtuon para nagidlang sa akong anak. Kagang anak na mo na, Stella. Among akong bugtong handumanan. Handumanan sa ngamon pagigugmanay. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Kag diri natapos ang kasaysayan ni Ramil, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Bugtong nga handumanan. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa kugon kag amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down the roses at my head
nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Buwas, may lain naman nga kaagahon. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alilangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Buwas, may lain naman nga kaagahon. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kamusta siya? Dalisay? Anong ginabuhat mo, Dre? Hindi ako makatulog. Kag nakita ko ikaw nga wala sang kaupo diri. Gani nga nagpalapit ako. Gabi na ini. Dapat nga nagkakatulog ka na. Dali. Idulong ko ikaw sa balay. Hindi pa ako magtulog, Ruben. Wala pa ako ginatuyo. Gagaman. Anong natabo? May pangabay ako sa imo. Ano, ina? Ay, anong panulog mo sa akon, Ruben? Aha? Ano blang natabo sa imo, Dalisay? Abi, magtulog ka na. Kamusta si Strawberry? Si Strawberry? Oh, Oo. Nadumduman ko na siya. Inang paborito mo nga sakyan kung mag-upod ka sa akon sa paglibot-libot sa rancho? nadumduman ko pa sad to. Nagaedad pa lang ako sang 12 anyos. Nagbisita ka sa amon. Apang sang hapon sina. Naghalin ka. Kag nagbalik sa imo trabaho sa rancho. Nagluto si mami sang manamit nga pagkaon. Apang wala ako nagkaon, kay naakig ako sa imo. Hindi ako maluyag nga maghalin ka naman. Apang naghalin ka gid. Bisan nga nagsiling si daddy nga magpaligad ka anay sang pila ka adlaw. Ginhambalan ako ni daddy nga hindi na ako magbinata. Kaginpasulod niya ako sa kwarto. Kagsang maghalin ka na, gintawag ako ni daddy. Agud nga magpaalam sa imo. Apang wala ako nagpanaog. Kag sa baylo, naglantaw lang ako sa imo sa may bintana. Pero wala ako nakapadugay sa paglantaw sa imo. Nagdalagan ako kag naglagas sa imo. Gintawag ko ikaw. Ginlagas ko ikaw. Samtang nga ginatawag ko ikaw kag nagahibi ako. Hasta sang ulihi, nabatian mo ako. Kag ginpadulog mo si Strawberry.
Ginhakwat mo ako, kagin pasakay sa kabayo. Ginhakos mo ako. Kag nagsiling, nga hindi na ako maghibi. Kay mabalik ka sa Paskwa. Apang wala ka makabalik. Amo matuod. May natabo nga hindi ko malikawan. Gani ula ko makabalik sang Paskwa. Kag sang gabi sang Paskwa, nagabantay ako sa imo sa may bintana. Sa imo pag-abot. Apang wala ka gid mag-abot. Naghibi ako. Bangod, nasubuan ako nga wala ka, Ruben. Kag duha ka tuig ani ang nakaligad. Ugaling ka nga nagbalik. Pagkatapos, gindulong mo na ako sa balay. Kag ginhalukan mo ako. Wala na ako makadumdum sina. Dalisay. Gabi na gid. Magpauli ka na kang magtulog. Kinahanglan mong malawig nga pagtulog. Sa din ka pala matulog? Sa bunkhouse? Hindi ako magtulog. Bantayan ko nga akong kabayo. Butangan ko pa sang bulong ang nabali nga tiil sa akong kabayo. Kung amo, hindi ka komportable sa pagtulog. Nanad na ako nga bisan diin lang matulog. Dali na. Idulong ko ikaw sa balay. Kinahanglan nga magtulog ka na. Sa din ka pala matulog? Dire? May ginahapin ka pala nga pading? Ano nga pading? Mas manami pa nga akong pagtulog sa kapatagan sang sa isa kahiligdaan. Hindi na kinahanglan nga pabudlayan mong imo kaugalingon sa tanan nga tion. Ano ina? May nakita ko nga napiod nga habol dire. Pwede ina nga buhaton nga pading samtang nagakatulog ka. Ano na lang ang isiling sa mga tawo? Kung makahibalo sila nga ang bisita ni Peter Coleman nagakatulog lang sa salog nga wala sang hapin. Madali lang ha, kay hapinan ko sang habol. Apinan ko sang habol ang salog. Agod nga hindi masakitan ang likod mo. Ara na. Napla ko na ang habol sa salog. Maayo na ini nga higdaan mo, Ruben. Oops! Ang ako ni Shol. Daw mahulog sa ako na baga. Kuwaon ko na lang ini Ara na. Isablay ko na lang ini sa kahoy. Ara. Nasablay ko na. Okay na. Sige na. Maghaling ka na. Kay mahigda na ako sa hiligdaan mo nga ginhanda para sa akon. Dali lang pala. Tulo ka ako, anay. Nga. Ruben, nanamian ka man pala sa ginasuksok ko nga night gown? Ha? Oo. Matahom kayo. Oh, nga sa ibabaw ka nagatulog. Dalisay. Gabi na ni kayo. Sige na. Maghaling ka na. Kay gabi na gid kayo. Madali lang. Kay peron ko ana yung habol. Agod na wala nagaukot. Nagluhod siya. Kagihipid ang habol. Kag ang ihanay ito. Manipis kayo. Makita man ang yamatahong makurtis ang iyalawas. O Diyos ko. Hindi ako santos.
Apang kinahanglan nga buhaton ko. Ruben, may hambal ako sa imo. Ano balay na? Ay, make love to me. Matungod ba lang nabatian ko nga to? Basi nagsala lang ako sa plamatinan ko. Nakahibalo ako nga may buslot ang akong bulsa sa akong pantalon. Kuuton ko, abe. May buslot matuod. Wala ko malipat na. Apang gintugnawan ako sang hinali. Makursimano ako. Abalang nakaangkon pa sang buho ini nga akong pantalon. Ruben, tulo ka ako. Kwan, Dalisay. Salamat sa imo pagprepara sang hiligdaan ko, ha? Sige na. Lakat na. Good night. Nabatian mo pa lang ang ginsiling ko sa imo. Nabatian kong ginsiling mo sa akon. Hindi magtulog ka na. Hindi ako maghalin diri, Ruben. Amoy ng gusto ko. Dalisay, hindi ako maluyag nga may magkadlaw sa imo. Hindi pagbuhata, ina. Kung hindi ka maluyag nga maakig ako sa imo. Hindi ako magkadlaw sa imo, Dalisay. Apang ang ginasiling mong ina, isa ina kadako nga kabuangan. Kag nakahibalo kasi na. Kag naa. Bangod hindi pwede na. Ako, may edad na. Samtang ikaw, bata ka pa. Hindi na ako bata, Ruben. Kag amoy na kunya ang nagpakasal ako. Apang hindi sa akong, Dalisay. Doble ang akong edad ikumpara sa imo. Isa ako ka-bride subong nga gabi, Ruben. Nabulilyaso ako, dira. Kanipuliki ako. Kinahanglan ko ikaw, Ruben. Hindi ko mahimo. Himuon mo. Hindi ko mahimo. Ginahimo mo ina sa tanan nga oras. Daw hindi ako makapati nga makahambal kasi na, Dalisay. Apang amo inang matuod. Nabatian ko nga amo inang ginahambal sa mga lalaki diri. Magpauli ka na. Basi kung masakit ko pa ikaw. Hindi ako pagkabiga nga daw sa isa ka bata, Ruben. Para sa akon amo kasi na. Bata ka pa, Dalisay. Tanawa ko sang maayo, Ruben. Hindi na ako bata. Isa na ako kahamtong nga babayi. Oh, Diyos ko. Apang matuod ang iya ginasiling. Isa na siya kahamtong nga babae. Pag sino makabalibad, kung ang bubod na mismong nagapalapit sa manok agad niya magpatuka. Apang bisan na nung matabong, hindi ko mabuhat niya magtandog sa iya. Hindi ko masakripisyo ang 20 katuig nga pag-abyanay namon sang iya ginikanan. Dalisay, pamati ako. Nakahibalo ako nga isa ka nakalubos nga babae. Ginaako ko, ina. Kun amo, ang kuna ako, Ruben. Hindi ko mahimo. Nahambal mo lang, ina. Bangod na batyagan mo nga ginsikway kasang isa ka lalaki para sa isa ka babae. Nakahangop ako. Dispirada ka na. Amo ng reaksyon mo. Amoy ng reaksyon mo sa nabuhat ni Simeon sa imo. Ginsalbar mo ang imo bugal. Tungod ginpakahuyan ka sang sapat nga to. Kag nagakadapat lang nga mabawi mong imo bugal. Apang hindi isa amo sila nga pamaagi, Dalisay. Amo na ining maayo nga paagi, Ruben. Dalisay, hindi na naton paghambalan ini.
gutom. Magbalik ka na sa balay. Kagbuwa sa aga. Mga bayo kita. Kung magsagad ka sang pulaw, makapalain nila sa lawas mo. Mag-angkas ka sa akon sa kabayo buwas. Nga hindi ka mag-angkas sa akon. Hindi pa bala ako matahong para sa imo, Ruben? Kung iban bala ako nga babae, magustuhan mo man bala ako, Ruben? Kairamang balakin sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alilangan, kayang-kaya mo yan. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Buwas, may lain naman nga kaagahon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg